sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganang walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Habang ang puso ko'y tumitibok at nagmamahal, wala nang iibigin pa kundi ikaw. Hanggang sa huling sandali mananatili, pag-ibig kong wagas sa'yo lang hanggang wakas. Ikaw lamang ang mamahalin, sasambahin magpakailanman hanggang sa hangganan walang hanggan. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, dahil lahat ng sandali ko ay magmula nang tayo'y di na nagkita. Nadama ko ang lungkot kapag wala ka. Ikaw ang tangi kong ligaya at pag-asa sa buhay na puno ng problema. Ikaw pa rin ang naiisip ko, kahit wala ka sa piling ko, aking sinta. Ikaw ang pag-ibig ng puso at damdamin ko, magpakailanman ikaw lang ang ibigin ko. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang. Mga alaala nating di malilimutan, kay sarap ng ating suyuan. Lagi kong natatandaan, maligayang araw nating nagdaan. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang. Ikaw lang ang tanging mahal ko sa buong buhay kong ito. Pag-ibig ko'y tanging ikaw lamang, sa puso ko'y nag-isa ka lang.
Kapag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sa sapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Kung isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda, pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin, para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time, sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba, puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba prinsesa. Puso ko, katulad ng o aking prinsesa. Puso ko ay nabihag mo na lang ibang mahal, kundi ikaw o aking prinsesa. O aking prinsesa. Bayang magiliw, perlas ang silanganan. Alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting. Sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mo baghang. May nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa piling ko. Aming ligaya na pag may mamapit, pagkamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide.
God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance. With candor and politeness, we are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo
Radyo Bacolod. Paradyo Bongo. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining adlaw sang Huwebes. Suguda naton ining bugay sang bagong adlaw kaupod ang buhi nga pulong. Tamda ang amon taming o Dios, tamda ang nawong sang imo pinili. Maayo pa ang isa ka adlaw sa imo templo, sang 1,000 nga mga inadlaw sa iban nga duog. Mga muyo kita. O Dios nga amon amay, imo ginaaman para sa tanan nga nagahigugma gid sa imo, ang di masaysay nga mga kaayuhan. Padabdaba sa amon mga tagipusoon ang kainit sang imo paghigugma, agud nga amon ikaw higugmaon sing himpit kag labaw sa tanan, kag madangat namon ang imo mga saad, nga labaw sa tanan nga amon ginahandom. Ginapangayo namon ini sa imo pag kay Jesu-Kristo, imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang Ebanghelyo suno kay San Mateo, Kapitulo 22, versikulo 1, tubtob 14. Si Jesus naghambaliwat sa ila paagi sa mga palanggiran. Ang ginharian sang langit, kaangay sa isa ka hari, nga naghiwat sang sinalo-salo sang kasal sa iya anak nga lalaki. Ginpadala niya ang iya mga sulugoon sa pagtawag sa mga inagda sa sinalo-salo, apang ang mga inagda nagbalibad sa pagtambong. Ginpadala niya ang iban pa nga mga sulugoon. Nagsiling siya, sugirin ninyo ang mga inagda, handa na ang sinalo-salo. Naihaw na ang akon mga baka, kag mga hayop nga pinatambok. Handa na ang tanan. Karina kamo sa sinalo-salo. Apang ang mga inagda wala magsapak. Naglakat sila. Ang isa nagkadto sa iya talamnan, kag ang isa pa nagkadto sa iya negosyo. Kagindakop sang iban pa nga mga inagda ang mga sulugoon sang hari. Ginpakalain kag ginpatay sila. Gani naakigid ang hari. Ginpadala niya ang iya mga soldado. Ginlaglag yadtong mga manugpatay sang tawo, kag ginsunog ang ila syudad. Dayon nagsiling siya sa iya mga sulugoon. Handa na gid ang sinalo-salo, apang indi takos ang mga inagda. Gani kadto kamo karon sa talabuan sa mga dalan, kag agdaha sa sinalo-salo ang tanan nga inyo makitaan. Yadtong mga sulugoon nagkadto sa mga dalan, kag gintipon nila ang tanan nga ila nakitaan. Ang mga malain kag mga maayo, kag ang kalanaan sa sinalo-salo sang kasal, napuno sang mga inagda. Sa pagsulod sang hari, sa pagtanaw sang mga yara sa kalanaan, nadiparahan niya dito ang isa ka tawo nga wala nagasuksok sang bayo para sa sinalo-salo. Ginpamangkot sang hari ang tawo, abyan, paano ka nakasulod diri, nga wala makasuksok sang bayo para sa sinalo-salo sang kasal? Apang wala siya sing may isabat. Dayon ang hari nagsiling sa mga sulugoon, gapusan ninyo ang iya mga kamot kag mga tiil, kag ihaboy sa kadudulman sa gwa, sa diin, may hinibi kag pagbagrot sa mga ngipon. Kay madamo ang ginapanawag, pero jutay ang ginapili. Ang aton ebanghelyo sa sining adlaw nahanungod sa palanggiran sa punsyon sa kasal, kung sa diin madamo ang ginagda apang nagpamalibad sa pagtambong sa okasyon. Sa iya pagpanudlo sa ginharian sang iya amay, gingamit ni Jesus ang palanggiran sang punsyon sa kasal, isa ka masadyang okasyon sa kabuhi sa mga Hudyo. Ang hari sa palanggiran ni Jesus wala sang iban kundi ang iya amay sa langit nga nagabukas ang iya ginharian, agud madamo ang makasulod diri,
kag iya matagaan sang bilidhon nga pagpang-abi-abi. Mga utod, sa pagkari ni Jesus sa kalibutan, ginbuksan sang Dios Amay ang iya ginharian, kag gusto niya nga makasulod kita diri, agud makigambit sang iya himaya. Gingamit ni Jesus ang palaanggiran sang punsyon sang kasal, bangod ang ginharian sang Dios, sa matuod, bugana, kag wala nagakaubos ang pagkaon kag ilimnon. Pagkaon nga makabusog sa kagutom sang kalag, kag ilimnon nga makasatisfy sang kauhaw, nga ang pagpalangga agid lang sang Ginoo ang makapuno. Apang ang pamangkot, handa bala kita sa pagsabat sang iya imbitasyon? Katulad bala kita sa mga ginimbitar sa palaanggiran, nga nagpamalibad bangod maiban sila nga mga hilikuton, nga dapat unahon o kon tapuson. Kung kaisa, sa aton eksperyensya, ginareject man naton ang Ginoo sa aton kabuhi. Sa iya kaalwan nga ipaambit sa aton ang iya kabuhi, dawala lang sa aton ang pagsabat sa iya. Ginapabungol-bungulan lang naton siya sa iya gamay nga tingog sa aton tagipusoon. Mas ginagaan pa naton balor ang kalibutanon nga kalipay kaysa langit nun nga mga butang. Isa ini ka masubok nga realidad sa aton kalibutan. Apang wala gid nagakakapoy ang Ginoo sa pagtawag, sa pagimbitar kag pagtandog sa aton kabuhi kag tagipusoon, hasta nga kita magsabat sa iya panawagan. Daw ano ka mapinasensyahon kag mapinalanggaon ang aton Ginoo. Sa pihak sang kamatuuran nga kon kaisa, ginareject naton ang imbitasyon sa aton Ginoo agud maangkon ang matuod nga kalipay upod sa iya. Ang aton ebanghelyo nagahatag man mensahe sa aton nga mga nagasabat sa imbitasyon sa aton Ginoo nga indi magpabilin nga mga mediocre sa pagpangabuhi sang iya ginharian diri sa duta. Likawan naton ang mangin kaangay sang tao nga nagkadto sa punsyon nga wala nagsulob sang nagakaangay nga panapton para sa isa ka punsyon. Amo nga ginpahaboy siya sang hari sa gwa sang iya ginharian, kung diin siya naghibi kag nagbagrot sang iya mga ngipon. Mga utod, ini nga pala ang gira ni Jesus, isa ka seryoso nga imbitasyon sa aton, nga sa aton pagsabat sa iya panawagan sa pagsulod sa ginharian sang iya amay. Nagakaangay nga bugos man ang aton pagsabat, paagi sa constant awareness nga ibalay ang aton kabuhi nga nagasunod sa iya kabuhi kag pagtulunan. Himuon naton ang tanan agud mapanaksihan ang kabuhi nga may pagpakabalaan. Kabay nga indi kita makapoy nga mangin maayo nga mga tawo para sa aton isig katawo, kag padayon kita nga magpadalom sa aton relasyon sa aton Ginoo, agud deeply anchored kita sa iya kabuhi, agud nga sa katapusan sa aton pagpangabuhi diri sa duta, kag magatindog na kita sa ganhaan sang iya kaharian, makita sang Dios nga Amay ang imahen sang iya anak sa aton mga kalag, kag kita iya pasudlon sa iya ginharian, bangod kita nangintakos. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lurilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa pinadulot sa inyo sa mga madre sang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football. 26 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 4 Saga. Mga Pilipinas, mayong aga Western Visayas, Siyudad sang Bacolod, Probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan digid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato nga mga kabombo Webes kita sa karon nga adlaw banwa pet sa 18 nakita sa bulan sa Agosto tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo, alagad Bombo and Sindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tubtoble sa isang takna. Subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pila ka mga panghuna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Of course, mangikaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyong subong aga ang aton mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man aton mga Bombo volunteers kag Bombo correspondents.
Sa pila ka maragapanguna nga mga balita ato niya nga tutukan sa subong iyang aga. Mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan sa pila iya ka maragapanguna nga mga balita ato niya paghahatagan sa pagtamod sa liwat subong siring Webes naman yung edisyon sang aton iya nga paratuntunan. Una kita sa mga regapanguna nga mga balita lokal, hibaloon naton reaksyon sa aton iya nga mga tricycle drivers matapos nga mapasar sa third and final reading ining ordinansa nga magahatag sang subsidy 1,000 pesos nga subsidy para sa mga utod naton iya nga mga drivers. Kag subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita lokal, chikeron man naton, kamustahon naton ining shelter, no? Ginapatukuran ang mga watchers sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sang City Government. Kag subong man, chikeron naton, kamustahon taman, porte sa kadamo, no? Porte sa gyapo, no? Drug by bust operation bla nga ginapatigayon sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan sa nagkalain-lain nga bahin diriya sa aton sa may probinsya sa Negros Occidental. Miyara man gani nga anay pulis arestado man sa drug by bust operation mo. Tapos ang top 1 most wanted person sang San Carlos CPS dakop man. So amo ning mga regapangunang mga balita lokal nga ato niya nga tutukan sa mga nagapanguna nga mga balita pungsunon nga aton iyang diskusyonan sa subong iyang aga. Mayara dito nag-crash nga eroplano dito iya sa may or rather chopper sa Clark, Pampanga. Hibalo nato ng pinaka-latest update sini, no? Kag subong man sa aton iyang mga kabombo. Chikeron naton, no, ang dugang iyang plano sa aton iyang presidente sa Sugar Regulatory Administration. Do mo gining ginatutukan sa karon, no? Kaya speaking man sa aton iyang presidente Bongbong Marcos, ang State of Public Health Emergency di pagkakson tubtob sa katapusan sang 2022. So kaga subong man sa aton iyang mga kabombo, no, dugang pa nga mga balita pungsud nun ining chikeron taman ang pinaka-latest update bala sa sa hold up nga natabo dito iya sa isa ka bangko sa may Beirut, no? So isa ka Lebanese bank ini, no, chikeron ta. No, so sa liwat ha, initanan ang aton iyang tutukan sa subong iyang aga. Samtang kita ang nagapangalagad. Diri lamang sa aton yung mga kabombo, sa aton iyang mga kauturan, Webes naman edisyon sa aton iyang paratuntunan. Subong iyang aga, kamustahon ta naman, Bombo Mike, ang aton iyang sitwasyon sa palibot sa siyudad sa Bacolod. No, kamusta ni? Okay, gid ang aton tiyempo, no? Pero hindi tayo paktan, dugay-dugay, tulo iya mga kabira ng aton iya nga kalibutan. Pero kamusta ho naton kag chikeron, no? Kamusta ang aton iya nga sitwasyon diriya sa may palibot sa siyudad sa Bacolod? Chikeron naton sa unang nga hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Kamusta ang aton iya nga palibot, no? Subong hambal na gani ang kay maulano ng aton niya nga tiyempo, hindi tayo paktan, dugay-dugay katulong kalibutan sa mga kauturan naton nga magwa subong stag sa mga panimalay aga pa, no? Sa mga utod naton nga nagabugtaw temprano pa. So medyo somehow, no, we have to be very careful gid, extra careful gid kita, no, sa aton niya nga mga kabombo kay amo na hambal naton hindi kita kapakot, no, sa aton iya nga tiyempo subong. So kung mahimo
pagwa ta sa aton iya nga tagsa ka panimalay, dala na nga dan kita sa paraming isang lawas. Amo nang pinaka-importante, may payong ka or may jacket ka dira, no? Para bala nga ready ka, handa ka all the time. So, sa aton man iya nga mga kauturan, subong sa nahambal na naton, chikero naton ang patrol sa subong iya nga aga. Of course, sa promo naton diri sa Bombo Radio. Na enhanced swerte sa palengke promo 2022, mayara pa dra wala nakahulog sa mga entries. Aber hulog na sa ikatatlo na kita subong nga semana kagon saksihan ninyo every Saturday nagapalengke draw kita kag tagsa iya mga kabinan ka Lunes nga adlaw ga award kita sa mga premyo, no, sa aton yang enhanced swerte sa palengke sa nagpadala sa mga entries every Monday na no, and then sa online activation naton. So speaking sang palengke draw bauti sa Saturday, meaning that's August 20, sa mga kabombo naton, kita dira sa Central Market. Bari kita diri sa may Bacolod. Diri kita sa Central Market. So magkilit anay kita, no, kag magsinadya. Syempre, mayara kita iya mga kabinan sa mga ginatawag iya nga mga parlor games, no? Kag subong man ang ang video cake challenge nga may mga premyo na tanan. And of course, may mga magadaog, no? 6 ka mga winners sa aton nga palengke draw. Diskusyonan ta ina, ha? So, sa liwat, inita na ng ato niyang tutukan samtang kita nagapangalagad sa subong iyang aga. Dirigid lamang sa aton iyang aparatuntunan, no? Webes nga edisyon sa aton iyang aparatuntunan. Subong iyang aga. Kamusta? Ang aton nga palibot sa siyudad sa Bacolod, chikaron naton, unang hugnat sa balita sa patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri subong sa North Terminal, sa North Terminal, Bomboan. Kag subong diri naman kita sa aton sini nga mga drivers sa Bomboan, no? Diri sa may barangay Bata na ni sir, no? Barangay Bata, Bomboan. Di makita diri naton nga madamo na sa aton sini nga mga tricycle drivers ang nagapila para magbiyahe na Bomboan. Ari si sir, kasi nagay pangalan natin sir? Hermuines, Cordoba. Ha? Hermuines, Cordoba. Hermuines. Okay, si Sir Hermuines Bomboan, isa sa mga drivers sa tricycle diri Bomboan. So sir, ano ganing pangalan sa inyo sini nga toda diri? Pertoda. Pertoda, ano ang meaning sir? Ang patuloy meaning. Pero lawig bibigyan mo na. Okay. Pertoda, short na in short Bomboan sa ila sini nga toda is Pertoda. Bomboan. So sir, pila ka mo tanan ka mga tricycle drivers ang ara sa inyo sini nga toda? 62 na pero 62 na kabilaw. 62. So active gid ini yang inyo sini nga toda. Okay. So sir, ano diring imo sini nga reaksyon na kay tungod nga may ara sa nga ordinansa anonymously na pasar ini sir nga makabaton kamo sa 1,000 pesos ini gilunsar ini ni Councilor M. Ang. So may 1,000 pesos kamo nga mabaton pero wala pa man gid sang date kung san o gid na. Pero ang makabaton sini ang may mga franchise lang nga may mga tricycle. So ano diri ang imo sini nga reaksyon sir? Okay man ang makabaton kami. May mga franchise. Kung halimbawa, kung may mga franchise, hindi mo na makabaton, mga franchise. So, pabor mo naman sa mo na makabaton kami. Bisan pa paano, at least, no? At least may mabaton kami. So sir, ano din inyo, ano na diri nga biyahe, Barangay Bata lang kag terminal? Isa ka ba biyahe kami sa dulong man sa South man kung o papier kay yung diri man sa Bata di ka man maka-income gid mami mo budamo na sang mga tricycle di. Di okay lang na nga alayo ako ng ang inyo sini nga ginadulungan. Kumbaga ano na sa inyo bala layo na o kung hindi na sa inyo sako. Diri siguan lang namon. Tuhan mi mo. Hindi na pwede. Kung alon kami tapon kami wag kami minimo mami. Hindi pwede. Dinarisguan na lang naman kasi mga kati kumpito mga kami mo. Halong lang.
Sa mga dalanon. Pero usually, mo lang gid inyo barangay bata kag terminal. Kung anong nabutan sa tuda mo lang ginasa. Pila inyo pa masahe, sir? Depende man sa sa kalayuan. Kagan sa bata, may 15, may 20. Okay. May pulo pag yan Pandemic, pila inyo nga nasukot pamasahe. So una sa wifi pandemic, may city pa, may pulo. Pag parehas ka, depende man sa kalayuan gyapon Sa nag-pandemic, pila ang gindugang? 3 pesos mo naman pati ang city nagimo lang pulo. Okay. So paano nag-15, 20 na, sir? Ang mga layo naman sa mga Maraparahit, Montebello, Camilla, naman. Pero kung sa proper lang gid barangay bata, pulo. Pulo lang. Okay. So Bamboan? Oo. Bombo Carla ang ilang nga TODA, ang ilang association, ang ilang acronym Bertoda, BER, dayon TODA. P Bamboan. Pertoda. Anong P man? Kay kun B guro bata, Eroreco, drivers, operators, amo na. Oo. P Pertoda gid sir. Ano ang P niya? Bamboan di. Ano? Pepsi. Pepsi. Okay. Oo, that's why. Pepsi. Oo. So, ano, Pepsi sir? siya. Lawi na ba mo na naman dyan? Oo, may papel, Bamboan. Ilang taon ta para sigurado kung ano gid ining meaning sa ila sininga per TODA, Bamboan. Ano sila ano sila ka damo, Bobo Carla? Ti Bamboan na mention kagaina ni Sir, 62 ini sila kabilog nga mga Bamboan nga mga drivers, no? 62 ka mga drivers ang mayara ang pertuda Bamboan. So in fairness, pareho ni kanday sir in order ila papeles. Ila dokumento, may franchise sila, why problema, hindi expire ang mga registration. So sir, ang inyo sininga registration hindi expired, ang inyo sininga franchise hindi masang expired. Agi na-renew. Na-renew gid naman mga delikado ma-expire ta kung gidalagat sa dalan. Oo, pero ang ining inyo nga pertuda nga ni sir, registered man ini. Oo, so registered na sa sector. Oo. Kay Bamboan, why problema, makabaton gid ni sila sang 1,000 ka pesos, Bombo Carla. Amo gid kung wala problema, sir, makabaton gid kamo sang 1,000 pesos. Ma'am, kaya liga naka-meeting man nga mo presidente to sa makabil ang kutubang attitude sa sa franchise. Okay, so na-meetingan naman gali sir? Roadside, tricycle operators, bata, and drivers association. Liwat ni sir? Pepsi Roadside, Tricycle Operators, and Drivers Association. Okay, Pepsi Roadside Association, ini sila Bamboan, no? So, kay sakop magid sa Pepsi ang ila sininga area diri sa may barangay bata Bamboan. Ini sir advance sinagali nga nahibaluan nga may posibilidad nga may mabaton ka mga 1,000. Patawag ko sa meeting ligat ng presidente naman. Dugay naman ang ay walang madayon nga ligat. Okay, ati Bamboan na-expectar ni nagidigali sir nga may mabaton kamo. Amo man nila sa meeting man kung basta lang amo ng franchise, makabil git po kung expire mo franchise hindi kakabil. So amo na nga ginatinguan nyo man nga kung sa oras nga renewal, i-renew nyo gid. Oo, ma'am kiti sayang naman hindi ko kami avail kung maabot ako sobra pa to sa 1,000 karon nogon. Amo gid. Hindi kami maparenew, ma'am. Dason, maparenew kami. Bayram ng gyapon namo na tuig. Madubli na. So mas mayo nga kompleto gid. Oo, pang magamit pa rin mo nga kompleto kaya. Way pa kulba. Yes. Kamusta ang pamasahero subong Bombo Carla? Bamboan. Kamusta ang pamasahero nila? I mean, sa subong nga tion, damo naman sila pasahero. So sir, kamusta ang pagkuha sa mga pasahero? Mga oras kamo diri makapasahero? Kasi subong Bamboan wala pagit sa nga pasahero Bamboan, no? Mga pasahero magisa man walang bago lang man kami nagabot ang Cebu. Mga nakapasahero kami ko kisa aga pa kami di mga launa. Posting kami di kay ulat namon mabot lang Cebu. Kung first day pagid sa series mga 4:30 bago lang to kabot.
Lang basipan. Di mga 6 a.m. posibilidad may makuha na ka mga pasero. Makuha po, hindi man time ang makakuha kami pasero kasi kayo mayara kasi sa wagid pasero. Sa taxi, di jeep lang sakay. Pililiom lang sakay sa tricycle mo. Ang lapit lang man diri. Oo. Ang gusto lang masakay sa tricycle mo na papasero kami. Sa isa kadlaw, sir, pila lang may income? Depende lang ma'am, kasi yung paugat mo, kasi maka 300 lang, 500 lang kayo, tungod, lang ma'am. Ano lang kami, tiwan man may mo, kung libot ka lang libot, gasto lang ang solina mo. Okay. Katsaga lang kami. Oo. Sir, tawag dari, mabuta na pila ang sakay sa inyo sa mga tricycle? Ang lang, sitting lang sa ma'am, huwag may kapasobra sa tricycle, kahit bawal man mo. Atuman man na mo ng lahi kung anong bawal. Kisa 5 lang wilog. Okay. So capacity nyo, ang maximum nyo, 5 lang gid ang makasakay. Oo. Okay. So Bomboan? So Bombo Carla, ano oras pareho kay sir nga maka-income siya be 300, 400 or kung kaluyan maka 500 siya. Pero ano oras na siya gasugod sa iya nga biyahe Bombo Carla? Kag ano oras siya gatapos? So sir, maka 500 o kung maka 300, 400, kaano oras kagasugod kag makatapos biyahe sir? Kung magkaparehas ang oras kita ma'am, kaya depende ka sa zero. Depende ka ma'am. Namin ko ano oras siya lang gabiyahe halin sa balaya? Bomboan? Namin ko Bombo Carla, ano oras siya gabiyahe halin sa balaya? Ano oras siya naghalin? Iba nga siya kaguluwa, nang sa mga naog lang tapos dalawang kayo tungod no, hindi ka trepa kayo tungod sa kadamuan lang naman mo. Pero ano oras agad sir naghalin sa inyo sining nga balay? Ako na kuya ma'am, naunag may gusto ko yung makagap ko yung trip ma'am. Oo. Matyaga ko di tulog anay. Para kung magwaya ko diyan na pero ni. Okay, kasi hindi ka makatrip mo kasi siyempre damo naman. Tapos ano oras siya kapuli sa balay nila? Mga oras ka naman sir makapuli? Kisa udto mami, di udto. Depende man sa kahit nalagas tamang kisa makakuta ta mo. Oo. Kung permanent balda biyahe, hindi na makakaon Imo na tricycle sir? Oo ma'am. Okay, ati mas mayo pero may ari diri Kung arkila ka man lumas ka luoy ka ma'am. Pila? Ang 120 lang arkila sa Busato no. 130. Pag gustuhan na naman sa biyahe ma'am. Basta naman sa kabila biyahe. Okay. Kung mag 24 hours ka pwede gid. Depende naman sa perito ng istorya nila. Okay. So, Bomboan, 120 to 130 pesos ang arkila sang tricycle. In short, Bombo Carla, ang 1,000 ka pesos, dako naman nga bulig So, sa manubo nga istoryanay, sir, ang 1,000 nga ka pesos nga iga panghatag, dako nga bulig para sa Dako na naman bulig mo. Kaya hindi na bulday na napagitaon mga 1,000 mo. Pwede na ka pa full tank. Pwede. Ilang full tank, sir? Pilang full tank? Sabong depende sa gasolina. Sabong hindi ka. 1,000 hindi ka full tank. Sabong tangke, ma'am. 2 litros na nga mo lang. Hindi ka full tank. Mahal ito mga ano mo. 1,000 sabong hindi ka full tank. Hindi ka full tank. Piladaan sabong ang 69, no? Hindi ka full tank. Kulang is. Pero sa gyapon. Okay lang na. Okay, good. Sarang-sarang na, ma-full tank. Iti 1,000. Dako na ang bulig, yawa ka na biyahe. Yawa ka na pagpunta ka rin? Oo. Bomboan? Oo. So, si Sir ikapila siya sa taya? Subong? Subong, sir, ikapila ka, sir? Sa pilay niyo? Nakatrip ako, ma'am, kaya nagabot ang Cebu. Okay. Bali, subong ikawalo ko to. Kaya wala pa mangkabot ni Ban. Ikawalo? Kalinaya, ikaw giduna? Oo, ma'am. Okay. So, ikaduwayan na ni nga pila, Bomboan, no? Ikawalo siya. Kagay na kay tungod nga alauna siya nag-abot direti. First trip gid siya Bomboan. Oo. Makitaan mo gid kung paano kahimakas ni mga drivers. Ay imaginable Bombo Carla, bugtaw ka alauna sa kaagahon, makanto ka dra sa terminal, matulog-tulog ka para lang makataya ka. Amo ning life sa mga utod naton nga mga drivers, no? Mga apektado. Ang gapanikasog in fairness sa pangabuhi. Anyway, salamat gidra kay sir. May mga nag-eskwela siya, may nag-face-to-face classes ana siyang mga kabataan or nag-eskwela? May mga kabataan, sir? Isa bilog bata, ma'am. Isa? Pag mga inablos mo damo, ma'am. Pero bata mo, isa ma'am. nakatapos na eskwela? Malagtapos pa lang, ma'am. Anong kurso? Counting. Okay. So, isa ka bilog iya bata, Bomboan. Pero, mga inablos mong inabulig-buligan. Oo, damo. Okay, subong sir, face-to-face sa school? Dire lang sa bata lang. Okay. So, kami ari madari
ano? O, hasta sa senior high. Okay, senior high. Okay, so ati bomboan, isa ka bilog ya bata, ti kaya-kaya bomboan, o galing kay ti merap mga na blues, pero mas mayo man bomboan, kay ti nagabulig man ini si sir, sa iya sininga mga kay na bluesan bomboan. Sige. Bombo Bomboan. Carla, salamat gid kay sir. Yes sir, thank you Ged. So bomboan, gikan diri sa North at Ceres Terminal, ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Assistant of All Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor. Kuha talang reaksyon sa mga utod bala naton nga mga tricycle drivers. Kay in fairness, ti ang syudad magapanghatag sang 1,000 ka pesos nga subsidy para ni sa mga drivers naton basta in order lang papeles sa may franchise, why problema sa registration tanan no naka-renew ka dira no. So, hatagan ka sang 1,000 pesos kay pero kung ang pamangkot sano, tiway patakbalo, basta napasar na ni sa konseho kahapon. Kay ti syempre ang role sang City Council pareho ni ang author si Councilor M. Ang napasar ni siya. So, it's up for the city mayor sa kay Mayor Albi Benitez sa kun mangita pundo kag kun san o ini ang distribution. Sobra ni 5,000 ka mga drivers ang makabenepisyo sini. Ina may papeles magluwas pa dira sa mga utod naton nga wala pa franchise, wala ka renew, wala registration. So hindi na slaya maka-avail. Ang maka-avail lang gid ya aning mga around 5,600 ka mga utod naton nga mga tricycle drivers nga kompleto sa ila sini iya nga mga papeles. Di ba hambal ni sir? To some ha sa pipila no, ang 1,000 ka pesos si do okay lang na, pero sa mga utod naton nga mga drivers dako na niya nga bagay. Imaginable, kung isamo na blang mga masubo lang gidya, magsugilanon, mag-interview kita sa ila. Kaya gina-imagine mo blang nga, ti syempre pareho ni. Amuning mga tao blang nga nagapanikasog gidya sa pangabuhi. Nga nagasaludar kita. Ngayon blang wala nagapahapos nga mang perwisyo sa isig ka pareho, mangawat, baligya shabu, no? Nablang mga illegal nga helikoton. Here comes our drivers, tricycle, jeepney drivers. Nablang gatingwa sa pangabuhi, mabugtaw, kung you imagine, iban, bugtaw taya, adlaw na, sila niya, bugtaw, alauna plan sa kagahon, duhalo sinis na butulog, kaya para nga makapila, makabiyahe, no? So, amo ni, sa denisay para sa ila, ang 1,000 ka pesos, dako na nga bagay, pila na nila kaadlaw nga biyahe. So, amo ni tani, no? Mga gulugagmay nga mga bagay, pero, makabulig na bla. Kahit syempre, although nag-69 na subong niya ang gasolina, ang diesel pera 72, pero dako gyapon, although nga every week nag-roll back siya. No? Pero sa mga drivers at hindi pa niya amo nga presyohanay, pero okay na lang na, nag-amat-amat na kita rollback. So, in fairness man, sa ato niya nga mga kabombo, sa mga utod nato nini nga mga drivers, no, nga nagapanikasog sa pangabuhi, grabe, no? Gasaludar bala kita nga ay, gahimakas para nga mapakaon mo imong pamilya. Amo ginaya sa pangabuhi. Hindi man niya pwede nga syempre, isaligta ang tanan sa gobyerno. Ti pareho ni sa nagakatabo subong drivers ta, mga utod kita mga drivers, gahimakas. Tapos from time to time, may ayuda man nga ma-receive sa gobyerno. Amo ni kita sa mga buhi sa kalibutan, hindi ba niya pwede nga magngangan na lang tapos kung hindi tayo kakaon niya, ibasol ta sa gobyerno. Siyempre, imo ka man niya sa imo, sini iyang, sa imo, sini nga masarangan sa pangabuhi. And then, ang gobyerno, masupport, ito ka okay man gawa. No? So, ang masubo lang na dira ba ang mga utod naton yung mga jeepney drivers gahambal sila nga ti sana all na lang gid siya no? Kay ahay, ang mga jeepney drivers supposedly dako ni taning subsidy, pila ka tranche, 4 ka tranches ni taning subsidy from the city government. Rather, from the national government. Ang gakatabo, ahay, ang iban way pa nakabaton. No? Iba nagkakanto sa operator, iba na di may pa-engineering panagtaganay sang
LTFRB ang tinutuyo, wala na iya question. Diba? Why question ang tinutuyo nga panghatag mo ni sa mga utod naton iya nga mga why question ang tinutuyo nga gusto mo magbulig hatag subsidy ang mamangkot gato pa sa idalombaw amugid na iya permi. No? Hindi mo maintindihan. Anyway, this is good news sa kapin 5,600 no mga dala sa mga utod naton nga mga drivers. Sa amo na ha, reminders man sa mga utod naton nga mga tricycle drivers lang wala franchise, wala nagakaigo nga papeles kag dokumento lain gidya no. Bintaha gidya kon compliant kita bla. Niya comply kita no. Hindi pwede nga inablang ginatawag ya nga kolorom lang ta or ginatawag nga why kita ya mga franchise dira. Actually, naglibot ni si Bombo Carla. Manya una, pa south dito siya, South Terminal. Kasi kalabanan dito ya. Wala. May mga utod na to yung wala franchise. So, there is a North Terminal, in fairness sa ila. May mga franchise. Damo pa na din. Iba lang ka pinakadto pa ka rin. Kung isa mati maintindihan mo man nga nagatingwa sa palang buhi, pangabuhi, pero hindi kidya pwede nga wala tayo franchise. So, i-process ta. Hay kung kisa, kung may mga benepisyo halin sa gobyerno, hindi tayo ka-avail. Tungod nga, wala kita sang nagakaigo nga dokumento o kon papeles nga magahambal, legal kita nga nagabiyahe diri sa aton, sa dalanon naton sa may syudad sa Bacolod. No? Okay? Sige. Mapos kita iya mga kabiran for a while, pagbalik sa aton palatuntunan. Baw, dito to sa, kundi diriya sa aton, ito maulan-ulan aton tiyempo. Pero dito sa may New Zealand, ginabagyo to sila, may baha to subong. Chikero nato ng aton nga Bombo International Correspondent sa aton nga pagpalik, Sir Ty Derogasyon. Sa aton lang, nga pagpanabalik. Dahil kid ha, stand by. Number sa kaldero, nabilin nga habot. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota. Okay, sige, balik na sa aton iya nga palatuntunan drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilia. Sige. Sa pihak nga linya, chikero naton iya mga kabinan ang aton niya Bombo International Correspondent, direkta iya sa New Zealand, kundriya sa aton titulo tariti, from time to time may low pressure, amo na, hindi man gidya tanto, maulanon tiyempo ta, pero dito sa New Zealand, kinabaha to sila, no? May bagyo sa pihak nga linya. Kamustahon tabi ang aton niya Bombo International Correspondent, direkta sa New Zealand, Sir Tide Rogacion. Sir Tide, maayong aga. Upod mo diri si Bombo An sa Bombo Radyo Bacolod. Good morning, Bombo An. Yes, sir. Kamusta ka mo? Good morning sa tanan nga Palamati. Sir Tide, kamusta ka mo dira sa New Zealand, Subong? Subong kwandi, grabing ulan, Bombo An. Ang gina-expectar nila nga ulan sa Subong adlaw is sa South Gid Matupa, almost 1 month nga ulan ang gina-expect nila sa isa ka adlaw. So, kagabi pa lang nag-evacuate naman tong iban. Almost. Pero ang iban... Yes, Sir Tide. Yes, Bombuan. Yes, Bombuan. Oo. Gambal ka pa, sir, no? Pero maghambal kita almost 1 month nga ulan. Meaning, sa isa lang nakaadlaw, ulan nun sang do ulan sang isak bulan. Do mo na? Oo, Bombuan. Bali, kadto giditanan nga ulan from, ano ni sa Bombuan? From Asia. Nag-agi sa Australia. Ang hangin siguro nagrikta na di samon ang low pressure. Oo, dason high pressure sa Australia, so naglikaw tong ulan, nagrikta di panaog sa New Zealand. Kamuya ang namukmukan sa ulan, natamaan. So, but as you speak right now, sir, kamusta ang sitwasyon subong sa palibot? Subong kay lapit mga misabay, ang tanan nga barko nga pasulod, hindi na sila kasulod within today. So ang kagapon nga nagsulod is 4 ni siya, ma'am. Puro ni siya tanan laging. Nakasulod pa sila pero subong
stricto na gid ang port. Okay, grabe dila health and safety sa New Zealand. Ma'am. Sir, nga hindi kasulod ang barko tungod wala na ginapasugtan nga magbiyahe, maglayag. Yes, bali kung subong ari nagid sila sa par sang New Zealand, dara lang sila sa lawod, ma'am. Matiner lang da sila anay. Kagang tanan nga sa igad, hindi naman kahalin. Oo. Ano sir, ano gid siya? May bagyo gid ya subong? Kung sa aton, ma'am, kung ako kitaya ga ano na tadayon mo ga bagyo na tanga gahambal na tanga signal number 1 or Yes. signal number 2. Diri guro do signal number 3 na ni, pero do why man sila nagambal nga typhoon. Wais lang ba typhoon? Basta Nga aman. Anong basta nagambalan pag-categorize sila lang nga nila, low Sir pressure. Tide? Ano lang, Sir Tide, ang pag-categorize nila? Bali ginlantaw lang nila ang kung ano kadamol ang ulan, ginapabalo nila sa tao kay hindi man siya hangin bumbuan mo. Ang ulan lang gid ang grabe. Up to 150 millimeters pero why ko naka-intindi bumbuan pero amo nang pinaka-peak. Ano ang bali kumbaga kung di diriya sa aton may masulod sa aton, may low pressure, may typhoon, may bagyo. Ano lang dira ang ginahambal, sir? May name na siya, may international name na siya nga bagyo? Kung bagyo na gid na cyclone, balido cyclone man nating tawag sa amon. May ngalan na siya pero subong niya ma'am duway. Way lang ulan lang gina-warning lang tanan. Gina-warn lang ang tanan nga especially ang galayag. Kag ang sa south gid ma'am duway na to sila gobra na subong. Okay. Kagabi pa lang na-evacuate na sila. Grabe no. South Island. May may mga pareho dira. Ang ginhimo, saan o gid nagsugod buo ang ulan? Sang hapon nagsugod na sa Nelson sa ano na siya sa South Island. Nelson na kag Westport bali sa west side sa New Zealand nagsugod naman. Kay didto gid sila tanan gid gasalo. Okay. So ano ang like kahapon pa lang or asa gabi ano nang again ang ginhimo sang gobyerno? Ang kahapon pa lang ang military kag pulis nagbuling na sa mga community nga mag-evacuate sila. Tapos gin-secure na sa military na nag-ubra sila bumbuan sa mga sako. Kay gabaha man to sa South Island, ma'am. Hindi man lang nga sa Pilipinas. Dili grabe man ang baha, ma'am, nga halin sa bukid. Oo. So ang mga baka, bisang ang kaklaubos man sila patay, ma'am. So gin-secure ng mga baka na high grounds na sila para pagbaha. Hindi man maperding farmers. Okay. Galing amo lang na, no? Dira sa New Zealand, grabe ka alerto. Kag may mga preemptive ka mga ginahimo nga mga evacuation, especially sa mga affected nga lugar. Yes, ma'am. Bali alert gina di sila sa mga sa aton DRMMC ano na. So ang mga rescue active gid katama. Pero subong sir, why subong nga tion, why ga ulan gatalithi or something? Grabing ulan subong, ma'am. Okay. Hindi lang kitaon sa Hindi lang kitaon. Gapasilong ka ni sir? Gapasilong ka? Oo, gapasilong ko sa akon nga service. Okay. Okay. Gabuna. Actually, grabing ulan kon ano mo. So, Akon sa salong na lang. Okay. Ano nga mga lugar sa subong sir sa New Zealand ang ginabaha? South Island gid. Bali almost tanan nga west part sang western sang New Zealand. Ang Westport, Nelson, ang mga sa babaw. Ang iban nga madalaman is siguro within the day ang Wellington, gaprepara naman sila kay ano man na sila coastal area. Kag ang balay nila na ma'am ginadapyahan gid na isang tubi. Pero why pagid sila nagsaylo pero ang government nagambal na sila nga magsaylo kay ginaab-ab man ang ilang duta sa kilid kay road. Importante sir, wala casualty sir. Amo lang nang gina ano nila zero casualty unless ang makos balang nga expenses siguro sa New Zealand kung makaprepara sila antes. Especially sa farm. So subong sir, kamo dira nga nagaobra sa puerto sa pier, duty lang gid kamo sa gihapon. Yes ma'am, dason ginambalan lang kami nga precautionary measure tapos bantay lang sa telepono kay kung gisa manawag na sila nga gusto nila magwa tanan sa port ma'am.
Tapos pero ang naguntat na ang biyahe sa mga barko tanan, nagsugod ni siya kahapon. Oo, ma'am. Bali nagsugod na sa kahapon kung sino lang ang makadungka subong kahapon sa ngapon dungka na nga daan. Especially ni Bla, ma'am, yara kami subong sang ganing din sa Ukraine man ng grains na bala. Oo. Sa tinapay hindi sila kaobra subong. So Kay wow. basa. So sarado man ang Japon ng barko. Kung mag-amo sini nga magsigi-sige, mahal naman na. Ito hindi ka. Maapektuhan naman. Apektuhan naman ang presyo na, sir, no? But pero kayo almost every day di bumbuan gadulong, so maybe hindi man na. Kaloyan. Kabay pa. Kabay pa. So, kamusta ng sitwasyon nyo dira subong sa New Zealand, sir? Ang COVID, okay na, pero may monkeypox naman kita. Oo, gina-monitor man na nila bumbuan, pero do minimal lang dito sa New Zealand. Nasudlan kaso ang New Zealand sa monkeypox? Doon nasudlan, ma'am, 1 or 2, pero una, isa, halin sa South Africa, nalatnan niya mga pamilya, pero na-isolate man sila bumbuan kag wala na naglapta sa community, kaya nanugid man siya mo. Oo. So actually, lahin man din siya ang monkeypox, no? So, di tanto kumpararya sa COVID ya sang tinalikdan. Kung pwede nila, gina-announce nila nga if ever manaog ka mo sa aeroplano or ara na ka mo sa border counter, pwede nyo lang ubahon ng inyong jacket para makitaan nila bala. Kaya kung gisa makitaan mo sa mga butkon mo. So may galantaw ang mga health securities. Sir, pero going back bala sa sining subong man gid sa inyo, maulanon man gid ning tiyempo subong sa New Zealand daw sa amo ning mga binulan? Yes, ma'am, kay winter di subong. Tapos ng winter, mapa-spring na kami. So, kaya ang amon nga Christmas yung ma'am, summer. Init Christmas amon, no? Gani, Anyway, sige. At least, no, naka-update kita sila dira, sir. Kaya balogid kita nga, damo man kita mga utod yung mga Filipinos dira sa New Zealand, no? Damo ka mo dira. Damo taga Bacolod, damo taga Bacolod. And ang aton lang dira yati, safe lang tanan, maapisar nga perting bubo sang ulan kag gibinaha dira subong. Safe lang yan Japon. Yes. Pero amo lang na, ang damo man to ng mga farmers nga sa south ng mga Filipino, pero kabalo na sila sa protocol dito, ma'am. Especially sa farming. Sige. Sir Tide, thank you so much for your time, sir. Salamat, ma'am. Salamat, Bomboan. Dirigikan sa New Zealand, ang inyo na Bombo correspondent, si Tide Drogasyon. Basta Bombo, radyo. Okay, sige. Salamat gid sa aton yung Bombo International Correspondent, Sir Tide Drogasyon. No? Direkta iya mga kabinan sa New Zealand sa aton yung mga kabombo. No? So, wala, nun tong tiyempo to sa New Zealand. No? Amo ni nga tion, gid man nga mga binulan. So, masulod, bagyo, umulanon nga tiyempo. So, gabaha to sa ila. May mga preemptive evacuation kay perti gidya. Ang isa ka adlaw, kumbaga do equivalents na isa na ka bulan blang ulan. So buo gidya todo. That is why nga gabi na ha. Kita dire syempre ang sitwasyon naton dire sa Pilipinas, di ba, from time to time mga ulan-ulan, amo na mo pangamuyuan lang wala na sa mga bagyo pa, no? Although nga syempre ug isa yung mga bagay hindi mo gid malikawan kay until September, October, no? Nagasinulod ng bagyo dire sa aton. Ay kabudlay nga daan, no? Kita nga daan niya. Once nga mga amos na ang mga kalamidad, damo na dayon mga apektuhan. Kaya syempre mga utod bala naton nga kadamo pa. Actually, naga-ilistar ni sa mga danger zones nga ginatawag bala. No? Mga utod naton may mga ara payagyapon nga apisar pag-encourage ang gobyerno, hindi ka mag-start dalong taytay sa kilid suba. Pero tianhon mo, dodra man gyapon naga-star. Ginahatagan relocation site, pero tianhon mo mabalik gyapon sa sentro, no? Amo ni, no, ang mga utod tabla nga pareho na the other day we had an interview dito sa Libertad Public Market. Actually sila dugay na to 2005 pa lang nakabato na ni sila iyasang gin-relocate sila bala Bombo Mike, ginhatagan sila relocation, no, sang syudad kay man tina-demolish.
Ti subong ko na interviewon mo liwat mambal nga why na to. Binaligya ako na to kay nagbalik kami board. Amo lang gina akong kisaman. No, actually sa mga relocation, hindi na iya pwede naton ibaligya, no. Pero at kung may mga honest nga admission gid ang mga kauturan naton nga ginbaligya. Pero hindi na siya pwede ha. Kaluluoy lang to na baligyan kung ibalik kwaon balik sang gobyerno. Thank you ka lang nga No, kay hindi mo gid siya pwede ibaligya. Pwede mo lang siya ipanubli. Tapos, hindi na iyagid siya nga totally libre, amat-amat, pero sa very, very minimal nga presyo, ginabalikan mo ng gobyerno sa amat-amat. Amo na tani man. Amo na lang ginambal ko earlier, sa pangabuhi naton, hindi lang man gidya obligasyon sang gobyerno ang tanan. Butang balon, syempre, we have to strive hard, no? Tinguha kita, tapos ara lang gidya sa aton magbulig ang gobyerno. Pareho na sa mga balay-balay nga ini. No? Siyempre, pareho na sa mga utod naton ngayara sa mga danger zones. I-push na sila, pahalinon sila. Kalabanan, ginatagan gid man tuod sang relocation site, kundi kay mabilong sila sa mga utod naton yung pulupigado man gid sa pangabuhi mo. No? So, kung pigado ka, tiatagan ka relocation site. No? Sa aton yung mga kabombo. Pero kung hatagan ka gid man niya, ginhatagan ka na tsansa, hindi mo na ipag-ibaligya, kay ti mahambal ka, ang pangalangabuhian ko, ari diri, ang muna, you have to find ways, kay hindi iya pwede. No? Amuni ko kisakon nga, aman, to some, sa pipila lang. No offense lang bala, pero sa pipila lang, no nga, kasi nga kamusdok kita, hindi kita makabutwa, tungod sa amo na blang nga gawi kag sistema. So amo na dapat, no? Buligan tagi dya kaugalingon ta, kay pareho na may mga kalamidad. Pahilayo lang. Di kung sagi kada gyapon stars dalom taytay, ikaw man gyapon, kabuki mo man gyapon ang butang sa alang-alang. Kag ikaw, kag di syempre, ang mga kabataan mo, kung may mga kabataan ka, amo ning masubo-subo yung kisa sa ato, no? Sige, anyway, sa mga kabombo naton, balikan naton ang patrol si Bombo Carla May Defensor sa kadamo sang ginpatigayon nga drug by bust operation. Kahapon gani o sa balita naton kahapon, anay pulis na ha? Ati involved sa illegal nga droga, dakpan sa by bust operation. Kung tuturo ni sa aton yung mga katapos ang kapulisan, adlaw-adlaw gidya to, di kita nyo manotice nyo, everyday may mga reports kita nga may magkaladakpan sa Baybas, diri sa Bacolod, sa nagkalain-lain nga bahin sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, may mga top most wanted person sa pihak nga linya. Chikero naton, dugang nga balita sang patrol ni Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, sa dugang nga report, please go ahead. Yes, Bomboan, magpakaisa dakop sa patigayon nga by bust operation sa Kabangkalan City Police Station sa Zone 4, Barangay Hilamunan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang mga suspetsado amo ang gikilala kanday Teddy Ronquillo, 37 anyos, kag Kendrick Ronquillo, 29 anyos, kag ini sila nga duha Bomboan, residente sa Zone 4, Barangay Hilamunan, Kabangkalan City, Negros Occidental, Bomboan. Ang nakuha sa ilang paginakop, 15 ka sachet sa plastic, 15 ka sachet sa suspected shabu, kag nagabalor ini 3 grams, ako na nagabugat ini 3 grams, kag nagabalor 20,400 pesos, Bomboan. Nakuhaan man ini sila sa Bomboan. Curious lang ko subong sang market value bla. Kung ang isa ka sachet ni subong kay sang una sa mga reports sang una 200 pala na subong pila na lang isa ka sachet, mahal man ang shabu, no? Bomboan, sa aton lang nga information nga nakuha naton sa aton sini nga mga kapulisan, ang 1 gram Bomboan nagabalor ini 6,800 pesos sa Bomboan. 1 gram pa lang na Bomboan. Ito na yung kadamo. So Bomboan, sa makita naton, tipila na kasuyop. Imaginabla, Bombo Carla, no? Gahabal ka pa. Imaginabla, isa ka gramo, suyupon mo, ang sa ismil, panandali, ang hambal, balang nila nga
makadto ka do ka heaven sang pamatsyag mo kay do ka nami kuno sang pamatsyag musna iba Yes. na sa mga na-addict na bla. Mm-mm. Yes, Bomboan. Sa Ismail, isa mo lang kapag suyop-suyop, da? Oh, sus Maria. Ang mga sa kamahal. Pila na nakapasong, pila na kasako sang bugas, kag pila nakakilo sang isda na Bombo Carla. Sakto gid na Bomboan, kag akong kaisa miari dir ako mayara sang 500 pesos bill amo ini ang buy bust money Bomboan makita naton akong kaisa nga nagapatigayon sang buy bust operation ang katapos sa mga operatiba sang kapulisan ginapakita na nila Bomboan sa media sa mga barangay officials nga witness nga may ara ani sila sang gamay lang gid Bomboan nga sachet asang suspected siya kumbaga amuin na ang buy bust item Bomboan ang siguro kung gamay yun sang akto nga sang akon nga kalamingking do amo na kadakoon ang 500 pesos Bomboan makita taman lang na sa ginapakita sa aton sini nga mga operatiba kung mag ano na ini sila mag-check-yar antes ini sila mag-check-yar sa mga bulsa o kung ano dira sa lawas ang yara sa lawas sang subject sang buy bust operation Bomboan kumbaga ang mayara kung kaisa Bomboan 0.01 o kung 0.02 gram Bomboan mas dutay kung nantawo naton dutay Bomboan mambalini naton na Bomboan kiti naga-witness kita o kung makita naton ang mga nakalatag nga mga suspected shabu kung magpatigayon sa mga operation ang aton sini nga mga kapulisan Bomboan. So amo na 3 ka gramo ang nakuha sa duwa kag mayara pagid sang nakuha improvise sa glass tutor nga mayara sang traces ng suspected shabu, isa ka improvise sa plastic straw kag mayara sang scoop with traces sang suspected shabu, isa ka stainless scissor, isa ka black coin purse, 2 ka disposable lighter kag mayara sang 20 pesos nga bill Bomboan wala lang kita galing ideya Bomboan kung ang ining ang ining isa ka gramo Bomboan kung pila nila kung kapila nila suyupon Bomboan mula na yang wala naton na hibaluan Bomboan pero sa subong ari na ini sila sa kustodiya sa Kabangkalan City Police Station for proper disposition Bomboan kag may impormasyon kita nga ining duwa ni ka mga suspetsado nga ni Bomboan na bago lang graduate sa drug rehabilitation Bomboan imagine nagakarakasa ini sila dayon Bomboan nga magbalik sa pagduso sang illegal nga droga bisan pa nga bago lang ini sila graduate sa drug rehabilitation Bomboan sa area sang Kabangkalan City Kabangkalan City Bomboan. Samtang isa man ka buy bust operation naging patigayon sang Himamaylan City Police Station sa Purok 12, Barangay Agisan, Himamaylan City, Negros Occidental. Ang mga suspetsado diri amo ang gikilala kanday Greg Huntarciego. Greg Huntarciego, 46 anyos, residente sang Purok 6, Barangay Agisan, Himamaylan City, Negros Occidental. Ang ikadwa diri nga subject amo ang gikilala kay Jeho Arelia, 29 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar Bomboan. Ang nakuha sa ilang nga paginako pulo ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu kag nagabalor naman iniya Bomboan 4.5 grams kag nagabalor 30,600 pesos Bomboan. Nakuha man ini sila sang 500 peso bill amo ining buy bust money mayara sang isa ka improvised tutor kag nakuhaan ini sila sang armas Bomboan nga caliber .38 caliber revolver kag mayara sang 2 ka live cartridges sang .357 caliber Bomboan amo ini nga kalibre nakuha ini kay Greg Huntarciego Bomboan. Sa subong ngari na ini sila sa kustodiya sa Himamaylan City Police Station for proper disposition Bomboan. Samtang isa ka top one most wanted person sa San Carlos City ginserbihan ini siya sa warrant of arrest sa may sitio Tuburan, Barangay Buluangan, San Carlos City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang gikilala kay Risty Tutu Discatiar Jr. II. Risty Tutu Discatiar Jr. II Bomboan alias sa
baning o kaga 29 anyos, residente ini siya sa nga nasambit nga lugar Bomboan. So ini siya ginserbihan sang warrant of arrest sang Section 7 Article 2 sang RA 9165 Section 15 Article 2 sang RA 9165 Bomboan. Kag ini siya isa ka ini siya no drug personality gid ini siya sang San Carlos City Police Station Bomboan. So susubong ari ni siya sa San Carlos City Police Station for proper disposition Bomboan. Okay, Bombo Carla. Pero Bombo Carla, antes ka mag-extra sa subong gaulan or waay gaulan? Sa subong nga Bomboan ti wala kita sang may mabatsyagan nga pag-ulan-ulan no diri sa syudad sa nga Bacolod Bomboan. Pero do di maniguro mag-ulan gid Bomboan no. May makita lang kita nga paggulugalom diri gamay pero hindi siguro mag-ulan Bomboan. Mayo aton sini nga panyempo subong nga mga tinion Bomboan. Pero amo na galing no, hindi tayo napaktan kay bis tulo-tulo man ang kalibutan Bombo Carla. Amo gid gani Bomboan no, do na notisyar gid naton nga kada hapon gid Bomboan ang pagbubo sa nga ulan Bomboan. Okay, sige. But anyway, Bombo Carla, salamat gid. Bomboan na mo'y nag-report gikan sa patrol ini si Bombo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang iyang mga balita gindulong sa aton subong iyang agadri sa aton nga paratuntunan. Perte no sa sang-una kundi sa mga reports bla ginabal sa bypass na may 200 subong niya astang shabu saka man ang presyo no, hindi lang ang klamay ang shabuya samta nagalakatan syempo kasaka man ang presyo, hindi lang bugas. Subong 500, amo na gani hambal ni Bombo Carla, 500, siguro ti haloson makabakal ka 300. Ang sa ismil mo, isa na ka gramo, bawdo gininto, mo lang ang kaugalingon mo kaglawas mong sagi kasuyop, dira, para ano? Okay, sama wonder kagid para ano man, para nga do ka feeling mo, do ka high, do ka nami sa imo, do ka mag-an, do ka nano, dira. No? Pero sa tuod-tuod lang way gidya way gidya abtan nga maayo pero yun na bla. Subong sindinik na niya daw atong magpakaisa nga nagkladakpan bago lang to na rehab. Pagwa. Ti balik na naman, ti kay sino na yang balasulon iyan asang gobyerno. Dakpan ka or gin-rehab ka. Tapos pagbalik mo imo na gid na niya. Maski ano man na sa kakampanya na subong sang gobyerno kag dinakbanay sa aton iya nga mga katapos ang kapulisan. Kung choice mo na iya sa pangabuhi kay feeling mo amo ning pinakahapos nga obra, ti wala ka gid abtan nga maayo o kun kaayuhan. Kay nga madakpan ka liwat. O priso ka na naman liwat. That is why earlier, amo na blang sa mga utod naton nga mga tricycle drivers nga muna makabaton sila sang subsidy, no? Sa mga revelasyon nga pareho na sa ila. Ina blang amo ni nga wala ga pahapos blas pangabuhi. Biyahe sila tagalaunas kagahon, no? Bugtaw na para lang makabiyahe. Pero here comes sa iba naton nga mga kauturan nga ti gusto instant dayon ang tanan. At baligya siya buwa. Ti okay lang na yakon. Hindi ka madakpan sa subong. Pero kung madakpan ka gani, ti babay ki, priso ka naman liwat. Oh. That's why nga, why gid siya? Ang anom katuig ni President Rodrigo Duterte, in fairness man to sa iya, sus, sa pagkadamo lang sa nagkalauntay nga tiil nga mga durugista, ginahambal nga mga durugista. Sa pagkadamo lang sa nagkalapriso. Sa pagkadamo lang sa natukhang, di natong natukhang. Oh, balik na naman Dumduman tagin na sang una nga. Sa una, gid lang ang mga tinuig sang presidente. Kung perte itong kinampanyahan na illegal nga droga, ginahambal to, gina-accuse, may mga ginapanghiyadlan nga mga dalagko nga mga tao. May mga kapulisan gani nga nagkala-involved nga ti iba, nagkalamatay na. Gina-operate. Sus, sa pagkadamo-damo, siyang nagkalasungka mo. No? Tapos, after that, subong mo, damo-damo. Ang mga nagkaladakpan, sang una, nadakpan man
sa sini nga hugada, ug isa manumdum ka, sinuning balasulo na o gobyerno, ti ato na choice sa pangabuhi. Tiwag kita yung mahimo. That is why nga, umbaga mabalik na sibilano nga hindi mo lang niya pag-isadig sa gobyernong tanan. Ti kung choice mo yan sa pangabuhi nga magbaligya ka imo iya sang illegal nga droga, ti mabalik-balik ka lang gyapon. That's why kung madakpan ka, ti idong mumoy naman ta, sulod naman ta presuhan nga daw mga makaluluoy. Pero kung nagabaligya ka, maka-income ka, kaya ti feeling mo instant ang income mo, at perte man ang yuhom-yuhom mo. Ahay. So dira mo gid bla makita nano man niya nga. Pero na magbaka-baka ka man sa pangabuhi. Tapos isuyop mo lang gali. Ti imagine na mag-maintenance ka kada adlaw 500. Ti kun why ka imo iya trabaho din mo na kwaon. That is why amo na maning tunaan sa mga krimen. Kay why kay sustener sa lawas mo para sa imo amo nang ultimate nga kalipayan mong magsuyop sa illegal nga droga, ti iban gapang hold up. Iban gapangawat. Debla? That's why ang mga grupo-grupo mga grupo-grupo involved na sila robbery, no? At the same time mga hold up group ni sila, at the same time may involvement man sa illegal nga droga. Amo ina ang ilang mga napinsaran niya nga mga trabaho. Kay man hindi man kakita yasang insakto nga trabaho para makasustener sa ila sini nga bisyo. Ti nga abiin toon, tapagin siyang aton iya nga kaugalingon, no? Ay, amo ni. That's why nga hindi kita makibot sa gyapon nga sa subong sa pagkadamo lang sa mga nagkalabagdakpan. Isa ma-frustrate ka sang tinalikdan pagid nga adlaw. By bust operation ang involved 17 anyos. Ti irason abis ang iloy mambal kay ti amo ni siya ang ning breadwinner. Ti ako ya gasuyop ko pero sang una subong wala na. That's why. Kay nakitaan sang bata mo sa mga ginikanan bla kisa para buksan dablang ikaw kisa bla mambal nga din man abisundon sa bata mo. Kay syempre growing up nakita niya nga ay do ka normal na lang ay gadinos anay dre illegal nga droga ay amo ni gali ti mad illegal nga droga na lang kuno para nga makasustener sa pamilya de bla kay amo nang iya namatan sa palibot or mismo sa sulod sang panimalay ti anong ekspektaron mo. Oh. Di magkala aresto. Hay. Amo na bla sa aton yung mga kauturan ti way ita basulondra. Hindi mo gidya mabasol ang gobyerno. Imo na iya choice sa pangabuhi. Na? Sige, dugay-dugay. Iyari man ang aton mga sister stations sa Bombo Radio Western Visayas para iya sa pagpatigayon naton sang region-wide tie-up subong iyang aga. Ang aton iyang flagship station, ang Bombo Radio Iloilo. Subong man aton mga sister stations ang Bombo Radio Rojas kag Bombo Radio Kalibo. Si baloon naton ang mga regapanguna nga mga balita managikan sa aton nga mga sister stations. Te, ano nang kapalaran ni sang kalamay naton? O kautro maning mga faction man sa mga planters, no? Umpisa grabe, no? Speaking sa mga planters, pero yung nablasang tinalikdan to bla. Dibla, we had an interview to sa kay Mr. Aurelio Valderrama, ang representative ng Sugar Board bla sa gina-represent yung mga planters. Sambal niya, ang Sugar Order number 4, kami gid maning slikod sini, ito yung tsakto man gid ni. Why niya nga ginhimo-imo or nano lang, no? Ato blang may nag-resign nga undersecretary kaya siya to nagmato-mato sa importation. Nati kami to sa SRA ang sa likod sa to. Di dapat mag-import man gid kita ya sang kalamay. Kay kulang kita. Ugis mahambal ka ng toothblaster. Amo na ning production tas ang kalamay di mambal pagid kamo yang ginakulang pagid kita. Ginakulang or ginatago sa warehouse. Duwa na bagay mo kaya hapos na ang balon kaya muning sa record namon pinano gidyang matudtod nga sitwasyon. Ano gidyang interesta?
O kisabla do papatihon yun na lang ang tao, bala? Ka-frustrating, no? Kita nagid diri sa Pilipinas or especially diri sa aton sa Negros, kita man ta kung ano kalalagpad ang mga tubo diri. Makambal ka papatihon mo pagidyang tao nga ginakulang taya sang kalamay. Inablang pamintahan na lang gid kita blaya sa sitwasyon. No? Tapos may importa, tapos pabahaon ta diri sino mamukmukan? Hindi niya mga dalaggo nga mga planters, Ang mga gagmay barato ning pagbakal ni sang mga tubo ni nila ni astaya nga ti pasulod da dring importation. That is why nga hindi gid dapat, no? Kinanglan ang presidente ta dere mahimo gid sang nagakaangay kag nagakadapat ining ginahambal niya nga ang 150,000 nga metric tons ang kalamay by October dapat tun-ani Mayo, although hindi pa man tuya final niya nga ginahambal. Pero ambal niya, pinanaw nila nga, basi 150,000 by October. Ano na? Basi gabaha naman ang klamay driya sa aton. Kung ang SRA, damo-damo ning yari na aton mga sister stations. Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Maayong aga sa Liwat Bomboan. Sa Liwat, maayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon direya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Una, kinadiskusyonan naman namon dire Liwat. Siyempre, update ta sa kalamay ni nga especially kami direya sa Negros kay ti sugar capital kami sa pungsod Pilipinas. So, damo-damo ni nga mga association man sa mga planters. Subong ang Unifedia nagapanundugan nga hindi dapat tuman kamahal ang presyo sang kalamay bangod madamo sang stock ang gobyerno sang kalamay kag wala man nagakawad-an sa ginabaligya iya sa merkado. Amo ning panindugan ni Mr. Manuel Lamata. Damo kuno ya stock. That's why hambal niya ganun nagdiga, i-raid na dapat ang mga warehouses. Pero, sa pihak naman niya nga faction, naghahambal naman niya ang SRA nga si Mr. Lamata, doon rin siya sa pihak. Tapos ang sa pihak to, kadamo-damo to sila, do anom sila ka-association, Confed, kag iban pa nga naghahambal. Sila nito blang sa sugar order number 4 bla, sila tong sa likod, sa to kay sa ila to data, naghahambal, kulang nga ma-import dapat ang gobyerno sang 300,000 metric tons kay ginakulang kita sang kalamay. That's why dumawonder ka, Bombo Lindsay. Ano gid bala? Ang tuod bala? Ano gid ang sitwasyon naton dere? Here comes ang mga amuning association, ang mga producers, gambal bastante. Tapos sa piyak naman hindi iya bastante, dapat ma-import. Depende na lang tanan sa aton presidente kung paano niya ni ani ang aton nga sitwasyon sa kalamay nga ini, Bombo Lindsay. Kag sa dugang panamon diri iyang balita at mayo man ang balita para sa amon nga mga tricycle drivers kay kahapon sa sesyon sang City Council pasado sa third and final reading nga mahatagan sila sang subsidy nga 1,000 pesos cash. Ti mga 5,600 ini sila. No, ti astusan tinakadepende na sa executive, meaning sa alkalde sang syudad sa Bacolod, pangitaan sang pundo kay sobra man ni 5 million, no, nga mahatag ni sa mga drivers. Ang problema ni bla sa damo-damo gid sa gyapon ang pilahay sa Corazon Locsin bala. Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas, especially sa because sa protocol sa COVID, luwas sa may nagapila dira ang mga watchers di pwede kasulod. Susubong nag-construct na ang city government sang pasilungan nila higdaan nila para nga hindi mas lamang ginigda dira sa guwaya sang hospital kay amo na gani para iniiya sa mga watchers kati nangin problema na gidman sa madugay na iya nga tinion. Kag amo ni so far ang mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Saylo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man ka good morning Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Ang amon man yung mga nagapanguna nga balita diri sa Banwasang Kalibo, Isla sang Boracay, kag bugos man nga probinsya sa Aklan.
Una diri ginpasalamatan ni Sangguniang Bayan Member Mata Aaron Guzman, si Aklan First District Congressman Carlito Samson Marquez, matapos nga ginhatagan niya sang prioridad ining resolusyon ni SB Guzman nga resolution number 2021-701 kung sarihin deklara ang ining Kalibo Day or Kalibo Foundation Day bilang isa ka special non-working holiday. Aprobado na kuno ini sa Congress kag nalipay man ang proponent sa ining resolusyon kay man nag-look forward na sila na maka-celebrate na sang Kalibo Foundation Day bilang isa ka special non-working holiday. Bali ini siya celebrar November 3 kada adagon diri sa amon sa banwa sang at Kalibo. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, mga malagpuan man nga police report uso na naman diri sa amon, particular dito sa banwa sang Balay kag isla sang Boracay ang ini nga panakawan sang mga motorsiklo kag bisikleta. Dito sa may bahin sang Balabag Plaza sa isla sang Boracay, may nadula nga isa ka bike kag way pa nakilala ang individual nga nagkuha sang ini nga nasabitan nga bisikleta. Sunod to sa panawagan ni MSK Mags sa iyang Facebook account. Nagapangayo siya sang bulig sa kung sino man ang makakita kag mabaligyan sang nasabitan nga bisikleta kay man nadula ini sa may bahin sang Aprente or sa atubang sang Balabag Plaza. Kag dito naghatag man siya sa iyang contact number kay man ginagamit niya gid kuno kag kinahanglan niya gid adlaw-adlaw ang nasambitan nga bisikleta. Samtang dito man sa gihapon sa banwa sang Malay, isa man sa motorsiklo ang gintakaw man sang way man nakilala nga persona. Nagpanawagan man dito ini nga may Facebook name nga si Anne nga kung sino man ang mabaligyan sang ini nga Honda Click 150 plain white nga butang niya man dito ang engine number kag plate number kag kung sino man ang makakita ginahingyo niya man nga ibalik lang, i-turn over lang sa Malay PNP o kundi man i-message ang iyang Facebook account. Samtang dugang man niya balita diri sa amon ang iniman bala nga ginakabig nga top 1 most wanted person diri sa amon sa probinsya sang Aklan kag top 5 ini siya sa aton regional level diri sa region 6 Western Visayas nga si way na inigin pangalanan no way na paggin pahingagdan sang amon nga Malay or Malinaw PNP naresto ini siya sa may bahin sang Barangay Katiklan sa banwa man sa gihapon sang Malay. Iti iniabi siya may kaso nga rape nga gin-issue man ni Honorable Buenvenido Barrios, Presiding Judge Regional Trial Court, Branch 3, Kalibo, Aklan, kag may petsa ini nga August 8, 2022 kag waay sang yan sang gin-rekomenda. Ato sa dito subong sa kustudiya sang Malinaw PNP para sa nagakaigoman nga documentation antes nga i-turn over sa natungdan nga korte. Amo lang ni so far ang amon nga nagapanguna nga balita diri sa banwa sang Kalibo kag Gugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Good morning, Bombo Lindsay. Mayong agaman, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri mga balita syudad sang Rojas, kabugod nga probinsya sang Capiz. Kahapon adlaw ginpatigayon diri ang election of officers
sang League of Municipalities of the Philippines Capiz Chapter kag napilian diri bilang presidente sang LMP ang alkalde sa Banwasang Maayon nga si Mayor Raymond Monmon Malapaho. Ang iyang Vice President, ang Mayor sang Dumaraw, nga si Mayor Mateo Hachuela. Ang Mayor sang Ibisan nga si Honorable Mayor Felipe Neriac, ang Secretary. Ang Mayor sang Panitaan nga si Mayor Catherine Bello, ang Treasurer. Mayor sang Dumalag nga si Mayor Maria Concepcion Castro, among Auditor. Ang Mayor sang Sapia naman nga si Mayor Joe Villanueva, amo ang TIO. Kagway man din nagdahom-dahom ang bagong LMP President nga siya ang mapilian sa amo nga posisyon. Matandaan nga nagligad nga tuig sa administrasyon ni Contreras ang LMP President amo si former Mambusaw Mayor Yodigario Jun Labao Jr. Wala nakatambong out of 16 mayors. Wala makatambong ang 3. Amo inya sila ang mayor sang Mambusaw, si Ayon, no? Ni former Mayor Labao, na si Mayor Luz Viminda Labao, ang mayor man sang Sigma, nga si Mayor Dante S. Labon, kaga mayor sang Tapaz, nga si Mayor Roberto Nonong Palomar. Amo na silang 3 ka mga wala makatambong, so wala man may baluan nga rason sa amo nga election of officers. Sa dugang nga balita namon diri ang tawag sa niyo ang Zero Waste Recovery Facility nga dito sa may bayan sa barangay Binuntukan, Banwasang Pontevedra, ang ginbisitahan man sa Governor diri ni Governor Ferdinand Castro, kaupod ang pila ka mga board members kung sa rin kinchekyara ini nga pasilidad nga makabulig man para sa amon diri sa Capiz sa pag-abot bala sa pag-aboy sang mga basura. Kay man ini siya ang teknolohiya naton subong tamaan na gid ka high-tech, so may ini posible nga mahimo sang makina kapareho sa pagdunot sa mga residual waste, sang mga botelya dira, mga plastic nga mga botelya ay gahalo sa semento kag ginahimo nga hollow blocks. Samtang mga lata naman ang gina-compact kag mahimo nga ibaligya sa mga lokal nga gobyerno, sa mga junk shops diri kag subong man ang mga plastics. Kag ginatun-an pa nila diri sa karon kung ining mga biodegradable waste bala ang kung mahimo i-convert sa abono. Ini nga proyekto ang ang proyekto sa DNR sa panahon pa ni former Governor Tony Del Rosario sa 2018 kag ini na download ang pondo sa 2019 sa termino ni former Governor Noy Contreras kag subong gani no ang ini na ara naged sa may bahin sang barangay Binuntukan, Pontevedra, Capiz ining Zero Waste Recovery Facility. Kasama nga police report, may 3 ka asod na bypass operation naging patigayon man sa mga otoridad kagabi. So 3 diri ang bypass operation nga ginakasasang amon diri nga Rojas City, ang SDET, no, Station Drug Enforcement Team sang Rojas City Police Station, kasubong man ang iyasang Provincial Drug Enforcement Unit kon sang PDEU. Ginhahiwat ang operasyon sa may bahin sang Barangay Dayaw, Barangay Tiza, kag Barangay Banica kung sa diin sining 3 ka operasyon, 4 diri ka mga persona ang natigayon nga maaresto. Pinakadako nga nakuha amo ang sa may bahin sang Barangay Dayaw kung sa diin ang nadakpan diri amo sa day Manuel Bazon kag si Erne Vergara Arcangeles ng mga residente sang Tangke ka Rojas City kag Panitan, Capiz. Nakuha diri sa ila tanan ang 13 ka sachet sang shabu kag may ara gani sa street value nga 220,320. Sa may bahin sang Barangay Tiza naman nadakpan ini kagabi mga alas 9. Asa si Alan de Tangco nga residente sang Barangay Tiza. Nakuha diri ang 4 ka sachet sa iya sang ginapatihan nga shabu. Kag ang isa pagit sa may bahin sang Barangay Banica nga ginakasasang Drug Enforcement Group kag Provincial Drug Enforcement Unit sa may bahin sang Barangay Banica nga alas 7 kagabi nadakpan diri si Earl Clovy Dianon Azares
nga nakuhaan siya sang 8 tanan ka mga sachet sang shabu nga may ara sang ginapahayagan ni diri nga may bypass money ni siya nga 15,500 pesos. And update to sa sa minor de edad nga buno patay ang public school principal diri sa may public school principal sa Minoro Elementary School nga nag-install diri sa may bahin sa barangay Mongkong, siyudad sa Rojas. Tigin turnover na ini siya sang CSWDO diri sa crisis center sa siyudad sa Rojas. Sa good nga ti dira siya igapahamtang samtang ginpasakaan or pagapasakaan ni siya sang kaso posible homicide o kung murder kag frustrated homicide man kay man napilasan man to niya ang siyam katuig nga bata nga babayi ang kaupod sang principal sa amo nga apartment. Amo rin so far mga balita diri sa among syudad kag bugas nga probinsya sing Capiz balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Rojas sa amon diri ang mga nagapanguna nga balita tiging kasugdan diri sa Iloilo City Government kag Iloilo Provincial Government ang pagpasulod sa syudad sang Iloilo sa mga public utility jeepneys o kun PUJs nga nagahalin sa mga first towns nga mong Oton, Leganes kag Pavia sa idalom na iyasang Local Public Transport Route Plan o kun LPTRP sang probinsya sang Iloilo. Di sa bahin naman sang Iloilo City Government i-consolidate sang syudad ang mga amendments nga nagalakip man sa pagpahanugot sang first town jeepneys nga makasulod diri sa amon sa syudad sang Iloilo. Sa iban pa nga mga balita gina-finalize naman diri sang Iloilo City Government ang patigayunon nga deployment sa ginalauman nga pagpugok sang trapiko kapag damo sa mga tawo sa palibot ya sang syudad kadungan man sang pagbukas sang school year 2022-2023 sa Agosto 22. Di may aras ang i-assign ng mga traffic enforcers sa palibot sa mga buluthuan agod nga ti ma-manage sa maayo ang pagtabok-tabok sa mga tawo sa dalan pagwa sulod sa eskwelahan ilabi na ya sa tion sang peak hours. Samtang ti diri man sa amon sa gin-refer na diri sa Committees on Agriculture, Economic Affairs and Investment kag Peace and Order and Public Safety sa sangguniang panalawigan ang ining resolution nga gin-file ni Iloilo 3rd District Board Member Matt Palabrica nga nagaduso sang pagpatigayon sang komprehensibo nga inspeksyon kag inventaryo sa tanan nga mga warehouses sang kalamay sa probinsya. So ginahinyo dari pinaagi sa resolusyon sanday Governor Defensor kag mga ahensya sang gobyerno kaangay sang Department of Agriculture, DTI nga magpatigayon sa amoy nga inspeksyon agod nga malantaw kung may ara gid man sang bastante nga sugar stocks nga regular nga gina-release sa local market o kung may ara sang naga-panghoard. Di mayo gid ini kuntani kung matigayon ang ining inventory sa mga warehouses Bombo Radio Western Visayas kay bisan mga sugar planters naton gani nagasiling nga daw bastante man yang kalamay o galing base bala may naga-hoard gid man Bomboan. Correct, Bombolinsi, dira gid kita ya kay do ka papatihon pabala nila yang ginakulang kita ya sang kalamay kay maski diri sa amon sa Negros ang SRA nagahambal nga kinanglan ta gid mag-import pero may bahin man sa mga planters nga nagahambal nga hindi bastante tadiya buksan tabla ang mga warehouses tani Bombolinsi no hindi lang na dira sa inyo diri man sa amon kag imando na lang ni balatani sa aton iyang presidente para nga kabalo nagid kita ya sa ang kamatuoran bala bahibaluan ta kung sino ning gatinunto na diri sa pagwa na sang mga amoni nga sibilano ni kinanglan tagid mag-import kulang ng kalamay ang pinakamasubo pagidya isa nakagatos kilos ang kalamay Bombolinsi. Oo, ti 100 pesos na dala sa inyo sa amon dari sa pagtsakyar taya sa subong nga aga. 90 pesos pa lang dari sa amon ang isa ka kilo sang kalamay. Di mo na gani ang pagpanghangkat man naton hindi lamang sa SRA kundi mangin sa national government. Nabuksan ta na lang ni be ang mga warehouses agod nga ti mahibaluan ta kung ginakulang gid man kita sang kalamay. Kay kung mag-import kita ba o kaluluoy ni mga sugar farmers and planters naton Bomborita. Tiya mo gid na ang mataboy, makaluluoy, no? Ang, syempre, mga konsumidor, Bombolinsi, sa sining ginahimo sa karon. Why not, no? Kay ang aton nga presidente sa karon ang secretary sa Department of Agriculture, no? Nga man, si iba man ang pwede, bala,
mando siya nung maayo nga himuon parang mapadasig ini nga investigasyon galing kay ti sunod sa iya man hindi man siya mag-intra sa investigasyon nga pagahimuon man sa aton nga Senado kung may ara gid man sang mga irregularidad nga nagakahinabo diri ti kapati kita nga may ara gid na Bombolense. Amogay, di makaalarma na niya ilatawon mo ang mga large manufacturers sa mga soda, sa mga soda companies, abi. Hindi na sila if ever, abi, hindi na sila makaproduce ang normal nga volume sang soda ni bangod sa ginapahayag sugar shortage. Ti ang resulta sini madulaan sang trabaho ni mga trabahador, ma-increase ning unemployment rate Bombo April. Tama ka gidira Bombolense kay man ma-layoff na naman ang mga kampanya sa soft drinks no kag amo gali na nagapahayag na sila nga ginakulang na sila sang ini nga premium refined sugar kag syempre Bombolense masubo man na sa mga hindi gid bala mawadan sang soft drinks kada may okasyon kag kada may manami nga sudan sa ilang lamesa kay man kung kulang ang ila sini nga supply sang asukar for sure kag kulang ang ilang supply man sang soft drink nga ginaproduce, magamahal na naman ini Bombolense. Kaya mo gid dapat nga mapadasig-dasig man ng investigasyon agod nga ti maano man bala mangin mamarasmasan man ang aton nga mga sugar farmers and planters nga ti possible nga maapektuhan sila in kaso gid man nga madayon ang ining importation. Sige lang ala na gid ang akon nga chef hindi ko na Okay, sige. Why kita yung makabi namin nabilin nga tiyempo? Amo na bilang ginambal natin. May problema kung hindi kita makainom soda, soft drinks. Ang problem na tuod, ang matuga naman nga unemployment. Hay, that is why mo nga problema natin sa pungso. Dapat maktuhan giniya sang temprano as soon as possible sang aton iya nga gobyerno. Why di kita minabilin nga tiyempo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kag Bombo Zalde for the second. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient
friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA. Philippine Standard Time, 2 minutos na nakalipas sa takna alas 6 saga, mga kabombo. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental. Bugos ka Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes Petsa 18 na kita sa bulan sang Agosto 2022. Mga kabombo na kita sa aton si mga headlines. Sa balita lokal, Vice Governor Jeffrey Ferrer nagapati nga nagakaangay lamang ang pag-resign ni SRA Administrator Hermenegildo Serafica sa pwesto. Governor Bong Lacson konforme sa desisyon ni Planters Representative Aurelio Valderrama nga itugyan kay Marcos ang pagpabilin o kon paggalins niya sa pwesto. Samtang sugar industry leaders sa Negros Occidental nagalaom nga inspeksyonon sa DTI ang bodega sa sugar traders kalkip ng iya sa mga sentral. Ordinansa nga nagaduso sang 1,000 pesos nga fuel subsidy sa mga tricycle drivers sa Bacolod, lusot na sa sangguniang panlunsod. Balita naman, National Office of the Executive Secretary nag-imbestigar sa fraudulent order sa pag-import ng 300,000 metric tons ng kalamay. Sugar Regulatory Administration iga-recognize suno kay President Bongbong Marcos. Piloto patay sa paghugpas ng chopper sa Pampanga, duha ka makaupod. Pilason, Balita International, pagpangsunog kag pagsigabong na record sa pila ka bahin sang pungsod Thailand. North Atlantic Treaty Organization na aminado nga kinahanglan ma-inspect gilayon ang Ukraine nuclear power plant. Balita naman sa negosyo 2023, national budget sa Pilipinas, all set na nga igasumiter sa Kongreso sa masunod nga semana. Sa balita sa hinampang Filipino pole vaulter nga si EJ Ubiana, formal na nga nakabalik sa national team. Balita naman sa entertainment, actress nga si Angelo De Leon, nabato na ang iya kondisyon nga Bell's palsy. Sa balita espesyal, mga pulis sa California, gilayon niya nagresponde sa zoo. Bangod sa 911 call, dito na diskubrihan nga amo gali ang nagpanawag. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga, mga kabombo. Kamoy ato aton si mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz De Jesus Madrigal. Una kita sa mga detalye na sa ato nagapauna nga balita lokal. Nagapati ang vice-gobernador sa Negros Occidental nga nagakadapat lamang ang tikang ni Sugar Regulatory Administrator Hermenegildo Serafica nga pag-resign sa pwesto kadungan sang kontrobersyal nga Sugar Order number 4. Madumduman nga si Serafica ang nabutang sa kontrobersiya kasunod sa pagwa sa Sugar Order number 4 nga nagapanugod sa importasyon sang 300,000 metric tons ang kalamay nga sunod sa palasyo sa Malacanang. Wala ginpanugutan ni Marcos ang pagpirma ni DA Undersecretary Locadio Sebastian on behalf sa Presidente. Sunod kay Vice Governor Jeffrey Ferrer, madamo na ang nagapanugan nga mag-resign si Serafica bangod sa kontrobersiya. Kanamang kutinikon nga ginpadugay pa niya ang pagbiya sa pwesto. Kag suno pa diri, ginpanuwagan ini sang Kongreso kag iban pa nga mga grupo nga mag-resign gani ang paghalin sini bilang SRA Administrator ang appropriate nga tikang. Suno sa iya, mas maayo nga samtang ginaimbestigahan ang kontrobersiya, hindi si Serafica ang nagapungko nga administrator sang SRA. Kung kay si Rafikaya, appropriate move. Isa ka, nagipadugay pa. Sa damo, nagpanawagan sa iya Congress, iba niya groups. Mas mayo man it's an appropriate action. Person nga ginaimbestigahan. Ang kabay sa pagpag ni Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer.
Samtang nagakumporme ang gobernador sang Negros Occidental sa pahayag ni Sugar Regulatory Board o SRA Planter Representative Aurelio Gerardo Valderrama Jr. nga hindi ini mag-resign kag ang paghalin sini sa pwesto ang magadepende sa discretion sang presidente. Suno kay Governor Eugenio Jose Bong Lacson, may punto si Valderrama sa pahayag sini nga si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang nag-appoint sa iya, gani ini man ang may deber nga magpahalin diri sa pwesto. Suno kay Lacson, sa anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica kag SRA Board Member Roland Beltran ang ginapoint naman ni former President Rodrigo Duterte. Nagapati man ini nga hindi dapat mag-resign si Valderrama nga isa man kan negrense bangod ang sala amo ang pagperma ni anay Department of Agriculture kundi Undersecretary Leocadio Sebastian sang Sugar Order No. 4. Sunod diri ang husto kung taning atikang amo nga i-presentar ini sa presidente agud nga mahibaluan kung iya ini nga aprubahan o kung hindi. Apang sunod sa gobernador ang statement ni Marcos nga maga-import ang Pilipinas ang 150,000 metric tons ang kalamay sa Oktubre ang nagapakita lamang nga hindi ini pabor sa Sugar Order No. 4. Sunod kay Lacson, si Valderrama ang dapat niya maghulat sa desisyon sang presidente nga mo ang nag-appoint sa iya kung magbiya ini o kung hindi, samtang sa mga gin-appoint naman sang anay nga administrasyon, delikadesa na lamang ang ilang pag-resign. I understand the rest were appointed in the previous administration. I agree with Mr. Valderrama that he will wait for the decision of the President. He is at the disposal of the President. So I don't think he should resign and just really wait for the decision of the President. Ang kabayan sa pagpayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Samtang ginapambay sang presidente sang United Sugar Producers Federation o kunang UNIFED sa bago nga administrasyon sa Sugar Regulatory Administration o kunang SRA nga dapat ulik doon gid kung sa diin naghalin ang kalamay. Sunod kay Manuel Lamata, dapat nga panumdumon sang bago nga magapungko nga administrador sang SRA nga hindi lang isa ka sektor ang makaganar sa sugar industry, kundi dapat palareho nga makaganar ang tanan sa industriya. Sunod sa kay Lamata, dapat ulit doon gid sang SRA ang gilalinan sang kalamay, ang mga farmers kag planters na biligid ang mga magagmay bagod kalabanan sa karon ang small planters. Sunod diri dapat man nga hindi pagpabayan ang mga consumers kag dapat man natawon na tanan nga welfare subayon sa mga stakeholders sa sugar industry. Samtang bintaman sunod sa kay Lamata kun taga Negros Occidental ang masunod nga administrator sa SRA, bangod mahapos ini matultulan sa mga planters kaga mahuya ini nga maghimo sang katuntuhan bangod kilala siya sa bahin sa mga planters. Nagpanawagan naman ang presidente sa UNIFED kay Presidente Bongbong Marcos nga imbestigaron ang anay administrador kag tanan nga board members sa SRA kag dapat mapriso gid bangod sa economic sabotage nga ila ginhimo sa sugar industry kag wala ini nagakonforme nga nagresign lang sanday SRA Administrator Hermenegildo Serafica, Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian kag SRA board member Roland Beltran. Yung iba nag-resign, yung ibang wala pa. Pero lahat, and I say everybody, dapat imbestigahon kag kinanan kasuhan. Kay economic sabotage sini ang ila ginimo. Ginamit nila ang imong ngalan para sa ila lang niya kayuhan. Hindi pwede naguba ang aton industry, nagatakilid kag nagabalatya gijang tanan. So please, Mr. President, bring these people to jail. And I assure you, Mr. President, I will personally bring sugar for their coffee. Ang kabay sa pagpag ni UNIFED President Manuel Lamata. Samtang nagpanawagan ng presidente sa United Sugar Producers Federation o UNIFED kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga manduan ng Department of Trade and Industry o DTI kag Department of Finance nga inspeksyonon ang sugar central kag mga bodega sa mga traders para sa sanitary inspection or health reason. Kag agud man nga makita kung ano kadamo ang stock sang kalamay sa mga bodega. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Manuel Lamata, dapat unahon sa inspection ng mga lugar akong sugar centrals
bangod wala labot nga Miller ang mga ini, sila ang trader man. Suno kay lamata sa mga bodega naman sa mga traders, dapat nga unahon ang yara sa Bukidnon, bangod personal nga makahibalo ini nga madamo sang stock didto. Suno pa diri hindi man makatarungan ang ginahimo sa mga traders bangod sa kalamay, ang ginabaka lamang nila sa planters ang 45 pesos kada kilo, apang ginabaligya sa retailers ang 90 pesos kada kilo, kung sa diin sobra sa pilo ang ilang ginansya. Suno kay lamata wala man ang mga ini nagahambal nga malain nga mga tawo ang mga traders bangod negosyo nila ini, apang dapat nga makonsensya man sila kag jutay lamang ang ilang ay pasaka sa presyo, samtang mayara naman sila sang intel reports nga ginpasa sa presidente kag ginalauman na lang nila nga ang masunod nga mga tikang nga himuon sinigod nga masolusyonan ang problema sang sugar industry. Base bala makilatan man isla bala once in a while. Daw sobra-sobra na gindi ang ilaganan siya. Bakali na sa aton, 45 pesos. Baligyan na siya. Bawa, ano man naman, kami gauriod sa kampo, kapainit, sabat santanan nga problemas. Ang bakla na 45 lang. Kamuya, pungko sa opisina, aircon. Ganansya nyo yan, sobras kilo. Ang dugang nga pahayag ni UNIFED President Manuel Lamata. Samtang dugang nga balita lokal, pasado na sa third and final reading sa Sangguniang Palunsod ang ordinansa nga nagaduso sa paghatag sang 1,000 pesos nga fuel subsidy sa mga tricycle drivers nga may existing kag valid franchise sa Bacolod City. Sunod sa kay Councilor M. Lang nga amo ang author sa nasabit nga ordinansa, 5,610 o kung sabahin sa mga tricycle drivers ang makabaton sang tag 1,000 pesos nga fuel subsidy. Sunod sa kay ang nakadepende na kay Mayor Alfredo Albi Benitez kung sano iniiga panghatag bangod ang trabaho sa sabahin sang Sangguniang Palunsod ang maghimo lamang sa ordinansa, samtang ang implementing body amo ang executive department. Sunod sa konsehala, ginduso sini ang ordinance bangod sa asod-asod nga pagsaka sang presyo sang gatong sang tinilikdan nga mga binulan kung sa nakabaton sang pantawid pasada subsidy ang mga jeepney drivers, apang wala ang mga tricycle drivers. Sunod sa iya madugay na sa karon sabahin sang pagdutay sang pasahero sabahin sa mga tricycle bangod wala pa nakasugod ang klases ng kalabanan sa mga empleyado ang naga-work from home. Gani dako ang epekto sini sa income sabahin sa mga tricycle drivers nga pasahero jutay pagid lamang sa karon. Nagapasalamat naman si Anga na aprobahan unanimously ang summit nga ordinansa. And it was unanimous ang approval on final reading. So it is up for implementation. Depende na sa executive. Kaya ang amon niya nga role sa sanggunian is to pass the ordinance, to pass the legal basis para nga mahimo sa executive now that it has already been passed. So depende na sa aton mayor kung saan o niya na ipa-implement. Ang kabay sa pagpahag ni Bacolod City Councilor M. Ligas-Piang. Kag sa nakatapusan nga balita lokal, nagapanawagan ang pinuno sang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o kon MDRRMO sang Moises Padilla sa mga residente sang sitio Manaol, Barangay Quintin, Remo, sa nasabit nga banwa nga hindi na magpakatiga kag mag-evacuate bangod sa mga litik kag pagkatiphag sang duta sa lugar. Sa interview sang Bombo Radio kay MDRRMO Head Reynald Jorege sang Agosto 10, may isa ka concerned citizen na nagpalapit sa Office of the Mayor kag nag-report nga may litik kag pagkatipap sa duta sa sitio Manaol sa Barangay Quintin, Remo. Ilagin kadtuan ang area kag sang Agosto 15. Personal na nagpadulong sa lugar si Mayor Ella Yulo kaupo ng concerned agencies kay nagpatigayan sang ocular inspection. Sunod sa iya sa ilang pagchekyar, nag-usmod ang puno sang kahoy, nagapalaba ang litik sa duta kag nagalapo sa piyak nga creek. Ginistorya sang alkalde mga pumuluyo kag ginhingyo nga mag-evacuate sa lugar. Kahapon nagsugod ang ilang evacuation kag sa data kagabi. May 11 ka mga pamilya o kon 64 ka mga individual ngayara sa evacuation center sang Banwa. Nakapadala naman sila sang modular tents
nagtawag sa mga personnel nga magluto, preparado naman ang mga food packs, health personnel kasubong man ang mga katapos ng kapulisan kay Philippine Army para sa seguridad. Sunod diri sa direktiba ni Mayor Yulo, naghimo ini sang sulat kag email sa opisina ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS Director Renato Solidum. Agud nga mapadalan sa geologist kag matun-an ang area kasubong man ang mahatagan sila sang guidance sila nga mga pulisa kag pagresponde. Suno kay Jorge sang 200 sa may dako man nga mga pagtiphag nga nagluntad sa area pang nagkaladula ng mga traces siniga ni ginapatihan nga bag-o naman ang agi sang mga litik. Sa Tony Evacuation Center, may ara kita sa buong dito recorded 11 ka pamilya nga may ara sang 64 or 64 ka mga individuals. Timing man nga ang amon nga MSWDO ato kagina sa may Bacolod, nakabaton sa sila nga report, ginsendan taman sang report. So nakapadala man sila kagina sang modular tents agod nga way labot nga ara sila sa evacuation center, mas ma-plaster sila sa modular tents nga daw may privacy gid sila nga ila. Ang kaban sa pagpayag ni Moises Padilla, MDR Remohad, Reynald Jorge. Philippine Standard Time, 16 minutos na ang nakalipas sa takna las 6 sa mga kabombo. Kag-amoy ato ang paglulunamon sa inyo sa mga detalye sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Sabahin naman sa mga kaundan sa ato nagapangunang nga balita national, international kay ban pa nga madalalag ko nga mga balita aton panumbalikan pagkatapos ginamang sini. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight diri na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon. Philippine Standard Time, 23 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 saga mga kabombo. Liton kita sa mga detalye na sa ito nagapauna nga balita nasyonal. Gina-imbestigaran sang Office of the Executive Secretary o kuno OES ang gipahayag effort sa paggamit sang fraudulent order sa pag-import sang 300,000 metric tons ng kalamay bilang cover sa hoarding sa pila ka mga sugar traders. Sunod sa kay Executive Secretary Victor Rodriguez, ang iyang opisina ang nagachecker na sabay sa mga reports nga agresibo nga ginaduso ang unlawful importation order sabay sa mga traders nga luyag nga mag-release ang kalamay nga ilang nga gin-hoard. Patag sini nga hindi mapagwa sa mga unnamed sugar traders ang ilang nga gin-hoard nga kalamay bagod magadubo ang presyo. Nahibaloan nga gin-upload sa official website sa Sugar Regulatory Administration o kun SRA ang permado na nga kopya sa Sugar Order No. 4 nga napetsahan Agosto 9. Pahayag ni Rodriguez nga ginatagan sini sa instruction ng SRA nga kakaso ng posting na tuway sa Sugar Order No. 4 bagod wala inigin permahan kag wala ginaprobahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga amo ang pinuno man sa Department of Agriculture kag chairperson sa SRA Board. Ginpaniwala man sini nga paghatag kay DA Undersecretary Leocadio Sebastian sa otoridad sa pagpirma sang kontrata kalkip na mga sugar orders on behalf sang presidente. At sunod sa kay Rodriguez, ginpadalaan pa nila si Sebastian sa listahan sang ginahatag sa iya nga otoridad kag wala diri nalakip ang pagpirma bilang representante sang presidente kag sang SRA. Patag ni Rodriguez nga ini ang nagapakita nga si
Sebastian ang makarepresentar lamang kay Presidente Marcos sa mga meetings nga wala sa otoridad sa pagpirma para sa presidente at sa bisan ano nga mga major decisions sang sugar body. Ginkasubo man sini nga wala ginpadalaan sang advisory si Presidente Marcos kabisan siya natuhoy sa meeting sang Sugar Regulatory Board para sa pag-aprobar sang order ukon sa bahin sang Sugar Order number 4. Sunod diri natukiban lamang nila ini sa gi-report sa iyang staff ang post ng SRA sa ila nga website. Samtang ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga iga-reorganize ang Sugar Regulatory Administration o kan SRA apisar sa importation issue nga ila sa karon nga ginapangatubang. Nagpagwas ang update sa Presidente Marcos na tuy sa investigasyon sa SRA order sa pag-import sang 300,000 metric tons ang kalamay nga ginapahayag sang Malacañang nga illegal. Si Marcos nga mo man ang nagapamuno sa Department of Agriculture o DA ang nag-reject sa proposal sa pag-import sang 300,000 metric tons ang kalamay kadungan sa nagasaka nga presyo sini. Sunod diri ang investigasyon sa Sugar Order number 4 ang patigayunon sang Kongreso. Apang ginalantaw na sini ang posibilidad nga i-reorganize ang SRA subong nga semana. Sunod kay Presidente Marcos ginahatagan na nila sa ginahatag na nila sa House ang investigasyon kag ang ginapaligban sini. Amo ang masiguro nga hindi maka-eksperyensya sang shortage sa kalamay ang Pilipinas, partikular na mga industrial consumers. Dugang pa sini nga ginasuguran na nila ang pag-cut down sa ilang nga inadlaw nga trabaho kada semana kag ginakihangawan man sini ang ilang nga mga trabaho. Bangod sini ilang iga-reorganize ang SRA nga patigayunon antes matapos ang subong nga semana. Matapos ang reorganization, ginpayag ni Marcos nga siya ang magapatigayon sang arrangement sa mga industrial consumers, planters, millers, kag sugar suppliers. Agod niya ma-address ang issue sa supply kag sa presyo. Una nang ginpayag sang presidente nga ang Pilipinas ang mahimo nga magakinahanglan nga mag-import sang kalamay sa Oktubre subong nga tuig apang hindi magadangat sa kaangay nga volume nga propose ang Sugar Board. Samtang sa ibang pinato nagapanguna nga balita lokal, patay ang isa ka piloto samtang pilaso naman na duha ka aircraft mechanic sang maghugpas ang gisakyan sang mga ini nga helicopter sa Clark, Pampanga. Ginpayag nga naglunta ng insidente sa Martes ng gabi sa CM Recto Highway sa Clark. Ginkilalang napatay nga piloto nga si Captain Diosdado Lumanlan samtang pilaso naman sa Anday Ivan Abyong kag Rodney Isugon. Debuluan nga nagapanagiya sa chopper amo ang Pacific Spotter Company kay ini ang ginhuman sa tong 1973. Ginapayag nga ginpaydalo man nasamit ka helicopter sa technical repair para sa padayon nga test flight. Apang santo sa mga witnesses naging pahig sa Philippine National Police Aviation Security Group Unit 3 nga samtang ginatest ang makina hinali na lamang ini nga naglupad kagilon man nga naghugpaas. Nagapadayon sa gyapon ang ginapatigayon nga investigasyon sa kabangdanan sang pag-crash sang helicopter. Kag sa ito na katapusan nga balita national, 4 ka mga ambasador ang naghalad sang courtesy visit kay Vice President Sara Duterte kahapon. Ang mga ambasador sang ginalakipan sang pungsod Italy, Ireland, Vietnam kag Laos. Ginbisitahan ni Italian Ambassador to the Philippines Marco Clemente ang opisina ni Vice President Duterte sa Department of Education Central Office kahapon sang aga. Ginpayag man ni VP Duterte nga nagpasalig ang Italian Ambassador sang pagsuporta sa mga Filipino students sa mga pampubliko nga mga eskwelahan. Kaya ginapanugyan ang pag-introduce ang Italian culture sa pungsod, partikular na sa musika kag sa teatro. Ang pagbisita ang ginsundan ni Irish Ambassador to the Philippines William John Carlos kung sa diin ilang gindiskusyonan ang bilateral relations sa tunga sang Ireland kag sang Pilipinas. Pag sang Vice Presidente nga nagpasalig sang commitment ang Irish Ambassador nga magbulig sa Pilipinas sa patag sang kultura kag edukasyon. Samtang naghalad man sang courtesy visit sa kay Duterte si Vietnamese Ambassador to the Philippines Wang Huy Chung. Si Chung ang naghatag man sang painting kay Duterte nga nagikan pa kay Vietnam Vice President Vu Thi Anh Xuan. Ang nga gilayon naman niya ginsabit sa conference room sang DepEd. Sunod Duterte ang Pilipinas sa magapabilin niya kabulig sang Vietnam sa kayuhan man ukon sa kabudlayan. Ang uli nga nagbisita sa Vice Presidente kahapon sang hapon amo si Lao Ambassador
Ambassador to the Philippines Sungkani Luangmonen Tony. Samtang sa ato nagapauna nga balita sa luwas sang pungsod, una kita sa pungsod Thailand, masobra sa 2 ka dosena nga lugar ang ginigo karon sa mga arson attacks sukon pagpangsunog ka mga pagsigabong sa Restive Deep South sang pungsod Thailand kahapon nga nagresulta sa 7 ka mga nagkalasamaran. Payag sa mga opisyal sa kalabanan nga mga gin-target nga lugar ang mga convenience stores sa bahin sang petrol stations nga tanan hamtang sa probinsya sang Patani, Yala kag Narathiwat. Nahibaloan nga nagaluntad na ang mga magagmay nga kinagamo sa southernmost provinces ng Thailand umalin pa sa tuig 2004 kung sa di masobra 7,000 kamatawo na ang nagkalamatay kadungan sa pagpakigbato sa mga militanteng Muslim majority region sa pag-angkon sang mas dako nga autonomy ukon gahom gikan sa estado. 7 ka mga persona nakaangkon sa minor injuries bangon sa mga insidente santo sa paig sa mga militar ukon sa bahin sang military samtang gipahig naman sa kapulisan nga negatibo na sila sa mga CCTV footages kay iban pa nga mga ebidensya. Gimpahig sa mga otoridad nga hindi pa matag kung ano ang motibo sa mga pagpang-atake dito sa Thailand. Masami nga gina-target sa mga militanteng grupo ang mga simbolo sang Thai government kag sa bahin sang security forces. Nagtahaw naman ang mga enkwentro sa tunga sa mga militar kag mga rebelde sang maglapta ang COVID-19 pandemic apang may nagluntad nga 6 kadlaw nga pagbayluhanay sang lupok sa 2 ka partido sa Oktubre. Tinilik na nga tuig nga nakapatay naman sang 6 ka mga individual. Samtang ginpahayag ni North Atlantic Treaty Organization ng NATO Chief Jens Stoltenberg nga kinahanglan sa ang urgent nga pagpahanugod sa atomic watchdog sa United Nations sa UN nga mag-inspect ang Zaporizhzhia nuclear power plant sa Ukraine nga yara sa idalom sang kontrol sang Russian military. Ang paggagaw sang Russia sa planta nagahatag sang seryoso nga kahangawa sa safety kag security sang pasilidad kag nagataas man ang resgo sang nuclear accident. Sunod diri urgent ang panginahanglanon nga pahanugutan ng pag-inspection sa International Atomic Energy Agency kag magsiguro ang withdrawal sang tanan nga Russian forces. Dugang pa ni Stoltenberg nga ang kontrol sang Russian military sa pasilidad na nagahatag sang kakugmak sa populasyon sang Ukraine, mga kaingod nga mga pungsod kag sang international community. Sa karon ginagamit sang Russian troops sang palibot sang nuclear power plants bilang staging area kag platform sa paglunsyar sang artillery attack sa Ukrainian forces. Kag giningitawag sang NATO chief nga padaso-daso kag irresponsable. Ginpagwa ni Stoltenberg ang komento kahapon samtang kaupod ang presidente sang Serbia kag sang Kosovo. Naagaw sang Russian forces sang Marso ang Zaporizhzhia nuclear power plant nga nahamtang sa southern Ukraine kasunod lang sang invasion sang Pebrero. Samtang sa ano kinapusan nga balita international sa Lebanon, napagwa na gikan sa pagkapriso ang lalaki nga Lebanese nga nag-hostage sang staff sa bangko sa Beirut. Tiliktan nga semana agon nga idemanda ang access sa natrap sini nga savings. Ini matapos sa gin-drop ang gipasaka nga kaso batok diri. Ginmando ni Judge Ghassan Al-Khoury ang pagpagwa kay Bassam Al-Sheikh Hussein nga nagsulod sa Federal Bank Branch sa Beirut dala ang rifle. Matapos sa gin-drop sang bangko ang charges sa gin-file batok sa suspetsado. Ginpayag sa isa ka judicial official kapon nga si Hussein giliw naman nga na-release apang may posibilidad sa gyapon nga magpangatubang sang kaso gikan sa Lebanese government. Kasunod sang halos 7 ka oras na standoff sang tinilikdan nga Webes, ining si Hussein ang nagsungka matapos na nagsugot ang bangko nga ma-withdraw sini ang $30,000 gikan sa iya sini nga $200,000 nga natrap nga savings. Ang pagpang-hostage ang ginpadigayon sini agud nga ma-access sa iya sini nga savings agud magamit para sa operasyon sa iya sini nga amay. Ini ang latest nga insidente, may kantanan sa kinagamos sa tunga sang Lebanese banks ka mga akig
nga depositors nga hindi maka-access ang ilang mga savings nga na-freeze humalimpas ang tuig 2019. Ining si Hussein ang gindayaw naman bilang baganihan sa madamo nga mga pumuloy sa Lebanon nga nagabasol sa political kag banking elites nga may kabangdanan sa financial crisis sa pungsod nga santo sa World Bank amo ang isa sa pinakamalala sa subong nga panahon. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, all set na nga isumiter sa Kongreso sa masunod nga semana ang proposed 5.268 trillion pesos nga national budget para sa tuig 2023, ang labing una nga full year budget plan sang Marcos administration santo sa pahayag sa Department of Budget and Management o kon DBM sa 2022 Economic Journalist of the Philippines San Miguel Corporation Economic Forum nga ginpatigan sa Ayuntamiento de Manila Intramuros. Ginpahayag ni Budget Undersecretary Joselito Basilio nga sa karon ini ang ginaprint na nga husto lang sa tion sang pagsumitar sang presidente sa Lunes. Suno kay Basilio tanan nga ang on time kag naplastar na nila ini sang maayo sa pre-recorded video message pahayag ni Budget Secretary Amina Pangandaman ngang DBM ang nangin masako sa pagcraft sang budget nga hindi lang makasabat sa gintalan nga oras kundi nakalinya dagid sa mga prioridad sang Marcos administration. Sang Hulyo ginpahayag sang palasyo nga ang Budget Department ang magsumiter sang dokumento sang 2023 national budget sa 19th Congress sa Agosto 22. Samtang sa ato naman nga foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 96 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 13 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 59 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 90 centavos. Samtang euro may baylo nga 56 pesos and 91 centavos. Samtang sa average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag sa Petron stations, ang unleaded nagabalor 69 pesos tubtob 69 pesos and 50 centavos. Ang premium nagabalor 69 pesos and 75 centavos tubtob 72 pesos and 19 centavos. Samtang ang diesel nagabalor 72 pesos and 53 centavos tubtob 73 pesos and 31 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, formal na nga nakabalik si Filipino pole vaulter EJ Obiana sa national team matapos na ginendorso ng Philippine Athletic Tracks and Field Association o kon PATAPA ang pole vault ace para sa re-inclusion sa Philippine Sports Commission o kon PSC. Ang nasambit nga major development ang natabo matapos ang mga mayorya sa PATAPA board ang nagboto pabor sa re-inclusion kadungan sa special board meeting nga ginpatigayon sang tinalikdan nga Sabado. Una nangin payag sang PSC nga sila nagatrabaho upod sa PATAPA sa pag-reinstate kay Obiana pabalik sa Philippine team matapos ang sunod-sunod sini nga mga kadalagan nga na-highlight sang bronze medal kag new Asian record sa World Athletics Championship. Si Obiana ang karon rank 3 sa bilog nga kalibutan nga ang madumduman nga napahalin sa national pool matapos nga ini ang ginakusaran sang athletics body sang hindi husto nga paggamit sang iya nga allowance. Apang ang 26 anyos nga atleta ang nagahingo sa pagklaro sang iya nga pangalan kag nagapangayo man ini sang clearance iken sa Commission on Audit o COA nga pamatud-an nga wala sinigin gamit ang kwarta sang gobyerno sa iban nga kabangdanan. Ginakalipay naman ni PSC Commissioner Bong Ku nga sa ginpadulungan sang hitabo kung sa diin ginapasalamatan sini ang PATAPA leadership bungod sa nangintika nga makabulig sa pagpasulido pa kag pagpabaskog sang national athletics team. Samtang liton kita sa Showbiz Chika, sabayan sa aton sini nga Showbiz News, gimpahayag sang batikan nga actress nga si Angelo De Leon nga acceptance is the key. May kamtanan sa kondisyon sini karon nga mayara siya sang Bell's palsy nga padayong pasining nga ginabatsyag. Gipayag ni Angelo nga pisar nga makabatsyag pa ini sa mga senyales sa bayan sang Bell's palsy, mas maayo na ang iya sini ikayang lawas. Sunod sa kay Angelo, kung tuman ini kakapoy, may mga kaygaynan nga nagagwa ang balatian. Apang wala niya ini ginapaligban, santo diri ang liyave among pagbato na gid lamang nga siya nagasufrir sang Bell's palsy.
Gimpahid pa ni Angelo nga bangod sa iya nga kondisyon, nakaton ini nga mangin mapainubuson kag magtuo nga may rason ko nga ang ini ang nagakatabo. Payag pa sa aktres nga may mga tion sa kabuhi nga bisan ano pa nga pangamuyo nga magbalik sa normal o kon mag-ayo wala gihapon ginatuko o kon ginatugot. Pinaagi sinin magapabilin nga yara sa idalom kag magkabuhi nga may kahadlok sa Dios kag agod nga maglakat pinaagi sa sini nga kagustuhan. Dugang pa ni Angelo nga nabatsagan sini ang pagpalangga sang Dios kag para sa iya siya ang ginagamit lamang agud nga maging inspirasyon sa iban nga tawo nga may disability. Si Angelo ang nagbatsyag sang Bell's palsy sa tuig 2009 kasubong man sa tuig 2016 nga wala man sini gintago. Nakabaton man ang tres sa mga mensahe gikan sa mga tawo nga kaangay nga may Bell's palsy o sa diin gipakigbahin naman sa mga ini sa iya ang ilang nga inagyan kasubong man nagbulig kay naghatag advice sa aktres agud nga malapuwasan ang amo nga balatian. Sunod diri ini ang isa sa pamatuod nga ang disability ang hindi makabig nga upang sa padayon nga pagpangabuhi o kung hindi makabig nga disadvantage. Samtang sa ato naman nga Bombo Hot News, may tanan sa aton nga showbiz news. Aton nga tukibon kung ano nga sahi isang balatian ng Bell's palsy sa Mayo Clinic. Ang Bell's palsy ang isa ka kondisyon nga nagatugas ang gilayon nga pagpangluya sang muscle sa isa ka bahin sang nawong sang tawo. Bangod ini ang paralisado. Nagahuyhoy ang guya kag isa ka bahin lang ang mahimo nga makayuhom samtang hindi man masarado ang isa ka bahin sang mata. Ang balatian ang temporaryo lamang nga masami nagadugay lang sang pila ka semana. Sa karon hindi pa matumod ang gintunan sang Bell's palsy apang isa sa mga sintomas ini amo ang madasig nga pag-angkon sang amat-amat nga pagpangluya. Tubtob sa pagkaparalisa sang guya, kabudlayan sa pagbuhat sa mga facial expression, paglalaway, pagpalanakit sang palibot sang bag-ang o kondulunggan, kag iban pa. Samtang sa bahay naman sa aton sini balitang espesyal kung may mga emerhensya, masami nga ginadayal ang 911 agud nga makapangay isang bulig. Apang tuman ang kakibot kag kahamot sa mga kapulisan dito sa California, dito sa Estados Unidos. Matapos nga nagabaton kag nagrespondera may ni sang tawag nagikan sa isa ka amo. Sang Sabado, nakabaton sa tawag ang mga kapulisan matapos nga may nagdial sa 911 apang na-disconnect ang call. Bangod diri nagpadala sa mga opisyal ang mga dispatcher sa lugar. Agon nga imbestigaran ang posible nga natabo matapos nila matrace ang call na nagikan sa opisina sang Zoo to You, isa ka conservation park nga namtang 200 miles o kon 320 kilometers sa naminhan sa bahin sang Los Angeles. Kagin padulong sa mga ini ang lugar, wala sila sa may nakitaan nga persona nga nagakinahanglan sang bulig apang nagpadayon sila sa pangimbestigar. Tub-tub nga ilan na realize nga si Ruth, isa ka capuchin nga amo nagkuha sa cellphone sa zoo nga nakabutang sa gold cart. Ang mga capuchins, makabig nga inquisitive creatures nga nag-enjoy sa pagpindot-pindot sa mga butang nga ila sini nga nagakapulutan. Oy, tuntuman nga amo ayo. Ginpuhag niya ang sa bayan sang 911 ho. Sunod sa opisina sa sheriff, ini ang ginhimo ni Ruth kag natabuan lamang nga nakadial ini sa insakto nga kombinasyon sang numero. Grabe nga mo, no? Vigilant. Samtang sabay naman sa aton sa weather update sa lakat sang panahon, las 3 kaina sang kagahon, ang low pressure area o kon LPA nasiplatan sa 210 kilometers northeast sa bahin sang Tugigaraw City, Cagayan o kon 160 kilometers east sang Calayan, Cagayan. Ang southwest monsoon ang makaapekto sa nakatungdan nga bahin sa northern kag central Luzon, ang Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Batanes, Cagayan, Isabela, Zambales, Bataan, Aurora kag Quezon ang maka-eksperyensya sang magalumon kag nga kalangitan nga may lapnagon nga pag-ulan
kag pagpanaguob tugas ng LPA kag Southwest Monsoon. Ang Metro Manila kag nabiling nga bahin sa pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal umon tubtob sa magal-umon na kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob dala sa Southwest Monsoon kag localized thunderstorms. Ang Luzon kag Visayas makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga uyop sang hangin padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob sa nabagatnan. Ang Mindanao ang makabatsyag sa mahinay tubtob sa makasarangan nga uyop sang hangin padulong sa nabagatnan tubtob sa nabagatnan nakatungdan. Ang Baybayon mangin makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Sa bahin naman sa nakalilain naton nga mga temperatura sa nakalilain nga lugar sa bugos nga Pilipinas, sa Metro Manila 24 to 28 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 84% ang tsansa nga magaulan, hangin yara sa kabasugon nga 0 km per hour, partly cloudy. Samtang sa La Union, 26 to 29 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 95% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin may kabasugon nga 1.8 km per hour with overcast clouds. Sa Kalibo naman, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 80% ang tsansa nga magaulan, ang hangin may kabasugon na 2.4 km per hour with overcast clouds. Samtang sa Davao, 23 to 28 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 100% ang tsansa sa pag-ulan, ang hangin may kabasugon nga 0.5 km per hour with broken clouds. Dili naman sa aton sa syudad sang Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sa temperatura, 83% ang tsansa nga magaulan, ang hangin may kabasugon 1.9 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak na 5:39 subong aga kang magatunod na 6:06 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time 45 minutos na ang nakalipas sa takla na 6 aga mga kabombo. Kagamoy ato ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Webes petsa 18 sa bulan sang Agosto 2022. By the way, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition upod naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro II kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo. Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ng Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis, brown out. Layo pa ang Pasko, apang may nagaigpat-igpat na nga mga bumbilya. Patay sindi ang kuryente sang kooperatiba. Siniko daw mabudlayan pa mag-eksplika, pati tuko sa transformer na pasibangdan pa. Sa sining patay sindi nga kuryente, kalitan ang pagatugakon sini. Isa diri amo ang pagkaguba sang kagamitan, nagakasunog kun sa hinali nga pagbalik sang kuryente, hindi niya ini masarangan. Siniko okay lang bala kamo, bisan nga kamo ang buyayawon sa mga tao. Pagpalakat sa mga opisyal daw hindi na amo, lain ang ginatutukan, hindi ang serbisyo. Kung may ginatimbre nga problema sa ila linya, ang pag-responder masyado kauyaya, subong nimo pa'y baluon, sunod pa nga adlaw kadtuon. Ila mga problema sa linya, do ang konsumidor pa ang patrubulsuton nila, ay sa pagkapait nga sitwasyon. Agilil na ang serbisyo, kamahal pa kung pasokton. Ang ini panguna-una pananawan ng impadala ni Andrew Trinidad sa Barangay Sumag, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history?
Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero. 6 minutos ang nabilin antes ang alas 7 saga. Welcome diri sa babangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Webes sa 18 sa bulan sang Agosto sa mga tig 2023. Ikatatlong adlaw sang Webes ika-8 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga manginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga. So darong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. 100,000 pesos ang balor sa illegal nga droga ang nakompiskara sa ato ng mga otoridad sa tatlo nga dadakpan sa bypass operation sa maya syudad sa San Carlos. Bombo Carla may defensor sa report. Kamin. Yes, Bomberlin na taklo dakop sa ginpatigay nga bypass operation sa San Carlos City Police Station sa may Lazariaga Street, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ang subject sang bypass operation amo ang ginkilala kay Chito Atienza. Chito Atienza, 46 anyos, isa ka street level individual kag residente sa nasambit nga lugar Bomberlin kag natigayon man nga madakpan ang duwa niya kaupod nga sandaya Nestor Era Jr. Nestor Era Jr. 40 anyos, isa man ka street level individual kag residente sang sitio Lipaton, Calatrava, Negros Occidental. Kag ang isa diri amo ang gikilala kay Rosalia Nemenzo. Rosalia Nemenzo alias okon 60 years old, isa man ka street level individual kag residente sang Barangay Suba,
Calatrava, Negros Occidental, Bombo Arlene. So Bombo Arlene ang nakuha kay Chito Atienza, isa ka heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu. Amo ini ang bypass na item Bombo Arlene kag na-aresto man sa gilayon ining si Nestor Era kag si Rosalia Nemenso ang nakuha sa ilang paginakuptanan. 13 ka heat seal transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka folded aluminum foil, isa ka steel clipper, isa ka rolled aluminum foil, isa ka bundle sa transparent plastic sachet sa suspected shabu, isa ka camera pouch, isa ka flashlight case, isa ka disposable lighter, isa ka gunting, kag tatlo ka rolled aluminum foil bomborlin. So mayara sang bypass money nga 600 pesos, kag nagabugat ini 15 grams, kag nagabalor 102,000 pesos bomborlin. Sa subong yara na sa kustudiya sa San Carlos City Police Station ang tatlo for proper disposition bomborlin. Samtang Okay, sige. Okay na, Mama Carla. Thank you, again. Yes, Bomberly, namoy ng report nagikan sa patrol ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat na kay Bombo Carla May Defensor. 1 minuto, banwa na bilinantes ang alas sa shuttle sa aga. Standby kamo dugay-dugay. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naan
Philippine Chamber of Food Manufacturers ay kinumpirma ng mga ito ang pakikipagpulong kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos nitong nakalipas na araw upang pag-usapan ang kasalukuyang sitwasyon ng asukal dito sa ating bansa. Sa naturang pahayag na pinirmahan ni Rita Imelda Palabiab, ang siyang chairman at president ng Philippine Chamber of Food Manufacturers, kumpiyansa umano sila na sa ilalim ng liderato ng Pangulong Marcos ay magkakaroon ng solusyon sa sugar supply shortage, lalo na ang premium refined sugar, at darating daw sa lalong madaling panahon. Una nga rito ay tiniyak naman ng Pangulong Bongbong Marcos na mailalabas na sa merkado ang supply ng asukal sa mga susunod na araw. Sinabi din ng Pangulo na ito ay inaayos na sa pagitan ng mga trader, industrial consumers, gayon din sa mga planters, millers at suppliers ng asukal sa bansa. Maglalabas din umano sila ng kasundungan para sa mga susunod na araw upang sa gayon ay kung anuman ang available na supply na nasa bansa ay ang siyang chairman at president ng Philippine Chamber of Food Manufacturers. Kumpiyansa umano sila na sa ilalim ng liderato ng Pangulong Marcos ay magkakaroon ng solusyon sa sugar supply shortage, lalo na ang premium refined sugar, at darating daw sa lalong madaling panahon. Una nga rito ay tiniyak ng industry group o Phil Baking para naman sa 4 na piso na taas ng presyo ng Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal. Ginawa ng grupo na turang apila upang maibsan daw ang epekto ng inflation. Ayon sa Phil Baking President na si John Lucua, magsumiti ang kanilang grupo ng request o hiling sa Department of Trade and Industry o DTI para sa taas presyo sa mga produkto ng tinapay. Sa dating 38 pesos 50 centimos, hiling ng grupo na maitaas sa 42 pesos at 50 centimos kada loaf bread, habang sa Pinoy Pandesal at Coco Pandesal mula naman sa 23 pesos 50 centimos ay maging 27 na at 50 centimos. Sinalabas na latest suggestion mansanang mag-angkat ng pamahalaan ay kakailanganin. Walang paggalaw dapat sa presyo ng Pinoy Pandesal, Pinoy Tasty Loaf Bread at Coco Pandesal. Samantala, maki-update muna tayo dyan sa mga issue naman, lalo na sa posibleng kalsan, laban naman sa COVID-19 o mapabaksin. May mga detalye pa si Bombo Dennis Samito. Aminado Bombo Elmar ang Palasyo Malacanang na hindi totally resignation letter ang pinadala ng pinakahuling opisyal ng Sugar Regulatory Administration na kasama dun sa mga pumirma sa tinawag ng Pangulong Bongbong Marcos na illegal resolution. Dahil dito ay nakasad lamang ang kahandaan nito na sumunod kung anong kagustuhan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. At sa liham ni Aurelio Gerardo Valderrama Jr. na kagaya ng iniulat ng Bombo Radio Bacolod kahapon at ngayon natanggap na nga ito ng Pangulong Bongbong Marcos pero hindi pa nagbibigay ng tugon hanggang sa mga sandaling ito. At dun sa kanyang liham ay nagsasabi na kung nawala na ng tiwala ang Pangulo ay willing siya na umalis sa pwesto at ipagbigay alam lamang sa kanya ang anumang development. Pero ang palasyo ay inaaral pa ang naturang liham pati na yung sitwasyon at maging yung partisipasyon ni Valderrama sa naturang posibleng sanang transaksyon. Yun nga lang, hindi ito natuloy. Naudlot ito dahil hinarang mismo ng Palasyo Malacanang ang nasabing Sugar Regulatory Board Order number 4. At dyan ay naging kontrobersyal pa dahil nga sa paglalagda nitong si Administrator o ni Undersecretary Hermenegildo Serafica o itong si Undersecretary Eucadio Sebastian para sa pangalan ng Pangulo. Bagay na kinukontra nga ng Chief Executive. Nakapirma din dito sa naturang resolusyon ang SRA Administrator Serafica at si Roland Beltran o Attorney Roland Beltran na isa ring board member. Pero yung liham nitong si Beltran tinanggap na yan ng Pangulo at itong liham din ni Serafica ay tinanggap na rin
ng punong ehekutibo. So natitira ay isa, itong kay Valderrama, na hanggang sa mga oras na ito ay hinihintay kung ano magiging aksyon. Dahil importante umanong ma-determine kung ano yung kanyang partisipasyon, ano ang lawak ng kanyang naging papel. Kung sakasakali na may mga pananagutan yung kanyang mga kasamahan, aalamin din kung may individual na pananagutan ang iba pang nakapirma, Bombo Elmar, at yan ang bahagi ng mga ikinukonsidera ngayon ng Palasyo Malacanang. Samantala, sa pag-monitor mismo ng doktor ng Pangulong Bongbong Marcos, wala namang indikasyon, Bombo Elmar, na nakita na side effect doon sa kanyang pagpapaturok ng booster shot. Actually, mag-ama yung nagpabakuna kahapon at si Pangulong Bongbong Marcos kasama ang kanyang anak na si Congressman Sandro Marcos ay parehong nagpaturok ng booster shot. At ito yung kanilang second booster na pinapayagan na yan, Bombo Elmar. At hinihimok na rin nila yung iba pang mga mamamayan na magpaturok na rin ng bakuna, hindi lamang yung first and second dose. Nakagaya nga ng binabanggit few years ago na magpaturok lamang ng una at ikalawang bakuna ay fully vaccinated na ang tawag. Pero ngayon, dahil nga doon sa mga nagsulputang variant, ay kinakailangan ng additional booster na ituturok sa atin para tayo'y maging handa o malakas yung ating katawan, immune system, laban dito sa mga nagsulputang iba pang mga variant ng COVID-19. Narito ang naging mensahe ng Pangulong Bongbong Marcos, lalo't siya ay naglilibot dito sa mga vaccination area dahil nahihirapan daw sila mismong magpaliwanag kung ano nga bang importansya nito. Kaya minabuti niya, siya na mismo ang naging example dito sa pagpapaturok ng booster dose. Narito ang kanyang naging pahayag. As I'm sure you heard, that I went to the Pinas Lakas vaccination center in Pasig last week, 2 weeks ago, and that is the reason. Because the reason is because nakikita naman natin na kailangan na talaga na makapag-booster shot tayong lahat. Kung minsan nahihirapan namin magpaliwanag. Yan, Bombo Elmar, dahil nga nahihirapan daw silang magpaliwanag, ang kailangan ng tao ngayon ay magsisilbing example. So wala na. Kumbaga, hindi na kailangan ng model, ng iba pang kung ano pang mga personalidad na ilalagay dyan para maging example. Mismo yung presidente ng Republika ng Pilipinas ang nagpaturok ng booster dose. At yan ay pinangunahan naman, pinangasiwaan ni Department of Health OIC Maria Rosario Vergere, habang yung kanyang anak na si Congressman Sandro Marcos yung alkalde naman ng lungsod ng Maynila na isa ring doktor, si Hani Lacuna, ang nagsagawa ng pagtuturok ng naturang bakuna para maging halimbawa doon sa iba pa at makahimok ng mas marami pa, lalo't very popular ang Pangulo. So inaasahan ng Department of Health na kumbaga magre-reflect din ito, mas dadami ngayon yung magpapaturok ng booster dose mula sa ating mga kababayan sa anumang antas ng buhay. Ito yung kanilang magiging example, Bombo Elmar. Bombo Dennis, dito muna sa pinang asukal itong lalo sa issue ng Sugar Regulatory Administration. Mag-isang linggo na, wala pang natapos na investigasyon na Bombo Dennis. At ano ba talaga ang tunay na score dyan na Bombo Dennis? Dahil sa napag-alaman naman natin na asar ang Pangulong Marcos, dahil sa may pumirma dyan na wala naman siya at nagpulong, wala rin naman siya. So ano ang pinaka-latest dyan ng marching order ng Malacanang kaugnay sa ginagawang investigasyon na Bombo Dennis? Well, ang lumalabas kasi dito, Bombo Elmar, parang parallel investigation ito. May hiwalay na pagsisiyasat din yung iba pang tanggapan, at mismo ang Palasyo Malacanang may sariling investigasyon. Pero sa ngayon, wala pa namang resulta so far. Pero tuloy-tuloy daw ito. Sabi ng Malacanang, hindi ito magtatapos dahil nagbitiw na ang ilang opisyal ng SRA. Sabi ng kalihim na si Secretary Trixie Cruz Angeles, wala namang problema. Tutuloy pa rin yung investigasyon ng Malacanang para ma-determine nga kung yung lawak ng problema, lalo't may ganitong sitwasyon na lumabas na illegal resolution kung tagurian ng Malacanang, yung SRA Resolution number 4
So sabi nila, kung ano man yung proseso ng pagsisiyasat ng iba pang nagsasagawa ng investigasyon, ang Malacanang meron din. Magkakaalaman na lang later on, Bombo Elmar. Ang problema nga dyan, alin yung susundin? Yung findings ng investigating team na itinalaga o yung sariling pagsisiyasat ng Malacanang? Magkakaalaman na lang later on kung ano nga ang magiging kapalaran ng mga ito. Yes, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay pa rin sa masalimuot na issue ng asukal, may panayam tayo. Siya po ang tumatayong Deputy Administrator diyan mismo sa SRA, Sugar Regulatory Administration, Deputy Administrator for Regulations. Kasama natin si Attorney Guillermo Tejeda III. Si Bombo Elmar ang inyong kasama ngayon, aking co-anchor si Bombo Everly. Good morning po sa inyo. Kumusta na po kayo, Attorney Tejeda? Sa ngalan po ng lahat ng bubuo ng SRA, mga kamanit empleyado, magandang umaga po, Bombo Radio Philippines, Bombo Elmar Apple at Bombo Everly. Maraming salamat, Attorney, kahit maaga ay binigyan mo kami ng pagkataon makapanayan. Paglilinaw po dahil sa talaga namang lumalaki ang issue dito sa asukal. Attorney, ano ba talaga ang estado dyan sa SRA, lalo na 3 top official na nag-resign, meron pang isa nagpahiwatig, hindi ba pilay kayo dyan? Ano po ang, meron pang susunod dito? Kumusta po dyan ang kalakaran ngayon dyan sa SRA, Attorney? Yes, Bombo Elmar, business as usual naman po kami sa Sugar Regulatory Administration. Gawa po kasi mayroon naman po kaming mga deputy administrators. So mayroon pong Deputy Administrator for Admin and Finance, mayroon naman sa Research, Development and Extension, at ang lingkod po ninyo ay sa Regulation Department. So as a whole, functional po yung SRA except that we don't have a sugar board functioning to issue sugar orders and the other issuances for and on behalf of SRA po, Bombo. Okay, Attorney Tejeda, may grupo ng mga manufacturers tubungo dyan sa Malacanang, dumulog kay Pangulong Bongbong Marcos, ang dinudulog nila, kulang talaga daw, yung supply ng tinatawag na mga refined sugar. Lalo yung mga nagsusoft drinks dyan at iba pang malaking kumpanya. Ay, kulang na talaga daw, sabi nila. Ano ba talaga dyan sa record, sa inventory ng asukal na dyan sa SRA na talagang napakamahal din ngayon, para sa mga tingi-tingi? Attorney Tejeda, sir. Yes, Bombo Elmar, talagang mayroon naman tayo tinatawag tightness in supply, especially sa refined sugar. Dapat nating malaman na talagang itong mga industrials naman, bago pa po sugar order number 3, yung importation of 1,000 metric tons specific only for the industrials, ay mayroon na po sila talagang manifestation and representation sa NEDA, sa DTI, na talagang bumaba talaga yung kanilang supply, gawa rin siguro ng kanilang pataas na sugar requirement. Ito naman po yung mga industrials kasi yung kailangan nila yung tinatawag na standard refined sugar, premium refined sugar. Tawag din po dito yung Butler's grade. Iba pa po kasi ito sa standard refined na produce ng ating mga refineries sa Philippines. So mataas po talaga yung standard ng ating mga industrials na minsan na hindi po napunuan ng ating mga refineries po. Kasi sa atin, sa mga masa natin, simple lang naman, asukal na puti, asukal na pula, yun lang, Pag sinabing mga refined na yan ba yung tinatawag din na sinasabi mo na may medyo class A na ini-export natin, Attorney? Iba po kasi itong requirement ng mga industrials, yung tinatawag na Butler's grade po. Technically, iba po yung definition sa ordinary na refined sugar na nagpo-produce. So, kaya siguro doon pumapasok talaga na kulang sila sa requirement kasi as per their manifestation and representation, hindi po kayang punuin yan ang ating mga refineries. They cannot put to the standards, hindi nila kayang i-produce. So challenge din po yan, Popo Elmar, sa ating mga refineries on how to siguro to come up with a more efficient production of refined sugar. So yun po yung pamaraan nila is to seek the importation of premium refined sugar from other countries to which they say can address the requirements. Iba pa yung local requirements po natin sa bansa
Maliban po to, iba po to, separate po sa mga requirements naman ng mga industrials po. Ang aking co-anchor si Bombo Everly. Your question to Attorney Tejeda dyan sa SRA. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Attorney. Ito po sinasabi po ni Senate President Mig Zubiri na meron daw pong artificial shortage po ng asukal. At ayon din po sa Senate President, meron pong siyang hawak na dokumento na ang SRA ay sinulong po yung importation ng 200,000 tonelada ng asukal. Pero meron para daw po palang 127,000 tons po doon po sa storage po. Ano po ang komento po dito ng SRA, Attorney? Yes, Bombo Everly, thank you very much. No? Hindi po namin masagot po. So namin kausapin siguro, we want to seek an audience with the good Senator Zubiri on his claim on his artificial figures or whatever. We respect the statement po, the Senator being an industry player himself. Pero tungkol po rito sa sinasabing mayroon pa pong supply ng nasa warehouse, if this is about SO3, Bombo Everly, we confirm ongoing po yung 200,000 importation by virtue of Sugar Order number 3. Yung 200,000 metric tons nga lang ay for the industrials. For the record po, Bombo Everly, no, Bombo Rat Philippines, out of the 200,000 po kasi, meron na po tayong 54,000 na na-utilize ng ating mga industrial users. Meron pong 90,000 metric tons na nasa warehouse nga talaga ng mga industrials. Saan po itong mga warehouse nila? Yun po yung warehouse nila na nakarehistro sa SRA. So this 90,000, maybe that was 120,000 when the Senator spoke for the Senate. Meron talaga yan, nasa warehouse po yan. Yun nga lang, dedicated po yan sa industrials. So bukod pa po yan sa local produced refined sugar. So yung SOT, meron pa po tayong balanse na 36,000 metric tons na hindi pa po natin nare-reclassify. Ano po ba yung reclassification? Bago po kasi pumasok sa bansa yung asukal na imported by virtue of a sugar order, pagdating po niyan, ika-classify po ng SRA yan as C or reserve sugar. Patapos po namin i-inspect yan ng monitoring team ng SRA, saka pa lang po makapag-apply ng reclassification yung mga industrial users, and if meron na po silang authority to reclassify, they can now use that sugar. In the case of SO3, yun nga, 54,000 out of 200,000 metric tons were already utilized by industrial users. Paano po natin malaman na na-utilize talaga ito? The SRA is mandated to secure documents from these industrials, and the industrials, under the pain of penalty for violating the SO3, they have to show proof that they really manufactured the products by virtue of the imported sugar. They cannot divert the use of this sugar to domestic use other than that they declared to be their product or manufactured product. So yun po yung mga safety nets naman po na ginagawa ng SRA. In constant monitoring po yung lahat ng mga warehouses ng industrials and even po ng mga traders and other mills. This week na po, we are about to conclude our weekly, the 1 week yearly inventory of sugar stocks, molasses, and kedans in all mills and warehouses nationwide. Attorney Tejeda, nagpahiwatig ang Pangulong Marcos na mag-import pa ng mahigit 100,000 metriko tonelada. Ikaw, I understand, kabisado mo yan, nanggaling ka rin dyan sa Negros, parang milling season hanggang Oktubre. So, is there really a need na mag-import pa? Na nasa estado naman tayo, lalo sa masunod na mga buwan, ay tuloy-tuloy na itong milling season sa mga sugarcane, Mr. Tejeda, sir, o attorney? Yeah, Bombo Elmar, we have to understand that the importation, sabi nga ni President, is a sensitive issue. We leave it to the sugar board kung talagang merong need to import. But as we speak, actually before mga July, bago po mag-August, we already consulted stakeholders. And for the record naman po, Bombo Elmar, Bombo Rat Philippines, lahat naman po ng industry players are one saying that there is a need to import. But there are certain conditions to be met before we import. Number one po dyan,
is there a gap really the demand? May kakulangan ba talaga? Yun po yung barometro ng pag-i-import. Kasi the government naman is allowing importation as the need arises or as may be necessary. So kami po naman sa management ng SRA, kami po mga plantilyadong empleyado, we give recommendations to the Sugar Board on when to import or is there a need to import. And of course, we know that we leave to the wisdom of Sugar Board whether they accept our recommendation. Yun nga sir, nasabi ko nga, we recommended in July for 155,000 metric tons importation. 55,000 sana papasok sa August for the domestic use. I-find po yun sa mga stalls, sa mga groceries for local consumption. Then come September sana, we were recommending that there will be 100,000 metric tons for importation. 60% will go to the industrials and 40% will go to the domestic consumption. Ano po yung purpose nun? Kasi nga, nasabi niyo, Bombo Elmar, na bakit kailangan po mag-import, nag-start na ng milling. August kasi sir, it's only the start milling. In fact, we have not yet started crop year, the new crop year. Our new crop year is reckoned from September 1 to August 31 of the next year. So ngayon, there are only 4 mills which started operation Negros Occidental. 2 other mills are accepting cage but have not yet fired up their mills. And there's only 1 refinery which operate. So ano pong punto dito? While there is already ongoing milling, there may be still a need to import just to address the gap. Kasi ano pa ang gap yun? According to SRA records, sir, we should have a buffer or we should have portable stock at 160,000 metric tons for raw sugar and 80,000 metric tons for refined sugar. Yung 160 for raw and 80,000 for refined, yun po yung tinatawag nating buffer to sail us through the next crop year. So our projection, sir, as for August 31, mayroon lang po tayong 35,000 metric tons na raw production. And while we have a 127,000 refined projection by the end of August, hindi po yan lahat ay sa local consumption. Kabilang po doon yung 200,000 metric tons portion para sa industrial. So all in all, may 40,000 lang po tayo by the end of August. So kulang pa rin tayo ng other 40,000 for refined. And yung kakulangan po from 160, 35 po yun. Yung balance po, yun po yung utang natin. Kaya po siguro kinukonsider ng Malacanang, the President himself, to import. But this issue of importation po, I just have to reiterate, we leave this to the wisdom of our Sugar Board. Unfortunately, wala pa po ng Sugar Board ngayon. But if ever the President will convene the board ASAP, we will make recommendations for the Sugar Board to proceed. Pahabol na lamang to, ano. Would you agree, Attorney Tejeda, na merong mga nag-hoard dyan na mga negosyante para mag-create nitong tinatawag dito na artificial shortage? At kung meron man, nabanggit mo kanina na may mga panlaban dito, ano, o mga laban sa mga hoarder. Kung epektibo ba ito, Attorney Tejeda, sir? Yung hoarding, sir, we cannot really have hard evidence on hoarding. Kung meron man po, sir, rest assured, Combo Radio Philippines, the SRA will not tolerate any kind of illegal activity po as regards sugar. Kami naman po mga regulation officers, we are in the mills, we are having or conducting weekly monitoring and inspection of all stocks in the mills, warehouses of traders, and even the bulk terminal. So, wala po dahilan na may magkakaroon ng gano'n. If ever po, meron naman po kaming joint memorandum order with the Bureau of Customs tungkol po rito sa mga illegal activities. And we are closely monitoring po, coordinating, with the BOC. Alam po, meron din silang sariling operation. We welcome po if ever meron silang nakikitang illegal activities ng mga traders natin, mga industry players.
the SRA will stand witness against this and any other unscrupulous activities involving the sale, the transfer, and movement of sugar po. That is illegal po. We don't tolerate po yan. At least narinig namin na may mga assurances na weekly pala ang ginagawang pag-inspection diyan sa mga warehouses. Marami pong salamat attorney at kabisado niyo pala talaga yung kalakaran diyan sa area. Maraming salamat. At least binigyan niyo kami ng idea, ating mga viewers, listeners, kung paano ang sistema diyan sa Sugar Regulatory Administration na controversial ngayon Kabi-kabila yung investigasyon, Senado at Kamara at ilang pang sektor po ay nakatutok dito po sa inyo. Attorney Guillermo Tejeda III, ang Deputy Administrator diyan sa may SRA. Good morning po, sir. Maraming salamat, Bombo Elmar, Bombo Everly, Bombo Radio Philippines. Mabuhay po kayo. Mabuhay din po kayo, Attorney Tejeda. Balik tayo sa ating mga pagbabalita. Iniulat po ng Department of Health o DOH na nakapag-record na sila ng panibagong 2,892 na mga COVID-19 cases sa bansa sa nasa kabuang 35,190 na mga active cases na o mga pasyente. Ito ng ika-4 na araw na bumababa ang mga aktibong kaso. Gayunman, merong 46 na mga bagong pasyente ang naidagdag sa mga namatay dahil pa rin sa deadly virus. Nasa ikalimang sunod din na araw na ang mga bagong nasasawi sa COVID-19 sa bansa ay mahigit sa 40. Sa bagong datos ng mga tinamaan ng virus, ang nasa mahigit 800 ay nagmula sa Metro Manila. Kinumpirma rin naman ng Department of Health na nagdaang linggo ang may highest number of cases sa isang single week mula noong buwan ng Pebrero. Noong nakalipas naman na linggo, umabot din sa mahigit 800 ang mga pasyente na dumanas ng severe at naging critical pa ang kalagayan. Medyo tumaas din ang nationwide bed occupancy rate sa 30.9% habang yung bilang ng mga kama na okupado ay nasa mahigit 9,000 pero nasa mahigit 20,000 pa rin naman ang mga bakante naman sa mga ospital sa bansa. Samantala naman, inanunsyo ng Department of Education na umakyat pa sa 21.8 million na ang nakapag-enroll para sa school year 2022 to 2023 na magsisimula na sa susunod na linggo. Batay sa latest data mula sa Learner Information System, iniulat ng DepEd na ang kabuang bilang ng mga registered students ay umaabot na yan sa kabuang 21,837,853 para sa incoming school year. Sa naturang bilang, nasa 19.2 million na mga learners ay naka-enroll para sa public schools. Nasa 2.5 million naman sa private schools at meron namang 72,342 ang nag-enroll para yan sa mga state universities and colleges o local universities and colleges na nag-aalok ng basic education. Samantala, ang Region 4A pa rin ang may largest number ng mga enrollees na umaabot sa 3.1 million mahigit na sinusundan naman niya ng Region 3 na mayroong 2.4 million mahigit at ang National Capital Region na mayroong 2.3 million mahigit na mga enrollees. Nagpaalala naman ang DepEd na doon sa mga nais pang humabol na magpa-enroll ay mangyari lamang na agahan na. Maaring isagawa ito sa pamamagitan ng 3 enrollment methods na in-person, remote at drop-box enrollment. Magtatapos ang enrollment period sa unang araw po yan ng klase sa Lunes, August 22. Samantala pa rin, nakaimprenta na, handa nang isumite sa Kongreso sundaw na linggo ang 5.2 trillion pesos na national budget ng unang budget ng Marcos administration para sa taong 2023. Ayon kay Budget Undersecretary Joselito Basilio, nagkaroon na sa kanila at naplansya na raw ang ilang mga nilalaman na nasabing budget. Umaasa din ito na may papasarin sa tamang panahon ang nasabing 2023 national budget. Noon narito sinabi rin ng Department of Budget and Management noong Hulyo na ng kanilang isusumite ang kanilang 2023 national budget sa 19th Congress at ito daw ay magiging sa Agosto na lamang 22. Ilan sa mga prioridad pa rin sa budget ay ang edukasyon, kalusugan, mga social safety nets, mga infrastruktura ng mga programa at ganoon lalo na sa agrikultura. Sa iba pang mga balita, ang LTFRB mahigpit na nagpaalala para sa mga PUV na sumunod sa mga batas, lalo na itong pagbibigay ng diskwento para sa mga mag-aaral. Kaugnay niyan, may nakalap na balita si Bombo Jovino Galang. Nagpaalala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga nagbabalik ng mga public utility vehicles na dapat sumunod sa itinakda ng batas gaya ng pagbibigay ng diskwento sa mga mag-aaral.
Kasunod ito sa pagpayag ng LTFRB na makabalik na sa pamamasada ang nasa 133 na mga pre-pandemic na ruta sa Metro Manila. Kasunod ng nakatagdang pagbabalik ng face-to-face classes. Sinabi ni LTFRB Chairman Cheloy Garafil na maaari nang pumasada ang mga pampaserong bus at jeepneys na mayroong valid Certificate of Public Convenience. Tiwala din ng LTFRB na magiging sapat ang bilang ng mga pampasaherong sasakyan sa pagdami ng mga volume ng pasahero sa pagsisimula ng klase. Nag-issue tayo, dalawang MC to, Memorandum Circular. Yung una, yung MC number 2002-067, prescribing the guidelines on the resumption of operations of the non-EDSA city bus routes. So ito, under this MC, mag-open tayo ng pre-pandemic non-EDSA routes na 33 na city bus routes. Yung isang MC naman, MC number 2002-068, ay ang setting the resumption of operations of traditional PUJs, modernized PUJs, and utility vehicle express service. Dito naman, nag-open tayo ng 68 na pre-pandemic routes ng ating mga jeepneys and 32 naman for the UV Express all over NCR. Inaasahan na mayroong 11,000 na masakyan ang magbabalik sa 133 na ruta kung saan karamihan sa mga dito ay dumadaan sa University Belt. We're preparing the matrix ng fare, just yung simulation just in case nga na mag-issue ng NEDA so that pagdating ng kanilang opinion at saka yung position paper ng iba naming hinihintay na government agencies, we will make the decision. Strictly dapat ma-implement siya yung 20% discount para sa ating mga estudyante. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala sa patuloy pa ng ating mga balita, personal na binisita ni National Security Advisor Clarita Carlos ang Pag-asa Island. Ang tawag dito ng China ay Thithu Island na nasa kalayaan group of islands sa bahagi pa rin ng West Philippine Sea sakay ng isang military aircraft. Ito rin naman ang kinumpirma ng Municipal Government ng Kalayaan Island na siyang parte pa rin ng Palawan Province. Ang sa statement ng lokal na pamahalaan kabilang sa dahilan sa pagbisita ni Secretary Carlos sa Barangay Pag-asa. Ang munisipyo po yan ng Kalayaan ay upang personal din na matunghayan ang physical na kalagayan na nasabing bayan kung saan nakipagpulong din siya sa ilang military officials, ilang opisyal ng local government units at ilang mga residente doon. Sa panig naman ng Team Western Command, hinarap si Secretary Carlos ng commander doon, si Vice Admiral Alberto Carlos. Ayon sa Team Westcom na ang pagbisita ng National Security Advisor ay pagpapakita rin ng matatag na paninindigan upang protektahan ang Estado at ang mamamayan nito. Ang Pag-asa Island ay may layong 285 miles west ng mainland Palawan. Ang naturang malit na munisipyo ay natatag noong taong 1978. Sunod-sunod naman na tinanggap ni Vice President Sara Duterte Carpio ang 5 mga ambasador na tinanggap niya sa kanyang tanggapan sa Department of Education Central Office sa Pasig City. Kabilang sa mga nag-courtesy call sa pangalawang Pangulo ng Pilipinas na siya ring Department of Education Secretary ay ang ambassadors ng Vietnam, Laos, ang Vietnam, Ireland at ng Italy. At sa pagbisita nga ni Vietnamese Ambassador to the Philippines, Wang Hoi Chung, may dala pa itong painting na regalo mula raw kay Vice President Her Excellency Vo Thi Ang Swan. Agad na mga isinabit ito ng Vice President sa kanyang conference room ng Department of Education. Ang Laos Ambassador naman to the Philippines na si Sung Ken Luang Munenton ay kabilang sa napag-usapan ang bilateral relations lalo na sa sektor ng edukasyon. Gayon din ang pagbibigay ng kahalagahan sa English language
language bilang medium of instruction para sa mga paaralan dahil nakita raw na karamihan sa mga English teachers sa ASEAN nations ay mga Pilipino. Napag-usapan din ang pakikipag-ugnayan si Commission on Higher Education upang mapaunlad pa ang ibang mga university students na bumisita at mag-aral dito sa Pilipinas. Tinanggap din naman ng pangalawang Pangulo si Vietnamese Ambassador to the Philippines Wang Hoi Chung na personal na ipinaabot ni Ambassador Wang Hoi Chung ang sulat mula kay Vietnam Vice President Vu Thi-an Xuan sa kanya. Si Irish Ambassador to the Philippines naman na si William Jan Carlos ay tiniyak ang laging handang pagtulong sa Pilipinas sa usapin naman niya ng kultura at edukasyon. Para naman kay Italian Ambassador to the Philippines Marco Clemente ay ipinarating ang suporta para sa mga Pilipinong mag-aaral sa mga pampublikong paaralan at hinikayat ang pagpapakilala ng Italian culture sa bansa sa iba't ibang paraan katulad na lamang ng musika at teatro. Samantala naman sa ibang balita, nagbanta naman ang kilalang election lawyer na si Atty. Romulo Macalintal na kukwestiyonin niya sa Supreme Court ang constitutionality ng panukalang batas na pagpapaliban sa barangay at SK elections sakaling maging tuluyan na itong isang maging batas. Una rito sa naging panayam ng Bombo Radio Philippines kay Macalintal, kanyang binigyang din ang kanyang pagtutol sa postponement dahil sa wala raw kapangyarihan ng Kongreso na mag-postpone ng halalan na kanila nang itinakda. Ano yan trabaho umano ng Kamara at Senado ay magtakda lamang kung gaano katagal ang panunungkulan ng mga opisyal sa isang halalan. Kung tutuusin daw ay meron lamang 3-term limit at kung meron ng scheduled elections ay hindi na raw ito dapat pa na i-postpone. Ginawa ng turang election lawyer ang pahayag kasunod na rin ng pagpasa sa committee level ng panukalang postponement ng December elections at sa ipagpapaliban na lamang ito sa susunod na taon. Belta naman ni Atty. Macalintal, maaari lamang magkaroon ng postponement sa halalan kung merong umiiral na violence, intimidation at pagkasira ng mga dokumento. Question din naman ng abogado ang sistema ng holdover position ngayon para sa mga barangay official na kung tutusin, ayon daw sa Supreme Court decisions ay gawain at ini-appoint yan sa pamamagitan ng legislative. Git pa ng abogado, malinaw daw sa ligang batas na mga barangay officials ay inihahalal at hindi ina-appoint sa kanila namang mga posisyon. Samantala, Senator Cynthia Villar nagpaliwanag pa rin sa controversial na pahayag nito sa plano ng Social Housing Development Finance Corporation para naman sa mga pabahay sa mga mahihirap. Nasa Senado naman, may detalye pa at follow-up si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo Ever, ngayon ay araw ng Huwebes kaya walang sesyon dito sa Senado at wala ring mga gagawin na committee hearings at next week na magpapatuloy yung regular session at mga pagdinig ng mga iba't ibang komite ng mga senador. At ito nga, nagpaliwanag itong si Senator Cynthia Villar kaugnay sa medyo controversial na naging pahayag nito kaugnay sa plano nga ng tinatawag na Social Housing Development Finance Corporation na magtayo ng socialized housing sa mamahaling lugar gaya sa lugar nila sa Las Piñas City. Ito ay pabahay, Bombo Elmar. Ang naturang ahensya kasi o government corporation ay financing institution na nagpapautang, nagbibigay ng loan. At ang question dito kahapon ni Senator Cynthia Villar ay kung sila ba yung urban o yung Social Housing Development Finance Corporation ba ang maghahanap ng developer at contractor na magtatayo ng mga bahay o mga condominium units o anumang mga housing facility para sa mga inya ay mahihirap. At ang sabi niya, hindi naman daw sila kasi National Housing Authority na maaring may sariling pundo para punduhan yung pagpapatayo ng bahay. At ang question din niya ay baka mauwi sa corruption yung naturang gagawing loan, assistance at hindi rin kakayanin yan ng aniya ay mahihirap nating kababayan. At ito, pakinggan natin yung naging bahagi ni Senator Cynthia Villar sa pagtatanong kay Jojo Carandang, ang pinuno ng naturang ahensya. How can these poor people do that? I question them because they're planning to build on a property which I think is very expensive for those ISF, di ba?
Alam mo naman yung mga homeless, mahihirap lang sila. They can only afford cheap houses, if ever. Naintindihan ko yung NHA kasi they are building in somewhere in Cavite, and I know yung magkano yung kanilang amortization, magkano yung halaga ng houses. So I thought that it's fitted for the ito na-discover ko dito magtatayo sa amin. Wala nagtatayo ng socialized housing sa Las Piñas kasi ang mahal-mahal na ng lupa dito. Hindi nga makabili dito yung mga can afford to buy houses meron ng level na kaya yon, hindi lahat ng can buy in Las Piñas. So I thought that you should study that, and I want the should head to take note of that. Oo, kasi ano ba yan, ginagawang negosyo yan ng Socialized Housing Finance Corporation, or you're really bent on giving houses to the poor people? Bahagi ng pahayag ni Senator Cynthia Villar, ang chairperson ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform. Bati kasi sa Executive Order 272 Series of 2007 Bombo Elmar, pinapayagan ang naturang ahensya, yung Social Housing Development Finance Corporation, na pumasok into yung mag-loans o kaya mag-issue ng bonds at yung pang mga tinatawag ng mga debentures para makapag-raise, makaligam ng pondo para sa housing construction at magsagawa ng development financing approaches at ipatupad yung natawag na shelter-related subsidy. So yun nga, yung bagay na kinwestiyon ni Senator Cynthia Villar, Bombo Elmar, kung paano ito ma-afford or paano ma-implement sa ground ng naturang korporasyon para sa mga can't afford, o yung sabi niya ay mga mahirap pa nating kababayan. Dahil yun nga, yung mga, lalo na sa Las Piñas, ay talagang puro subdivision na dyan, Bombo Elmar. At actually, ang Las Piñas ay baluarte ng pamilya Villar, ang tinaguri ang tycoon o kaya leader sa construction, development at iba pa na pagpapatayo ng mga bahay, condominiums, ay nga ay hotel at iba pa, Bombo Elmar. So yan, naging bilyonaryo nga si dating Senator Manny Villar sa naturang negosyo na pagpapatayo ng mga subdivision, Bombo Elmar. Okay, magtataka naman tayo kung bakit napili ng National Housing Authority na dyan sa Las Piñas. What about ibang option na Bombo Raymond, na mga lugar pa, Bombo Raymond, na patayuan ng mga social housing na para sa ating mga mahirap na maka-afford dyan, na naiika nga, Bombo Raymond? Well, Bombo Elmar, ang Las Piñas ay isa lamang sa mga nabanggit. Kumbaga, ginawang example lamang ni Senator Cynthia Villar at ng korporasyon. Pero may iba't ibang bahagi sa Metro Manila, lalo na yung mga nasa estero, balak nila na magtayo ng mga condominium type at doon ay papatirahin yung supposedly ay mga beneficiaries. Pero ang halimbawa, kung ikaw ay qualified dito, Bombo Elmar, ay magbabayad ka. So parang papautangin ka at sila yung magpapacilitate ng loans. Pero yun nga ang tanong, sino yung contractor? Pero tingnan natin kung paano ito may sagawa dahil naipatupad naman na daw marami ng mga pabahay batay sa report nila kahapon sa pagdinig ng Urban Planning Committee, Bombo Elmar. Sige, maraming updates, maraming salamat sa mga updates niya na, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaza nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, madako muna tayo dyan sa probinsya ng Cebu. Abay, daang-daang empleyado. Apektado naman, dito naman sa pagkakasuspindi ng operasyon ng kumpanya ng asukal o sugar mill. At nasa linya ngayon ng Bombo Radio Cebu.
Yes, Bombo Elmar, halos 240 na mga employees ng nag-iisang sugar mill sa Cebu Province ang lubhang naapektuhan ng pagkakasuspende ng operasyon sa nasabing kumpanya. Lubhang nakakaapekto sa mga mamimili at multinational companies ang patuloy na krisis ng asukal. Dito sa Cebu, nagbanta rin ito sa posibilidad at operasyon ng tinawag na oldest at nag-iisang sugar milling company dito sa lalawigan ng Cebu. Kinumpirma ng mga lokal na opisyal ng bayan ng Midilien sa Hilagang Cebu na hindi maganda ang takbo ng Bogo Midilien Milling Company Incorporated o mas kilala sa tawag na Bumedco sa gitna ng kakulangan ng supply ng asukal at pagtaas ng gastos na nararanasan sa lahat ng bahagi ng Pilipinas. Iniulat na inalis ng Bumedco ang 12 ng mga empleyado nito na karamihan sa mga administrative staff at factory workers nang sinuspinde nito ang operasyon sa pagitan ng Hulyo 15 hanggang sa Agosto 15. Base sa parehong ulat mula sa DSWD-7, natukoy nila ang hindi bababa sa 240 na mga manggagawa na nasa isang no work, no pay arrangement sa loob ng isang buwan na siyang ibinunyag rin ni Midilien Mayor Joven Mondigo na matagal ng problema ng mga millers ang limitadong operasyon ng Bumedco. Sa katunayan, isang buwan na walang operasyon sa nasabing mill, bagay na ikinababahala ng lokal na pamahalaan dahil malaki ang epekto nito sa buong lalawigan ng Cebu, pati na rin sa mga manggagawa ng naturang kumpanya. Ating pakinggan si Midilien Cebu Mayor Joven Mondigo. We were bothered by the reports that almost a month na nagbigay na sila ng no work order sa mga empleyado. No, although we know for a fact that it has been a lingering problem, no, na mayroong operational concern and problem yung Bumedco, no, for the last few years, no, declining na yung mga production nila sa sugar. Ating napakinggan si Midilien Cebu Mayor Joven Mondigo. Batay dito, inimbitahan ng Konseho ng Bayan ng Midilien ang mga top executives ng Bumedco upang alamin kung ano ang kasulukuyang sitwasyon ng nasabing kumpanya. Ngunit sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio News Team kay Midilien Vice Mayor Juan Alfonso Lim, inamin nitong dismayado siya sa naging tugon ng mga opisyal ng nasabing kumpanya sa kadahilanan na hindi ito nagbigay ng tiyak o malinaw na sagot kung makakapag-operate ba uli ito, bagamat mula sa panig ng kumpanya, nakadepende na umano ito sa mga bank lenders. Dahil dito, wala ring malinaw na sagot na nakuha ang mga empleyado at parang nagbigay lang ito ng isang kislap ng pag-asa. Ating pakinggan si Midilien Vice Mayor Juan Alfonso Lim. Without counting the people who are dependent on the sugar industry. And actually, there are about 300 employees ang Bumedco alone. So, we need a definite answer because if they cannot operate anymore, we should know so that we can take remedial measures and even to the point, what we can extend help to them, we can help them also. But it seems that they are not interested and I am terribly disappointed because until now, they cannot, they said now they will again wait for the board meeting by September and they don't even have a specific date. The accountant said it's gonna be September 30, which for me is already very late. Ating napakinggan si Midilien Cebu Vice Mayor Juan Alfonso Lim, Bombo Elmar. Bombo Suset, ang Department of Labor, hindi na ba makikialam dyan? At least pumagitan na dyan para masolusyonan itong napakarami na apektado at lalo na yung pamilya din apektado niya na Bombo Suset. Yes, so far Bombo Elmar, wala pa naman sa panig ng Department of Labor and Employment, ngunit
Itong DSWD 7 na Bombo Elmar, sila ang pumunta sa lungsod ng Midilien at nagbigay ng assistance sa mga apektadong empleyado. 240 employees ito, Bombo Elmar. Right, maraming salamat sa mga update na yan, Bombo Suset. Live mula rito sa Cebu Provincial Capital, ito si Bombo Suzette Bacalsora Falls para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa probinsya at lungsod ng Cebu. Basta Radio, Bombo! May update tayo dyan sa tinaguriang anti-photo bomber bill na naproban daw sa komite sa Kamara. Pero bago ang balitang yan, paalala muna. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nasa Quezon City si Bombo Marlene Padiernos. May update naman doon sa nagsarang kolehiyo. Bombo Marlene, kumusta ngayon dyan? Yes, Bomba Elmar, Bomba Ever. Andito tayo ngayon sa bahagi ng Quezon City kung saan nga itong Colegio de San Lorenzo ay nakatayo. Ito nga yung paaralan na nagsara, napilitang magsara dahil nga sa mga financial problems. So maaga pa lang, Bomba Elmar, Bomba Ever, as early as 6 a.m. andito na yung ilan sa mga estudyante at mga magulang. Kung makikita sa kalikuran, patuloy pa rin yung pila ng mga estudyante at mga magulang na magre-refund at mag-aayos ng mga school credentials na itong mga estudyanteng naiwan sa ere dahil nga sa biglaang pag-asara nitong paaralan. Ngayon, Bomba Elmar, Bomba Ever, batay sa aking panayam dito sa mga estudyante at ang mga magulang ay dismayado sila dahil mismong first day of orientation pala nitong paaralan ay nagkaroon o biglang nag-announce itong mismong Colegio de San Lorenzo na magsasara sila. So batay doon sa mga magulang na nakausap natin na nagkaroon daw ng mga kaguluhan, commotion yung mga magulang dahil nga sa biglaan. Ngunit bilang solusyon naman itong paaralan ay sinabi nila na nakikipag-ugnay na sila sa ilang mga paaralan din na handang sumalo doon sa mga estudyanteng naiwan dito sa Colegio de San Lorenzo. At yan nga ay batay doon sa ipinahayag mismo ng Board of Trustees ng nasabing paaralan sa isang statement kung saan sinabi nito na nasa 13 na mga paaralan ang nagpahayag nga na kagustuhan na kukupin ng kanilang mga mag-aaral na naiwan sa ere nang dahil sa biglaang pag-asara nito. Paliwanag ng kolehiyo, sinubukan naman daw kasi nilang pag-usapan ng iba't ibang maaaring solusyon upang maiwasan ang pag-asara ng paaralan at kabilang na dito ay yung pagpapatuloy ng klase para sa mga graduating students kahit nasa pamamagitan ng online classes na lamang. Pero dahil nga sa kasalukuyang kalagayan ngayon nitong paaralan ay hindi na nila talaga kaya na ipagpatuloy pa kahit through online classes na lang itong kanilang mga pag-aaral. Kaya sa ngayon, Bomba Elmar, mahigpit na din na nakikipag-ugnayan itong ang Colegio de San Lorenzo sa iba pang mga paaralan para saluhin itong mga estudyante na naiwan nila sa ere. Sa katunayan, may mga booth na daw sa loob ng iba't ibang mga paaralan kung saan maaaring mag-inquire ang mga college students hinggil sa possible enrollment sa oras na maklaim nila yung kanilang full refund at transfer credentials mula August 16 yan hanggang September 19, 2022. Habang nakikipag-ugnayan na rin ang pamunuan ng paaralan na ito sa QC-LGU na nagpahayag din ng kahandaan na tumulong at mapadali ang pag-transfer ng ilang mga mag-aaral at gayon din yung pagtulong sa mga empleyado nitong Colegio de San Lorenzo pamamagitan niyan ng Quezon City Public Employment Service Office. Kaugnay niyan, kung handa na, narito yung bahagi ng pahayag nitong ating nakapanayam. Razel M. Perpetua po. Year? Freshman po, hindi pa ako nakakapasok dito. Papasok pa lang po. Course? Ng Masscom, ng major in film po. Siyempre po, nagalit na parang kasi po iniisip ko po yung ng August 15 po kasi sinabi sa amin. So parang po kami, parang na-obliga po pa kami maghanap ng ibang school sa mga malalayo kasi nga po nagsara dito. So parang pati po yung parents namin na nagalit din po kasi nga po hassle na po kung maghahanap pa po sa ibang school. So ayun po.
Kasama ko po yung mama ko nung nag-ano po dyan, yung nagpa-meeting po sila. Na ano po, nagalit din po kasi po talaga hindi sila nagbigay ng time sa mga estudyante para po makapaghanap ng ibang school na biglaan po kasi po talaga. So yung ibang school po hindi po kasi sarado na po yung mga mag-e-enroll, hindi na po sila nagtumatanggap ng Yan iyong bahagi ng pahayag nitong ating nakapanayam na si Rachel Ann dito. Freshman siya na sana papasok sa ngayong school year dito sa Colegio de San Lorenzo. May mga nakausap ng mga magulang, Bomba Elmar, Bomba Ever, na bukod pala sa tuition fee, meron pang reservation fee. Kaya kaya sobra talaga yung pagkadismaya, pagkagalit na itong mga magulang sa biglaang pag-asara nitong paaralan na ito, Bomba Elmar, Bomba Ever. Pahabol lamang tanong Bomba Marlene. So pumipila sila dyan, tiniyak na ba na matatanggap nila yung reimbursement, Bomba Marlene, kung nakapila kayo ngayon yung umaga ngayon dyan? Actually, Bombo Elmar, itong paaralan, naglabas sila ng advisory kasi itong pagkuha ng reimbursement, ng refund ay per schedule. Yun nga lang, batay doon sa mga nakausap natin, although meron na silang schedule, kagaya ito si Rachel Ann, kahapon po siya nagkaroon ng schedule, kahapon po siya nandito, pero dahil sa nag-cut off daw, kinailangan niya ulit bumalik ngayong umaga. So, ayan, Bombo Elmar, siguro sa dami rin itong estudyante, mga kliyente na kanilang inasikaso, nagkakaroon talaga tayo ng cut off. So, yan, maaga pa lang, bumabalik-balik talaga sila dito para lang makuha yung kanilang mga papeles. At saka ito sabi pala ni Quezon City Mayor Joy Belmonte, nasa 717 na mga estudyante mula nursery hanggang grade 12 yung apektado nitong pag-asara, habang 652 na mga college students naman yung naapektuhan. Yung 172 dyan, Bomba Elmar, yan yung mga graduating. So sila siguro yung mga medyo mas malaki yung impact nitong nangyayaring aberya o pagsasara nitong paaralan na ito, Bomba Elmar, Bomba Ever. Sige, maraming salamat. Ingat kayo dyan, Bomba Marlene. Live mula dito sa bahagi ng Quezon City, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ipinakita ng Taiwan ang kanilang makabagong advanced fighter jets. Kargado ang kanilang F-16V fighter jets ng US-made na anti-ship missiles sa exercise na sinagawayan sa silangang bahagi ng Hualien. Ayon sa Taiwan Air Force, nagkabilang sa military drill ay ang 6 na F-16V. Ang hakbang na ito ay bilang paghahanda na rin at pagdepensa sa anumang banta mula sa bansang China. Kung magugunita nga ay nagsagawa ng military drills ang China malapit sa isla ng Taiwan bilang pagpapakita ng protesta sa pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi at ilang US official sa Taiwan. Bombo Foreign Exchange Update. Iniulat ngayon ng Bangko Sentral ng Pilipinas na balik na naman sa pananamlay panghihinang halaga ng piso kontra dolyar. Ang isang dolyar ay katumbas ngayon sa Pilipinas 55 pesos and 96 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 13 centavos, Singaporean dollar 40 pesos, 59 centavos, Saudi Riyal 14 pesos, 90 centavos, ang euro 59 pesos and 91 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need.
May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong mga tagapaghatid ng mga balita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 3 minutos sa nakaligad sa taknang alas sa 8 sa aga. Welcome diri sa pagbangalagad sa Bratunturan Bombohanay Big Time adlaw sa Webes Petsa Jesse 8 sa bulan sa Agosto sa mga tig 2022. Ikatatlo na ning adlaw sa Webes sa ika-8 nga bulan sa mga year 2022. Ato na pag-welcome sa aton mga suking mga tagwalmati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man ng Western Visayas, sa rin mga bahin na sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga manginakaw po ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Updala kita hasta las 9:30 ang atak na sabong aga sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pong sira sabong man mga balita sa bataga sa kinampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sabong man mga topiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Office of the Executive Secretary Attorney Victor Rodriguez nagpahayag banwa sa nga pila ka mga nagagulwa sa intelligence report nga ilan na baton kung nga ang ginadusugid sa mga trader ang ining pag-import sa kalamay. Nagkadangat sa punto nga pinirmahan ni Department of Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian ang ining sugar order number 4 nga wala man kuno ininalakip sa mga otoridad nga ginhatag sa iya sang presidente. Payo man kaya nagapagwasang statement si Attorney Rodriguez para nibaluan ni ginato na bala ano man ganyan nga sa kopas sang authority nga ginhatag sa kaya Sebastian Banwa nga nagresulta nga tigin na pirmahan niya to ang sugar order number 4 nga way man lang nga gani nagapahibalo sa presidente. Actually, ginadoso subong nga banwa amo naman ni ang sugar tarification law. Kung mayara sang rice tarification law, ang ginadoso na naman amo ni ang sugar tarification law. Diri sa ato na sa Maya Visayas sa pila mga nagatrabaho sa sugar industry nga posible mapektuhan kung nini ang matigayon. Dapat ipang-raid gani mga bodega sa mga trader kaya sila nga gani diri na Attorney Rodriguez nakabato na ko sang impormasyon ang mga trader man mismo ang nagaduso nga mag-import kay parang nga ang ginhoard nila mapagwa na nila may maabot na naman nga gin-import. Maginakapo data na karon na si General Alliance of Workers Association Secretary General Winnie Sancho. Sa iban pang mga balita lokal, mayara sang hearing subong ang sangguniang panlungsod angot diri sa pila ka mga problema ka mga issue nga dapat sinisabton sa Central Negros Electric Cooperative isagid sa nagaduso banwa sa mga konsumidor nga high bloodon ka ang ining sos nagaigbat-igbat nga supply sang kuryente ilabi na kun udto
Isa sa mga rason na nila nagligad nga timayara sa mga tuko nga mga nagatapik sa transformer, may dahon nga nagatandog diri o ka nagaduot sa may open kaga live wire bala, pero ti amugin na palareho gid ang inoras sa paggatapik sa nga tuko o kano pa nga mga problema. Ang Central Negros Electric Cooperative na nga-onion skin kamo subong kung hindi nyo gusto nga mamuning reklamo sa mga pumuluyo kay nga ang palareho ang oras nga mayara sang brownout kung mayara man sang trouble palareho gid ang oras sang pag-utod or pagkautod sang supply sang kuryente. Yang reklamo sa mga konsumidor kamahal na ganis ang rates sang power nga ginasupply sang Central Negros Electric Cooperative nagkalaguba pangamon nga mga electrical appliances. Sa iba na pa nga mga balita lokal, ang mga barangay subong mansig assistant na sa mga solo parents diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod kaya mayara sang monthly cash subsidy nga 1,000 pesos per solo parent nga nag-earn sang minimum wage and below ginahatag gini sa tagsa ka mga LGU. Tiamo niya diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod para at least buligan man ang mga solo parents because kadamo man sang rason na kuha nga ang sila nagaisano na nalang magpadako sang ilang mga kabataan. Isa karon na kamo ng barangay dira sa maya barangay 31 i-check naton with Bombo Carla May Defensor. Sa mga balita national, President Bongbong Marcos kagasabang man Senate President Juan Miguel Zubiri ang nagasapolupod na diri ang mga stakeholders sa sugar industry para maistoryahan ang giniginaduso nga importasyon. Bisan pa nga nag-resign na ang ining mga miyembro sa Sugar Board suno kay President Bongbong Marcos. Igarivan pagyapon sa presidente ang Sugar Regulatory Board. Sa mga depende na diri sa diskresyon sa presidente kung sino ibutang binadira although ginaduso nga mas mayo gid kunalin sa Negros Occidental ang ining aton na Sugar Regulatory Administration Administrator. Do may mga eksena naman ang subong nga ginapagwa ang ini mga soft drinks company o siling sa mga supermarket through Philippine Amalgamated Supermarket Association Incorporated ang iban nga mga size sa soft drink kuno hindi na available sa merkado. Ano nga gini-importa ninyo itong 200 sa mil at according kay Attorney Third Tihida, ang importasyon isang 200 mil katonelada para sa sugar ining mga soft drinks company, sige na yagyapon. In fact, mera pagamo-kamo sang ang ining reserve sugar nga pwede ina siya ang iga-convert into domestic o kon beet sugar. Why pagani ko na pull out sa mga bodega nyo? Subong ginapagwa na naman na nila todo man ang gatong nila para matigayon ang importasyon. Sa iban pa ang mga balita national, inaduso sa opisyal sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang sugar tarification law para madugangan ang ining pagsulod sa kalamay diri sa aton instead of quota. Panugutan na lang kuno ang mga stakeholders nga mag-import pag gusto sila kung ano kanamo ay kanami sa ilayaw. Basta mabayad lang sang taripa. President Bongbong Marcos mag-semeteron na sa ato ng 2023 national budget sa Kongreso sa Lunes, Agosto, Viernes. By the way, subong isa naman sa ginareklamo sa mga kotoran nato ng ining kakulang sang kuana balas sang puti nga Bombay ang ginareklamo sila sa mga farmers sa maimporta na naman kita sang white onions. Ay nando na lang ning aton pong suda puro na lang kita importasyon na sini. Sa mga balita international, Presidente sang South Korea nagpanawagan sa bayan North Korea nga tidapat mayayra naman sa pag-istoryahanay kasunod sining panibago nga missile test sang Pyongyang. Sige, kagiban pa nga mga impormasyon kag mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time.
10 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Idinagapon matapos-tapos ang aton nga diskusyon sa may supply sang kalamay. Kasunod sa ning sugar order number 4 nga nagapanugot sang importasyon sang 300,000 katonelada sang sugar nga natunga 150,000 metric tons para sa refined sugar. 150,000 man katonelada ang raw sugar nga ginambal sa palasyo sa Malacanang that is illegal. Ang opisina sa Office of the Executive Secretary Victor Rodriguez nagapatigayon sang investigasyon sa sining paggamit sang order. Mayo lang gani kay nadiskobrehan para nga maka-import sang 300,000 katonelada sang kalamay para nga ma-cover ang ining hoarding sang pila ka mga traders sang kalamay. Halahan nyo da, mayo lang gini kay mayraman na subong sang pagpamati ang Office of the President. At the same time, ang Office of the Executive Secretary sa mga local nga mga planters kagasabong man sa mga nagatrabaho sa maya sugar industry banwa. Kay wala man kita sa liwanag apina na dre o kon protection na banwa kundi ang aton nga mga local farmers dre sa Negros Occidental sa bilog nga Visayas kag padulong sa Luzon and Mindanao. Si Executive Secretary Victor Rodriguez nagpagwa sa sining revelasyon sa kahapon ng adlaw banwa nga nagpahayag ginalantaw sa Office of the Executive Secretary ang mga report angot sa unlawful importation order nga ginaduso aggressively sang pila ka mga trader nga gusto nila i-release ang kalamay nga ila nga gin-hoard. Atensyon na dra sa mga traders. Nakabaton sang report ang Office of the Executive Secretary. Kamo man ang nagaduso sini para nga ma-release na ang kalamay nga gin-hoard sa pagtapos sang milling season sang bulan sang Mayo. Although wide giningadla ng ining sugar trader banwa. Pero silingan niya mayara kita sang nabato ng mga report. Silingan niya ang unnamed sugar trader could not release the sugar kaini ang magapanubo sang presyo. Kay karon kung pagwa na nila nga timamabay may bastante managali kitayang supply sang kalamay, managanubo ang presyo, mautod ang ining pag-enjoy nila sa subong tama kamahal nga presyo. Nga nagdangat sa isa kagatos ang presyo sang kada kilo sang refined sugar. Ang sugar order number 4 na petsahan na Agosto 9 gin-upload sa official website sang Sugar Regulatory Administration. Pero ginatagan sang instruction ni Rodriguez ang Sugar Regulatory Administration kakasanyo na ang gin-post ninyo nga sugar order number 4 kay wala ina ginpirmahan kay ginaprobahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mo man subong ang concurrent secretary sang Agriculture Department at the same time ang chairperson sang Sugar Regulatory Administration Board. Ginpanginwala ni Rodriguez banwa nga mayara sang otoridad sa Department of Agriculture under Secretary Leocadio Sebastian nga pirmahan ang mga kontrata including ang sugar order on behalf sang presidente. In fact, suno sa Executive Secretary, nagpadala ko sa iya sang listahan sa mga authority niya. Pero waay nadara nalakip ang pagpirma niya para sa presidente bilang tiglawas sa Sugar Regulatory Administration. Ang pwede lang mahimo ni Sebastian suno kay Rodriguez ang pagrepresentar lamang kay Marcos sa mga pagsinapol. Pero wala siya sang otoridad to sign for the president in any major decision sang sugar body. This is a good move para sa kay Atty. Rodriguez banwa. Ginambal niya kung nanog man ng mga nakabutanga dito
At least finally nagpagwa sila sang statement regarding kung ano gid man ang gahom ni Sebastian para nga klaro para sa aton. Di kita magaumaom nga tibasikon abo man yang nangin interpretasyon ni Sebastian because nga nalakip man to sa autoridad nga magluwas abi nga ikaw ang magaritig lawas sa akon, you can sign for the president, etc. etc. Kag naglamenta diri si Rodriguez, there was no advisory sent to Marcos and him about the Sugar Order Board's meeting para sa approval sang Sugar Order number 4. Nahibaluan lang ko ni Rodriguez sang siya ang ginpahibalo sa iyang staff nga nagpost na ang Sugar Regulatory Administration sang order sa ilang nga website. Habang ni Rodriguez ay abi kuya kung klaro na to para kay Sebastian when who officially asked the president through my office for guidance on an issue that was less important than the importation of 300,000 metric tons of sugar. Ang ginatumod rin ni Rodriguez, amo ni ang July 29 memorandum nga nagahingyo kay President Marcos para sa guidance niya sa reclassification of imported sugar from C or reserve sugar to B or domestic sugar. Te ginambal diri sa idalom sang memorandum, ginambal ni Sebastian ang total volume of sugar for reclassification totaled to 62,826 metric tons of sugar. Kabahin sang 200,000 katonelada sang importasyon nga gin-authorize sang Sugar Order number 3. As late as August 7, suno kay Rodriguez, there was no clearance to do what they did. Ang ining meeting sang Sugar Regulatory Administration Board. Nakahibalo gid si Sebastian suno kay Rodriguez para sa or halin sa mga pila na ka mga instances in the past that when he asked for clearance for some decision from the president, if I do not reply on his request, it means the president has not decided yet. Why pa na nakadesisyon ng presidente, basta pa kung gani nakapadala sang sulat, why pa na nakadesisyon ng presidente kung ini panagutan o kung ini ang hindi pagdayonon. Tesering niya, all he did was to say, akala ko kasi ay okay na. Gintawgay maguro si Sebastian mo. Ito sa naibaluan ko itong again pasar nilang Sugar Order number 4. Nag-istorya, naiman kami. Tesering niya lang, akala ko kasi ay okay na. Pero ginpirmahan nila ang ining Sugar Order number 4 sang Agosto 9. Pag Agosto 11, tibayo man kay nag-resign na si Sebastian. Kag nagasunod na naman lang Sugar Board Member Roland Beltran. Kag subong man si Sugar Regulatory Administration Administrator Hermini Hildo Serafeca. Karon nga timayara na sang kakulang sang Kalamay Banwa. Ang ginaduso na naman amo ni ang Sugar Tarification Law. Kung mayara kita sang rice tarification law, mayara man sang ginaduso nga Sugar Tarification Law. Kay ang ginaigsan na naman subong sa mga soft drinks company, why na sila sang may ginabaligya nga mga magagmay ni balanga sizes sang soft drinks sa may supermarket. Ang mabakala mo na lang siguro ining isa ka litro, ini gani 1.5 liters or 2 liters. Pero do mga magagmay na why na nila kuno ginabaligya. Tilang tawon na tabi kung sino na mapierde na kung hindi sila magbaligya, no? Mayo ba na gani kung kita ba inom nga soft drinks kaya healthy pa nga to niya nga lawas. Inom kita tubig kung sa bagay ano gadang health benefits ang pag-inom na to isang soft drinks wala. Ginataghan niya lang ay kita balatian kung masobrahan na kita sa sugar. Ang ginapatuhawa naman na subong, why na kami na dire mga nagkalain-lain ng mga sizes sa sang mga magagmaya nga ni mga 12 ounce kung mga gamaya pa ginagani na dira mga tawag yun sana mga gagmay gid balaya nga nabutang sa plastic.
plastic bottle. Why na kuno sa mga amo sa may supermarket base diri sa may pahayag ni Philippine Amalgamated Supermarket Association President Steven Kuwa. Ang pila ka mga sizes ng soft drinks are not available in the market. Pero sige pa na ang pasulod sa importa nila kada siyento sa 1,000 metriko ton nila dato bala. Kaya gaan di man na siling yung sang kabugalang maabot na din nga 200,000 katon nila dang kalamay pila na yan ka barko kag pila nga schedule sina. Pero sinilawan na kami isang kalamay. Tiway mo malaka mo yung produkto, tilang tawon na ta kay way man nagapangita ang mga pumuluyo. Way man na siling yung sosyo pertigadan ko isang dati, galulagpok man nga toton lanta mo no. Pero ti anugid kun way soft drinks hindi man kita mapatay na, hindi man kita magutom. Ang ginadusubong banwa mo naman ni ang sugar tarification law. Bangko Sentral ng Pilipinas sa Governor Felipe Medalla. Silingan niya dapat nga mag-set up ang gobyerno sa nga tariff scheme sa imported sugar para nga mapaganhagad na ni ang ining reklamo sa mga food manufacturers nga panugutan ang pag-import sa nga dugang nga kalamay. Silingan nila, pwede manatagan lang nato na sang ligwa ang mga stakeholders to import with the tariffs kaini ang mag-prevent man sang corruption. To allow imports, the following conditions must be met. Then you already need a bureaucracy to decide. The other way is the rice model, which is you want to protect it, choose 100% tariff. Do you want fee 75? Let the debate be on the tariff level. Si Medalla niya, kwarta-kwartala niya, siyempre banker siya mo. Intindihan na pataman na niya kay ilan na niya ginapanumdom, kwarta lang niya pirmi. Pero why na nila ginapanumdom kung ano mga inepekto sa ato ng sugar industry nga local. Yara sa piyakali niya si General Alliance of Workers Association Secretary General Winnie Sancho. Live kita Sir Winnie sa Bombo Radio Bacolod. Dapod mo si Bombo Erlin mayong aga. Yes, Bombo Erlin, good morning. Managid sa aton mga stakeholders sa sugar industry na nag-monitor sa atong programa. Sir, bayan kita data mga pila ang aton na workers sa sugar industry diri sa Negros Occidental and the whole Western Visayas. Siguro ang data tani butan tala mga 2018 pa no. Kuan ini 704,000 industrial workers sa bilog na sugar industry. And then we have 84,000 farmers, no? Mga small farmers bla, kada mga gagmay nga mga nagapanag-iya sa luta ng mga ARBs, no? According sa survey, 74% of the land area planted by sugarcane are owned and operated by our agrarian reform beneficiaries. But in general, siguro mga 5 million Filipinos, no, more or less, are affected directly and indirectly, no, by the sugar industry. Kaya muna nga mag 5 milyones, no, na mga Pilipino ang nagadepende diri sa sugar industry sa subong being hounded by problems and of course this perennial problem of sugar importation na although na isla na ang mga opisyal sang isa nga ban pero tiway gyapon mo tadaan na Bomberland sa ginatawag naton nga immediate solusyon, no, ang problema naton sa importation sang kalamay. Okay. Sir, dira sa may data nato na syempre kalabanan gidalin diri sa ato, no, sa Negros Occidental. Yes, kay man ti ang 61% sang base mga 70% gani sang mga supplies ng sugar diri ginhalin sa ato ni, no, sa Negros Occidental. So it is safe to say na ang lifeblood, no, sang aton pangabuhi diri sa Negros kag sa Western Visayas ara na sandig, no, sa industriya sang kalamay. Ang isa man sang wala Bomberland matalupangdan sang gobyerno, I think na nagamo ini is the failure of the government
to capacitate the agricultural sector. Namanti ang sugar industry, arabi siya sa agricultural sector mo, dala ni siya sa natawag naton nga ining sektor bala na upod sa Department of Agriculture. So wala mag-capacitate. Kaya ang focus lang ara sa importation. Di karon na islanta na ang mga hari-hari dabi sa SRA kag iban pa nga departamento. Hindi man na simple na islan mo sulbarta ng problema. And then ang sa dimension mo kay Nabla from an economist point of view yung ginatanaw ya parte sa sugar industry. Di paano naman niya karon ang kaintangan sang mamumugon, kaintangan sa mga ARBs, kaintangan sa mga pamilya nga nagadepender sa sugar industry. Dapat tanawon na kay manti. Kasi nasiling ko na, wala makapacitate ang aton agriculture. That is why we have these problems of shortage sa sugar. You know, sir, inilabang ni mga taga-Negros ang nagabentaha para sa nagabenepisyo sa aton na sugar industry. But ang mga taga-Panay man, in fact, ang aton nga mga sakada, ang mga karga, mga tapasero naton na sir, kalabanan is from Antique. So, ang kwarta nga gina-earn na nila diri, padala man nila dito sa Antique and other parts of Panay, nga dito nabilin ang ilang pamilya. Since time immemorial, alam mo manginangaton mga tapasiro, halin na yan sa Capiz, no? Halin na yan sa Antique, no? Kaya mo na nga nagabulig mo na sa ila ekonomiya, directly and indirectly, kaya man ang kwarta nga padala nila to gastuhon man na sa ila pamilya mo sa sa ginatawag na consumer spending, no? Ang hindi ko lang mahangpan dire Bombo Erlen, kaya ito gina-target ang ang importation sang kalamay. Ang siling sang isa ka parihiring blastong I think Monday, that was Monday, no? Siling sang isa ka congresswoman, dapat tanawon nato, number one, I think act party list to. May inventory sa tanang nga budiga sa bilog na Pilipinas. Iti possible artificial shortage. Kada ang listahan sa mga traders, sinuuning mga traders, kada ang listahan sang kartel, kaya man ginarrecognize na may kartel sang kalamay mo. Muna gani nga nagproblema na subong. Ang akong iyang personal nga opinion sa Nibong Berlin, dili ang problema na nakasingit siya diyo. Sino ang mga planters na traders? Sino ang mga traders na millers? Kag sino bala ang mga traders na involved sa sugar industry? Kaya man ang itong ambal mo balagina, ang ilala na inapter ang ROI mo, return of investment, no? Correct. As a matter of fact, ang sino yung nagapatingal sa init, sino nagasulay sa ulan. Dago din mga utod naton mga farmhand, no, tawag nila, mga tapasiro. Kita ni ang ila tanawon na the hands that tells the land and produce, no, sugar. Amo nang ila tanawon, matanaw ka kung sa mga sa ground mo what is happening. Pero na maglinalisay lang na sila daya, ang ila yung kung sila import nila, so na problema, kaya numbers na ila ginalalisan. Ang problema kaya, ang nagatimbuok na presyo sa kalamay. Correct. Sinsera bala pong Berlin, kita ang Sugarlandia, tapos kilabot na 100 ang kilo sa kalamay. The workers who are also consumers are directly affected by this crisis. Ano na involve sa gobyerno? Itagid sir ang biktima, perte der kada ko ang ginansya sang mga traders. Pero do kakatingala kita why gidabid rin sang statement ang Department of Trade and Industry, sir, no? Yung kabalo ka nga, kung sa mga, allow me to mention bala, kung sa mga power industry na siya Bumbo, linangguan siya ni cross ownership mo. Di may central ka, may trading company ka man. Correct. Pero sini, pina-prevent naton ang high fructose corn syrup
kay ginagamit sa mga industrial users, particularly mga soft drinks company. Karon ang nagagawa iya Bomboerlen, ang mga soft drinks company, hindi lang nila ka-users ng high fructose corn syrup, traders man sila ng high fructose corn syrup. Kumakuha sila pila ka metric tons da, siling nila, sobra na ng ginakuha nyo. Hindi na pasubrahan nila, kaya man traders man sila mo. Oo. Kaya anong padayaman, ang simple ang consumers, tagang simple nga mamumugon ang mga apektado. Pinsara, presyos ang tinapay o presyos ang mga produkto na kinahanglan nila ang kalamay, no? Kung ini katama, crucial, no? Especially, no, at the time na tinag-intervene na gani si President Bongbong Marcos Jr. So, ang buwan niya ba, matya ko may intramural, naman humalin sa kay involved si Rodriguez, involved ang SRA, kung sino naman tong involved may iban, tani, ang unahon, tani, pangabaylan sa gobyerno, unahon yung mga immediate measures that would mitigate the problems on the shortage of sugar. Pwede rather than concentrate on policy directions that involve personalities sa Bomboerlen. Pwede man itanin sa madunga na sang Malacanang nga may rasang investigation na regarding nga diri sa may sugar order number 4. At the same time, mamando ang presidente nga panubuan ang presyo or i-rate ang ining mga bodega sang mga traders. Kay kita yaway nagapati nga way nagasupply sang kalamay kay magkadto ka sa buong sa merkado kadhamo man sang naka-display sa mga istante nila. Kung yung pagtanaw niya, subong kung may mga bodega, ginman tanaw na bisang Bureau of Customs, kaging sinong otoridad. Wala na nadayaan kalamay ato sa kamot sa mga traders. Kabalo sila may kuan mo, may shortage. Di masiling man lang na yang butigero, way na din, kuan na dito, hindi na to amo niya kuan kalamay. Ang importante na tanida, ang stricto nga pag-implementar no sang disposition sang aton nga mga raw kag refined sugar, no? Unfortunately, no? Daw kakuan ka-blurred blast, no? Sang linya between distribution and trading. So, subong ang kuan niya, ang pumalakpak niya mga traders. Kaya man kuan ang ilan niya kuan na happy days are here again. Tanawan kundi kita yang nagakuan, ang nagaagwanta. Isa na ang kape mo lang Abi ko way ka klamay sa imong kape, anong wa mo kadaga. Hindi ka aliwasa ka, no? So, amo na siya Bomboerlen ng sitwasyon sa Balasubong. Okay. Sir Winnie Sancho, thank you good sir sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod sa liwat mayong aga. Thank you and good morning. Maraming salamat kaya Mr. Winnie Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association. Masobra siya sa mil lang mga workers nato na sa may sugar industry and sa bilogan na mga tapasero, mga ara na sa mga sugar central and others. Pati pa managani ang mga nagadrive ni bala sa mga truck nga mga nagatransport sa tubo halin sa may katubuhan na padulong na sa may central. Hindi naton malipol manigar banwang iba na kagakalabanan naton ng mga tapasero is from Panay, particularmente sa may province of Antique. So, makabulig man kita sa ekonomiya sa Antique, kay imagine naton na pila kalibo ka mga tapasero ang nagatabok ka diri sa tagsang time na para sa harvest, kag ginapadalaman nila ang ilang sweldo dito sa province of Antique. Kaga sa iba na pang parte sang Panay. Ang panawagan lang naton sa mga planters man mismo, swelduhan nyo man sa gusto ang mga tapasero, kaya kung kaysa ang reklamo man nila nga magluwas nga gani sila kakao na sa gusto, hindi ang inyong sweldo bala hindi amon na. Kaya total nagapagwa naman sa bagong wage order ang RTWPB o kanang Regional Wage Board sang Western Visayas nga nagapasaka sa swelduhan nyo man sila sa gusto. Tekaron, kung apektuhan ni because ang ginaduso isa mo niyang importation ang wala ng isa sa mga good move for President Bongbong Marcos. At least punggan inidayon kagin pahayag nga illegal lang nga sugar order number 4. Nga siling nga dre
sang aton Executive Secretary tinaplastar na to. Ang mga authority para sa kaya Sebastian, at least he's man enough para nga maghingyo sa nga pasaylo. Kagasabang man tinagapanaog sa pwesto si Yusek Leocadio Sebastian. Isa pagin subong sa ginaduso Banwa sa baylo nga tagan sang solusyon ng ining pagsaka sang presyo sang kalamay nga kita ang nagapati nga wala sang siling yang wala gid sang kalamay nga baligya subong sa merkado. I'm sure nga timayara dira sa inyo sang nakahibalo nga ang iban na dring nga mga traders. Hindi na to sa malipod manigar Banwa. Sila manadegakon sa buhay. Para nga magpresentar nga mayara kita sang artificial shortage sang kalamay. This is an economic sabotage. Para nga ipagwa nga kinahanglan na gid naton nga mag-import sang kalamay, amo ni dapat ang isa sa mga tagan sang pagtamod sang palasyo sa Malacañang. Total nga nakabato naman sang impormasyon sa Executive Secretary Rodriguez. Again, our office is looking into reports that the unlawful importation order was being pushed aggressively by certain traders who want to release the sugar they had hoarded. The unnamed sugar traders could not release the sugar because this would depress prices. Amuning gina-experience na to no subong hindi man malayo Banwa sa kamatuoran. Nga ginapagwa na nga daan, ginaplastar na kulang na gidgitaya sa kalamay, pero sa kamatuoran na, karabo na pa sila sang may na hoard. Ti abi, buksan ta na mga bodega ninyo abi. Pati ni mga hindi registered nila nga mga bodega. Kaya nga ang sindikato, amo na gani nga sindikato kay illegal. Hindi na magamit sang legal nga mga bodega nga registered sa Sugar Regulatory Administration. Total do kada kuman sa nga to ni Intel Fund. Gamiton na to sa husto sa idalom sa Office of the President. Intilanta ni abi. I'm sure nakabaton na lang sang iban nga mga report ang sang pila ka mga report ng Office of the President kagang Office of the Executive Secretary. Kung kinang landon na gid, pero hindi lang nayak kung ba't kinang landon na gid subong. Pati gani mga soft drinks company nga niyo, gaupod man di syempre ulop danay na sila na dira. Kaya kung ma-raid ni ang ini mga bodega, may baluan na ton kung mayara pagiban sang kalamay o kung asusperte pa karamo. No? Karamo pa man sang kalamay, nga dugay naman ni gani nila na bakal Banwa, pero ang presyo subong pwerte ka mahal. Okay, malang nitanik ko na mo man yung presyohan na Ang sa mga planters, bala mo gimaning pagbakal nila pag-end sang milling season sang Abril hasta Mayo. Let's say, abigin bakal nila stinta. Nga mo na gid na bala ang naandan na gid nato niya nga presyo. Stinta. Pero pag-abot sa merkado, syempre, damo pa ba na sila? May mga refinery costs, mga nano pa na sila transport and ginansya pa sa mga retailers. Tinaya maintindihan na ton. Subong nagalanat lang gidyang mata kag nagalalain ang mga planters. Because ang bakal sa ila, 45 ang kilo, pag-abot sa merkado, pilo ang presyo. Sobra pa gani. 45 bakal sa ila. Shin ang refined sugar. Sobra gid gani sa pilo ang ginansya sang trader. Dahil kung pasugtan lang na to ni Banwa, ang mga local na to na sining mga workers and planters, amo ni ang pierdegin. Purdoy gid sila ya. Imagine ninyo ang kamahalon subong sang presyo sang abono. Magpatawo ka pa, nagmahal man nga ng sweldo. Pero ang mga planters, sila binang kung gamay ka man lang, small planter ka.
Pila man lang imo ginansya, butang tabi 50 mil sa isa ka hektarya, bilog mo na nagaling yung nga tuig. I-divide mo sa 12 months, ang imong income kada bulan, sobra lang yung 4 mil. Sobra lang yung 4 mil, ti paano kabi mabuhi sina? Haluson gani mabuhi ang mga minimum wage earners. Ang ila bulan, sobra gani 10 mil. Ti ano pagkadayhan kung small planter ka, 50 mil abing imo yung income sa isa ka imong ginansya, sa isa ka hektarya, bilog mo na nagaling yung tuwig, kati once a year man lang ang tubo. 50,000 divided by 4, sobra, divided by 12 months, ti ano ang gasto nila? Sobra lang yung 4 mil ang kada bulan, pero mga trader, yasos, perte ang pamalakpak, pati tiil nila ka pamalakpak. Amo nang ini kita magpate nga ti wala na diri sang connivance. Wala sang paghimbo-nanay sang mga traders. Syempre yara naman sa may beverage company. Abi ipang-raid na abi nato ni pagwa ninyo da. Kay total may man kita sang importation isang bulan isang Pebrero. Ang 200,000 ka tonelada nga to banwa. Why man to ganin na ubos gid import? Amat-amat malang naya mo. Kaya hindi ka man ni makasiling nga ma-import ka 200,000 sa barko lang, isang ka barko lang maabot na din. Siguro ang capacity isang barko, mga 30,000, depende sa kada kuon isang barko. Tikon Pebrero, Marso, Abril, Mayo, butang abi naton mga May or June nagabota diri. Tinaubos nila dayon, kami nagasulod pa man. Pero tilay naman ang eksena subong sa mga soft drinks company. Kaya nga, isaman sila sa mga nagaduso nga mag-import kita sang kalamay. Kasi syempre, dako ang income na da. Mabal naman sila para base sa mga empleyado nila. So, ay katasubong supply sang kalamay, abi pala huway lang anay ang iba na sa inyo. Dira gina sila marimalaso kaya nga once ang tawa na gani ubakwaan mo gani sa trabaho nagaranda de himutok. Pero tilay naman ang ginapagwa nila why na kami sang pila ka mga size sa diri sa soft drinks sa muni mga magagmay pero na lang nga dalagko. Tay sa aton ni mga koto ni ta magbakal soft drinks. Nga uhaw gid kita kag mapalang luya gid ta ni gani mapatay ta kon why soft drinks ita magbakal eh. Total way man sila mainog baligya. Ang importante lang na may magamit kataya sa pamalay naton. Kung mapagwa na sila dira yang tiway na sang mga gagmaya dira nga mga sizes sa niyo tinga sinupirdeaw. Di man balak amo yung magbaligya ay. Ang mga konsumidor ay managapangitaya sang soft drinks. Kaya magsagad kita gani inom soft drinks banwa. Ma-diabetisun pa kita, no? Diba, yun naman lang na gani nga way kita ga inom sang soft drinks. Kaya total, way nagiman kuno sila sang kalamay. Di na sila makabaligya sa mga size. Tayo sa mga tiyangge na dati, baligyan ng kita tubig. Ang saton man yan nga mga pumuluyo, kung kayo isang dati, may mga pag-telepon na tipo na dara, naga-soft drinks agad kita, ni gani adlaw-adlaw ba lang, ginaimo na ito ng tubig ang soft drinks. That is very bad to our health. Hindi na lang kita mag-inom. Kaya total, sila yung sa mga soft drinks company subong, iway naman lang gid sila magkabaligya, mga gagbay nga ni. Pero kakatingala, kita may mga dalago man sila nga ginabaligya, no? Ginakuan na nila, kita ginakondisyon. Ang aton mind, why na kami subong gagmay, ang available na lang mga dalaggo. Tiway naman balak mo kalamay. Di basta na dalaggo nga ni yung pagbaligya eh. Paano ka mo ka-produce na may isang soft drinks nga mga tag-isa nagigani ka litro? 1.5. Kaya naman balak mo kalamay. Pero perte man ang strategy nila. Hindi sila magbaligya sang gagmay, magpagwa. Pero ang ipagwa nila mga dalaggo. Dagko maganing nga kalamay ng kinang lano na da kay dako ang size. Diba? Dako ang size nga ginabaligya nila, parang nga dako pag nga pagwa nga kwarta sa mga pumuloyo. Tinig ka mo magbakal soft drinks. Di na lang kita yung magbakal. Kaya nga away man na benepisyo sa aton lawas, puro mala na gani kalamay. Magka-diabetes sa kita, ga-suffer pa kita.
Ma'am, kamahal man balasang krudo. Gintindihan na lang mga planters, kag operators ang truck. Dapat ginalantaw nila ang pas nga price ang abono, nagautang. Amo gina. Kung kaysa gani ang mga nagautang gani pag pagaling nila, husto na lang na nila ibayad. Ti kung gamay ka malang yung planter, ang imo yung gasto, pagpatapas mo, pagpagaling, gusto na lang to gani ibayad sa imo yung utang. Ti paano na sila abi mabuhi? Ti nasun subong ginaduso pag ginaton ang sugar tarification law na naman. Ay nano ning aton nga mga opisyales ang gobyerno man. No less than Bangko Sentral ng Pilipinas sa mga nagaduso sini. I-allow ang import, masunod lang ang mga kondisyon, mabayad lang sila taripa kaangay sang rice tarification law. Tinakita na nato ng negatibo nga epekto sang rice tarification law nga way nagigani nagbalik ya sa do ang presyo sang humay. Nga sa una, nagbaligya pa kita 22-23 ang kada kilo sang umay. Subong pila na lang 15-14. Kaya ang rason naman, karamo isang bugas sa merkado, kay mayara importasyon. Pero gusto na lang yung mga importer, kung ano kadamo ang i-import nila, bayad lang sila taripa, bayad lang sila buwis. Di mapatay na naman yung mga tanom isang tubo. Di ano na lang kita. Ang ato na gobyerno, duway na yasang mga opisyales ang gobyerno nato, yambot kumpara sa ano ni sila. Ang ginaduso, nga sugar tarification law would reduce red tape and possible smuggling. Would reduce red tape and possible smuggling. Kay kaangay sa rice tarification law, ang revenue may also go to farmers instead of bureaucrats who may get under-the-table payments for import allotment. The lesson from rice tarification is tariff is the most transparent and efficient protection. Di paano na proteksyonan gada mga mangunguma sa rice tarification law? Abisar pa, we have the Rice Competitiveness Enhancement Fund. Hatagan ka malang 5 mil? Amo malang na ginatag sa mga mangunguma, 5,000 pesos. Pero ang losses mo ya pila, 15,000. Ang matunon mo ya, 5,000 lang. May perde kagyapon nga 10,000. Hindi patanan ni nga mga farmers ang makabaton sa ayuda. Kaya mambal man na sila, amo ni naka-earmark na ton nga pondo para sa bulig sa mga mangunguma, 10 billion pesos. Di ko ni-divide mo ng 10 billion, pila lang maiguan sila. Kaluluoy sa labit na naman ng mga hindi makabaton. Pero talalapod din sila, pierde. Di pinatay na nato ng mga rice farmers, pati yun tabagid yung mga planters. Ang mga nagatanom isang tubo. Di ano na lang matabo sa aton ekonomiya? Ano na lang ang matabo sa mga Pilipino mismo? Awan naging dalauman na ton magluwas nga mayara sang investigasyon ng office or ang palasyo sa Malacanang, Banwa. Mayara pagyan isang investigation ng aton nga mga lawmakers. Kabay pa nga imbitaron na nila na dira ang mga maihibalo, gidya hindi ang gapakuno-kuno lang. Kaya dapat tangato na gobyerno kangay sa iban ng mga kapungsuran. Nga mo man na gani mga gintudluan naton kung paano sila makaproduce mayo nga humay, paano makaproduce mayo nga tubo. Subong yang ulihi, nagigitaya katama. Imagineon mo na ang Thailand nagtuon dari sa aton. Si Vietnam. Nagtuon sa International Rice Research Institute nga nahamtang sa Pilipinas. Pero subong sa ila, takitaya nagabakal. Abo man sa may tubo. Ginpirate ni Thailand ang pila ka mga opisyalis ng Sugar Regulatory Administration para nga maka-establish man sila dito, subong ma-import kita sa ila.
Amo na ning gina-target nga daan, amo na nga, sus daw mapatay gina sila kaduso, ma-import gigita dapat. Dito man kita mabakalaw sa nagtuon dari sa aton. What an insult. Do sa ano bala nga gintunduan na naton sila. Ang kwarta naton, dito pa naton ihatag. Ang naton subong nga gross international reserves nagnubo. Because kadako sang utang nga ginabayaran naton. Hindi na gani kita makadangat sa $100 billion. When we say gross international reserves, amon ni ang dolyar nga ginauyatan sa ngaton nga gobyerno sa mga bangko, especially sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ang dolyar nga ni Banwa na-gain na naton from exports, kagamay malang sa gina-export naton at the same time sa overseas Filipino workers. Sa mga nagapadala sang dolyar nagalabay sa bangko ninyo nga pagbaton in Philippine peso. Ini ginagamit naton for importation. At the same time, sa pagbayad sang utang sang gobyerno sang Pilipinas. Because we do not pay our debt in Philippine currency, kundi nagabayad kita sa US dollar. Naga-import kita gamit man ang dolyar. Amo na nga tama kadako ang ginubo sang balor sang kambyo, dako ang ginsaka sang kambyo sang dolyar because weak ang aton Philippine peso. Nagasaka ang demand naton for US dollar because nga gina-import naton at the same time dako ang utang nga aton nga ginabayaran. Why man sila liwan nga igaduso banwa, amo pagining duga nga importasyon nga magakinanglan kita another or more supply of Philippine peso ibakal naton sang dolyar. Timano na lang kita. Basi mapareho kita dugay-dugay sa Sri Lanka. Kung panumdumon mo lang bilang kung padalman na tagid, hindi na malayo nga matabo sa aton. Kung mo ni ang mentalidad sa mga opisyalas naton sa gobyerno, kaway na sila sang iban nga nadomduman nga solusyon sa problema, kundi ang importasyon. Sa baylo nga buligan naton kung may mga nagnami man tong Thailand to, abi Thailand yung buligyan man kami amay di abi anay. Ginano nyo man kay kung sa panumdumon tagi gani mga Pilipino man ang tugay nagbulig sa ila to. Napay-rate sila kay kagamay man ang sa sweldo guro dire. Tidako ginatag nila to. Ti bakwaw naton balik. Dehen pwede man namo nang ubrahon sa gobyerno. Para nga mabuligan ang aton yang local nga industriya, hindi nga mag-import kita. Dugay-dugay ubos ang dolyar naton banwa. Ano na lang kita be? Ang Sri Lanka, 3 ka adlaw ang pila nila para nga makabakal sila sa fuel cooking gas. Iban to mga nagkalamatay pa to sa pagpila. Diba nang gusto nilang matabo para sa aton pongsot? Aba na kung kaysa makasiling ka man yung nga doon na naging naton, maintindihan ko na nung sitwasyon. But we are just hoping may chance pa dere because si President Bongbong Marcos man mismo ang nagpayag o suntat na danay. Bayan na mga soft drinks na kung hindi man sila ya, mas bala may ginabaligya. Total, ita man na ka ng lanon, hindi sila magbaligya eh. No? Hindi man kita mapatay kung bayan na mga soft drinks ha. Sa 6 minutos sa nabilinan tayo sa Ngalasan Wabel Saga. Pagbalikan nato mga benepisyo para sa mga solo parents. Aba na ginatutukan na subong sa pilaman ka mga barangay dari sa aton sa maya syudad sang Bacolod. Magabalik kita dari sa Bombohanay Big Time. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! Ika-2 nga hatag! 200! Ika-3 nga hatag! Ika-4 nga hatag! Ika-5 nga hatag! Ako si Merfaith Delmeno, taga Purok, Malipayan, Bagay 35. Daog ako sa
500 pesos at plus 500 worth prices. Plus swerte sa Palengke, dire sa Bago City, Public Market. Salamat ako sa Bombo Radio, kag Star FM, amo dira, magintraman, para madaog pare sa akon. Star Radio, Bombo, Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Vitamin D mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo. Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite ng Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw na nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon. Di atras minuto sa nakaligada sa tanang kalasan Wabas sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga diri sa palatunturan Bombohanay Big Time. Sang damlaga lang ginaprobahan ng ining laying maghatag sang 1,000 pesos nga ayuda para sa mga solo parents.
kay ini ang bulig mana sa nga tanong nga gobyerno pinaagi sa mga LGU nga mayara sang bisan paano mabaton ang mga low income nga mga solo parents. At least mayara sang bulanan nga cash subsidy sa idalom sa nga bagong nga layi nga ginapirmahan ni former President Rodrigo Duterte. Republic Act number 11861, Republic Act 11861 o kon expanded Solo Parents Welfare Act. Naglaps man ang ini siya into law sa nga June 4 kaya wala man ini siya ginveto sang presidente. Sa idalom sang bagong nga layi banwa, the period before someone could be declared as a single parent due to abandonment was decreased to 6 months from the current 1 year. So meaning, halin na sang ikaw abi nga tiwala ka sang partner sang una isa ka tuwigid para nga madeklarar ka nga solo parent kay mayara na sila sang ID mo. Mera sang solo parent ID card. Subong, ginimo na lang ini siya nga 6 months. Magluwas sa 1,000 pesos nga ayuda kada bulan para sa mga single parents nga ang ilang income is below the poverty line. A solo parent who is earning less than 25,000 pesos a year would also be entitled to a 10% discount on baby's milk, food, and micronutrient supplements and sanitary diaper, medicine, vaccine, and other medical supplements bought for children until 6 years of age. Ang layi nagahambal man ang mga lola kag lolo who are the sole guardians of minors would also have the same privileges kaangaya sa nga mga single nga mga parents. Kaga mostly ang nabili na gid or ang binlan sang bata syempre ang iloy. Maya pila ka mga instances nga tiyang bata nabili na sa amay and single parent man na siya gyapon. Tiaba ni subong nga ginatutukan sa mga barangay diri sa aton sa maya syudad sang Bacolod ang pagrehistro sa mga single parents kay ang ayuda nga ini magalabay sa local government unit. Dira kata sa Barangay 31 with Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa report. Kamin. Yes, yung live kita dito kay 31 sa report natin dito doon ay Herman Boliolas Jr. Puning barangay sa Barangay 31 Bombarli. So ibaloon nini naton kung pila na sa mga solo parents ang nagkuha sa mga forms sa Bombo Orlino para maka-avail man sini nga ayuda Bombarli. So Kap, good morning. Live kita sa Bombo Radio Bacolod. Kagupod natin si Bombo Orlino. So Kap, kamusta na diri subong ang aton sini nga mga solo parents isang mga forms ka. Actually, natigayon ini ng pagsugod Martes nga adlaw. Gin-announce naton via social media ang pag-open application diri sa Barangay 31 for solo parents. Halin sang Martes, lapit na sa 20 ang nagpa-register diri para maka-avail sa mga benepisyo for the said program. Yes, sir. So, paano gini masigurado nga ang mga nagkuha diri o kung nag-avail mga solo parents? Well, initially, ang barangay gid ang maka-identify. Parehas diri sa among barangay, medyo gamay lang siya. So, maka-attest din ang barangay nga ang ini nga persona, isa ka solo parent, pag may mga eligibility requirements ang sini nga programa para ma-qualify ka sa solo parent nga program. Parehas ang dapat ang solo parent nato nagaedad 18 hasta 59 anyos. No, doon na exclude na diri ang ating mga senior citizens, no, as what the DSSD had informed me about this. Dapat wala siya kalibin o kung asawa, pwede man byudo or byuda ng may asawa man siya pero isa nakatuig na preso, sentensyado man o kung hindi. May isa nakatuig na bulagay ang magpartner nga ini, tapos may qualified man kung ang imo asawa imbalido. And also, kung napamataan balang ato isa ka parent nga ang bata niya na isa nakatuig ang edad. So, amo na ang so far ang eligibility requirements para makapasar sila for the program.
Okay. So, kasi sa mga nagtulong din. Ano dalon nila? Mag-boarding. Ano dalon nilang mga papers? Okay, ang mga requirements na Arlene, ang accomplished form sa solo parent program, magdala sila sa isa ka one picture, isang birth certificate, kung balo at may certificate, isa na nila pagid ang barangay certification, certifying nga solo parent ang aton nga aplikante, kag ang certificate of employment in kaso nga ang aton nga aplikante ubra sa isa ka pribado nga company. So amo na ang mga requirements nga pagdadalon nila para nga qualify sila. So diskan nga may mga paano abi ma-establish nga isa na sila katuig nga bulagay or apila gani 6 months na lang abi sa buong or na-priso siya abi? Kung na-preso sa siguro Bombo Arlene, we will ask for a certification from the DGMP. Okay. Our PDL na siya, no? Or na-preso na siya. Oo. Pwede na makita sa iyong application. Okay. Babukada lagi kayo nag-fluctuate tabi ninyo nga signal dira sa sulod. Yes, Bombo. Sige, abe. Basi malihog mo si Kap, magkagwa-gwa ka mo gamay. Sige. Para nga klaro para sa aton nga mga kotoran kay hindi lamang ni para sa barangay 31 na bata sa iba na pang mga barangay bala adre sa aton na sa maya syudad sa Bacolod yadi pa manini para sa mga single parents may ragid yabi yang ginbayaan na sila balayang hungod or wala sila abi ginsustentuhan kay kalabanan ng mga victim mother o mga solo parents amo ning mga babayi. Mayroon man instances nga lalaki man ang ginabayaan pero ti jutay lang ginaya. So bong ang ato na suning mga lawmakers or sang tinalikdan nga Congress amo naging pasara nila nga hagna nga nangin layi kay way man gin veto ni former President Rodrigo Duterte nga mayara sang ayuda para sa mga single parents. So total kung mayroon man lang nga dra sang pondo ipaagyabi sa mga LGU nga ang padugay-dugayan na tapa ang ining paghahatag sa mga single parents. Kay kung sa bagay ang 1,000 ano gigani maiguan na sini. Pero at least okay na lang na iyasang sa wala. Kay mayara gid sang mga single parent nga nagapangapa pabala antes sa sila makabangon. Siyempre naman na balaya kasakit nga nagbulagay ka mo or ikaw lang yung isa ang nagasakdag sa imong kabataan. Okay lang ni kon isa pero kon sobra sa isa do medyo masuro mabulubog at gid. Bobo Carl, please come back. Okay. Bombarlin. Sige, go ahead. Mayon na yung signal naton. Yes, okay na, Bombarlin. So, Kap, ano na itong liwat, no, requirements, no, kung ang 6 months, no, so kung consider na ang iya, sige na, bana, tiara sa Pisuan. Bali, sa mga napreso na pwede ta siguro makapangayo certification from the concerned office, like ang BGMP, makapagwa sa isa ka proof or dokumento nga nagasaad nga ang aton ang partner sinisang ang partner ni binga na preso is indeed ara subong sa presohan. Okay, so that will ma-coordinate kita sa ahensya nga makahatag sa aton certification stating ang aton nga partner sini nga na preso. So i-attach ina sa application and then it will be forwarded to the CPD SSD pag i-validate ini sa aton nga social worker pag i-recommend sa aton nga DSSD head. Okay, so far Kap, wala pa man sa mga solo parents nga ako na inaangko. Sa subong actually wala pa naka-apply pero may constant lang communication via messenger kay dumayala sila hesitation kito nahuya bala. So ang paghimuon sa barangay kami mismo makadto sa ilang panimalay pag dito na lang i-process or matigayon ang interview. Kami na mismo ang ma-coordinate sa BJMP for the said requirement.
Kung napatay naman niya, hapos lang niya, kahit may death certificate man niya mo. Yes, that's correct, Bombo Arlene. Okay. So, sa mga aplikante nato ng ila partner ala sa sulod presuhan, so mga apat ni sila kabilog. No? So, i-schedule sila sining hapon para sa assessment at interview pag sila na mismo ang ma-accomplish ang format. Pero ang pag-request for certification from BGMP, ang barangay na ang magaproseso. Hindi na sila yung magpagdayan. Hindi na. As much as possible, i-maximize ang pwede mahimo sa barangay. Kag kung may kinanglanon, pag hindi masalangan sa barangay, then we will ask for other partners or stakeholders na makabulig para sa aton. Oh, very good. Kahit yung iba na bala ka, panabudlayan na giban sila yung mag-proseso, kahit sa mga requirements ang ini, do may nadungan kung nagliga, do nagpanotaryo, kinanglan pa na siya, Kap? Do may notaryuhan na da sa papeles? Ano man? Yes, Bombo Arlene, may-ari ni sila nga kuhaon nga affidavit of child custody. Pag-ipanotaryuhan ini siya. So, amo man na ang assist ng barangay sa aton mga aplikante. Affidavit of child custody. Yes, Bombo Arlene. Okay. So, siguro may balayran na gidjakap, no? We will seek help, Bombo Arlene, sa aton nga Public Attorney's Office if that would mean nga wala sila balayran. Kung may ala, may jutay man nga bulig ang barangay for them. Oo. Kay kabudlay gaman ito, Kap, because siguro magpaobra ka sa ning affidavit, isagid sa dalhon mo atong certificate of live birth sa imo nga bata. Yes. Isa pa sa mga requirements, but just for the information ng Bombo Arlene, ang barangay partner git for all possible stakeholders. Like just recently, nakipag-partner kita sa PSA para sa ilang programa nga libre maka-avail ang mga wala pa birth certificate, meaning wala pa din pala nakagawad birth certificate, gin-assist ng barangay through the program ng PSA. And we're happy nga kadamo naman ang assist natin for the said program. Correct. Kaya ni nato na Sir Abi Malipod Manigar nga mayara sang do kulang man sila bala sa pagintindi. So nabudlayan na sila magproseso. So imbes nga maproseso sila, pabayaan na lang nila kay do natak-an na bala. So mayo gina nga timayara kamo dira bulig sa sini mga solo parents. Need pa na nila do may solo parent ID ni Subong. Hindi na ni kinahanglan Kap. Actually, ang paghahimuon, tanan nga dokumento nga makolekta natin for the program will be forwarded sa DSSD. And then I believe may alak kita bagong ID for the approved applicants natin. Okay. Wala ba ni quota sa inyo kada barangay nga hasta lang kamo dira? Halin sa talatapan ni Mayor Albi, ang permiya ginahambal nga no one should be left or will be left behind. So, wala ni siya quota. Basta ma-qualify ka for the program, particular sa eligibility nga requirement, then we are happy nga mag-serve sa ila to assist and to be included in the program. Mga saan o kuno Kap ang tentative abi nga mahatag ni ang 1,000 pesos? Sa Subong, ma'am, wala pa kita impormasyon, may angot dira. But we are very positive nga hopefully before the year ends, matigayon ang ining subsidy for the beneficiary. Oo. Isa ka hatagay lang ni siya, sir? Sa pag-insindi, kudo kada bulan, ini sila makabaton. Kada bulan? Oo. Party sa programa nga sa solo parents. Pero ang pondo, mahalin na ya sa syudad? Yes, do bahalin siya sa LGU and I believe nagapangita gid pa maagi ang aton nga city government nga matigayon ang ining nga programa kaupod sa aton nga social pension man sa mga senior citizens. Okay. So at least mayra ka mo dira announcement. Anong imo abi panawagan nagkapal sa mga pumuluyo sa Barangay 31 nga wala pa bala nakahibalo nga pwede na sila makaparegister para nga makabaton ayuda para sa mga solo parents?
Actually, we're very open sa pag-inform sa tanan nga pumuluyo kay gina-post sa ini sa aton mga social media platforms para tanan may makabalo sini. And given the fact nga ang barangay 31 medyo gamay lang siya, so hindi mabudlay ang pagpalapnag sa impormasyon. So sa tanan nga tagpalamati sang barangay sa Bomborado sa barangay 31, no, gina-imbitar tanan nga magkadto, magkari diri sa barangay hall naton, sa mga solo parents naton, para mag-avail sang ini nga programa para man sa hopefully sa inclusivity nga ma-alleviate man ang economic status ng aton nga mga solo parents. Sir, isa pa yan no, kung ano kadamo ila bata, no? 1,000 lang gid ang ila mabaton. Yes, ma'am. Regardless sa number of dependents nga i-declare nila sa format. Okay. Sige, punong barangay Herman Buliolaza. Sir, thank you again sa time ni mo din sa Bomboradyo Bacolod. Thank you so much. Thank you, Kid Cap. So, Bomborlin, nagikan diri sa barangay 31. Damo man dira subong sa barangay hall, Bomocarl. So far sa subong nga mga tilion na Bomborlin na wala pa sang nagpadulong kay Okay. kagahapon na nagdagsa na diri sila kagapon sa pagpadulong diri sa barangay hall Bomborlin, pero basi dugay-dugay no mayara sang magapadulong para magkakuha sa mga forms Bomborlin. Nami gibanay ako mabuligan na sila kay para nabi mapahimo sila affidavit. Do gatalang-talang kabala kun din ka makadto kun wala sang nagagiya Bombo Carl. So kun pwede man lang na nga tingo babi sila makapahimo, isa lang niya ang mapreparar mas maayo gid. Yes, sakto gid na Bomborlin no. Ti kagapon mayara na sang mga 17 mga almost mga 20 naman siguro no ka mga pumuluyo sa barangay 31 ang nakakuha na Bomborlin. Ti alert gid ini sila no sa pag-avail kay ti tako naman ini nga opportunity para makabulig man sa ila Bomborlin. Oo. Kay ti ko na sa bagay kamahal subong sa mga balaklon ang isa mo kalibo inigid bala mo na kadamo may mo mabakal pero ti okay na lang gid nasang sa wala. Kaya iba na nga ni may rason na gid man parang nga taga na sila kay ti pero nabi mga babae balang ginabayaan na Bomocarl. Kung sa gusto pa lang ti gusto mo gitani kompleto imong pamilya. However, may mga factors man nga ang sila nagabulagay. Tingi ba na dira mga lalaki way nagabalikid? Yes, sakto. Mugid Bomborlin no. Kung ano na lang ila siniya nga pagaymoon ti pag gusto na lang ini sila. Pero ya ang labinlan ila sini nga mga kabataan ti amo ya ang kaluluoy Bomborlin. Oo. Sige, Bobo Carl, thank you gid. Yes, sa Bomborlin, nagikan diri sa barangay 31, ini si Bumbo Carla May Defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. This is the Pro number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Madamo nga salamat kay Bombo Carla May Defensor. Direkta dira sa Maya Barangay 31 kay ginakalipay ni naton nga mayarasang mga barangay officials nga nagabulig bala kon sa inyo mga constituents so dira nga mayarasang iga proseso. Kaya kung na kaysa ini nato na sinimalipod manigkar mayara sang mga kautoran nato nga kulang ang ilang pagintindi or hindi ba sila bala magiyahan sang maayo so bisan mayra pa sila batunon na nagkatak-an sila bala magproseso. So sa mga barangay officials mayo gid ang ma-assist ninyo ang mga solo parents kaya total ginaparista subong ang ining pwede makabaton sa 1,000 pesos nga ayuda. So magpadulong sa inyong barangay hall para sa mga nagaedad 18 to 59, wala ka sang ka-live-in subong or wala ka sang bana or asawa. Kati way man niya nakabutang para ini sa mga babae lang mo. Or para lang sa lalaki. Ikaw ang balo, isa nakatuig nga priso ang imong asawa o kanang imong bana, siya ang sentensyado man or nagpabilin siya sa detention facility sang BJMP kay pending ang trial sa iyang kaso. Isa na kamo katuig nga bulagay, invalid ang inyong kasal, na pamataan ikaw sa nakaligad nga isa ka tuig. So meaning or 1 year old na dapat ang imong bata subong. Kag may
mga kabataan nga nagaedad sang 22 years old panaog. Ay di ba lang ini para sa mga lapsag o kon mga gagbay pa ba lang inyo mga kabataan? Pwede kung nang imo bata nagaedad sang 22 years old panaog. Kaya ti sa edad nga 22 or 23 abi, kung siya nakatapos, expected naman nga siya nakatrabaho na. Magdala lamang sang 1 by 1 picture, 2 kabilog ganyan dalon, and then dito na ma-fill up ka muna dira sa application form. Magdala man sang photocopy sang birth certificate sang inyong mga dependents o kon mga bata nga nagaedad 22 years old panubo. Photocopy sang death certificate sang imong nga bana or asawa kung siya ang napatay. Barangay certification nga nagapamatuod nga taga-dira kagid. Certificate of employment nga nagapakita nga ang ining aplikante ang solo parent. Sa mga naka-adapt naman o kung nakaampon sang bata, magdala sang adoption paper o kung court order sa mga adoptive ning mga solo parents. Kag nalauman naton at may iba na pagid nga mga barangay wala nga mag-assist man sa inyo nga mga nasakupan na dira nga mga pumuluyo para nga mas mapos man ang ilang pag-avail sang 1,000 pesos nga ayuda na gikan na sa ato nga gobyerno. Mayo na lang niya sang sa wala. Kay total ini ang ginmando man sang layi, ini ang natudaan sa gusto sa nga ng mga lawmakers. At the same time, sa mga senior citizen na gani sa 1,000 ka pesos naman ang ilang ginabaton or ilang paggabatonon. Kaya magadepende pa na sa pondo balang available since nga ang layi nga magahatag sang 1,000 pesos nga social pension sa mga pigado nga mga lola kag lolo naton nga nagaedad 60 pasaka. Wala sang pension sa GSIS o kon SSS ang ginpasar mga isa pa man lang kabulan ang nakaligad. So ipreparar pa na ang mga implementing rules and regulations para dira kag kung ano ang sistema sang paghatag. So hulat-hulat lang gidanay para sa mga social pensioners. Sa mga solo parents, kindly coordinate sa inyong mga barangay hall para nga makaibalo kamo kung ano ang proseso. Kay kung may mga barangay diri nga maka-afford gangay sang barangay 31, very good gid. Kung mahimo ini sang iban nga mga barangay, mas maayo pa gid. Kaya mas mahapos ang magproseso kung may rasang nagagiya man lang nga bala, hindi nga magparokata sa iban nga mga opisina, bala yung sos mangkuton magani ko na ng mga requisitos do mga akig pa. Nagumangkot gani ng tawo kay way kay balo. Ipatagan lang. Hindi nga nagmangkot siya ng mga requirements sa tagan mo isa. Pag tapos sa to, nagbalik siya, tagan mo naman isa. At tagan ninyo tingob. Para nga pagbalikan nila, kung idalada nila tanan nga mga requirements, hindi na sila magbalik-balik kasi may iban ka pa man nga mga ulobrahon. Sige, 48 minutos na nakaligad sa Takalangalasan Nueva sa aga. Kolabos na hanggaton nga tiyampo, dre sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bomboharay sa Udong. Dirigid lamang sa matudtuod nga numero 1. Upta na kitabwa sa man sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino kapag salos tanan nga parte sa kalibutan. Sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una nga hatag, 1,000. Ikadua nga hatag, 2,000. Ikatatlo nga hatag, 3,000. Ika-apat nga hatag, 1,000. Ika-lima nga hatag, 5,000. Kaya isa ka pala tayo sa Orocan. Nanood nga 1,000 pesos worth of gift pack. Ibakal bugas kag kinahanglanon sa sulod sang balay. Salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Ako si Elna Predo sa Sitio Batos, Talisay City. Ako nagdaog sang 5,000
balay, mag-intraman kamo pareha sa akon, nga base kung kamo naman ang magdaog pareha sa akon. Star FM, it's all for you. Basta Radio Bombo, number 1. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sining nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg ng caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagaduga. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan. Ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Sa taon matahong sa bilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Justin, anak! Oh, si Papa. Sigurado nga nabatian niya ang gahod rin sa kwarto. Buksan kong pirtahan. Oh. Ano ba lang natabo, ha? Aha? Kwan, wala pa. Nalingaw lang kami ni Hazel. Wala sang problema pa. Hamo bala. Sige na, magpahuway na kamo. Kay tungang gabi na ho. Oo pa. Isira kong pertahan. Hazel. Justin, nga ba lang nga ginapalapitan ako sang aswang? Wala man ako nagabusong? Daw hindi man amo sinang tuyo niya sa imo, Hazel. Nakita ko abi nga ginahimutaran ka sang aswang eh. Kag sa banta ko. Daw gusto ka lang niya nga mauyatan. Kag nagapati ako. Nga ang aswang nga to may luyag sa imo. Ano? Ano palang buhaton naton? Justin, nahadlok ako. Paano kung kuhaon niya ako? Pareho sang pagkuha sang aswang kay Ada sadto. Justin, nahadlok ako. Nahadlokin ako, Justin. Shhh! Hindi ka magibi. Magi siya na sa ibabaw sa akong bangkay. Antes mataboy na. Tubtuboy ako. Ari ako sa imuluyo. Gani ula kasang dapat nga kabalakan. Wala, Hazel. Natulugan sang mahamuok si Hazel. Apang ako. Wala nagabatyag sang katuyo. Kaya hindi gihapon makuha sa akong kaisipan ang dagway sang aswang ato. Kag paano gali kung wala ko makasaka dayon diri sa kwarto? Paano ko nakuha niya si Hazel? Diyos ko. Mabuang gid siguro ako kung madula sa ako ng babae nga ginapakamahal ko.
Ano? Huh? Ano siya? Sinuswerte? Hinayan lang ang tingog mo. Base kung mabatian ka sa mga bata. Ay, te! Ano kung mabatian ako nila? Mas maayo gani nga mabatian. Maayo na mabatian sang ikratan niya ato. Nga hindi ko magpasugot nga mapikot ang aton anak. Wala akong pikot ni Hazel, ma. Be. Justin? Ako nini gusto. Ano? Imo gusto? Ang silingon mo, base kung ginlumay ka o kung ginhiwitan ka sang babae nga ina. Hoy, Justin, prangkahon ko ikaw, ha? Hindi ako yung magpasugot nga magpakasal ka sa babae nga ina. Gani hindi ka na maglaom pa nga ihatag ko sa iyang singsing ko. Kung may hatagan gid man ako sini, amo ang babae nga gusto ko para sa imo. Hindi ang singsingay ng makapugong, ma. Agod pakaslan kong babae nga ginahigugma ko. Kung hindi mo gusto nga ihatag inasakon, hindi ko ikaw pagpiliton. Carmila? Pa, mahalin na kami diri ni Hazel. Mahal, dali na. Malakat na kita. Mabiya na kita diri. Madali lang, anak. Madali lang. Nga, pa? Balakat na lang balaka mo nga hindi makapamahaw. Sa terminal na kami makaon pa. May kantin man dito eh. Kagsalamat na lang. Mahal, dali na. Maayo. Kaya wala na lang kami ginpunggan ni Papa kay ina. Gusto ko na gid man nga makahalin sa balay. Hindi ako makahangop. Apang daw ginakuha ako sa balay nga to. Siguro, dala na sa amo nga balay ang mga handumanan ko sa mga bata pa kami ni Manang. Daog pa namon ang mga priso sadto. Tungod tama gid ka strikta kay mama. Kadamos ang hindi pwede. Hindi kami pwede nga maglakwat sa. Hindi pwede kami mga magpangaluyag. Si Manang naman. Hindi pwede nga magbaton sang manong pangaluyag. Amo gani nga hindi ko mabasol si Manang sang magdesisyon siya nga magkadto sa iba nga pungsod. Kagliko mang iya pagpakigirelasyon sa iya nobyo dito sa iba nga pungsod. Ay, talagsa na lang siya kag magpauli. Ang laom ni Mama, masako lang siya sa iya obra. Ang wala niya na ibalaan, siya gali ang rason kung nga talagsa na lang makapauli si Manang. Hazel, pasensya ka na kay Mama, ha? Babae lang. Mabaklan ko gid ikaw sang singsing nga bagay sa matahom mo nga tudlo. Pero kung tani, bisan wala pa ako sang singsing nga mahatag sa imo, magpasugot ka lang nga mapakasal kita. Nakahibalo ka gid bala, Justin. Nga hindi malahalon sa akon ina. Hazel? Bisan hindi mo ako mabaklan tubtubsan o. Mapakasal gihapon ako sa imo, Justin. Salamat, Hazel. Salamat. Nalipay ako sa nabatian ko sa imo. Oh, Diyos ko. Daw gusto ko nga maghibi sa nabatian ko. Mapalaron kita ako kay Hazel. Hindi bale. Sa pilakadlaw, makabawi kita ko sa iya. Ginapangako ko. Matingwa ako nga makatibawas. Kag ako mismo ang malabo sa bato. Sa pilakadlaw, makabawi gid ako.
dublihon ko pa. Ano ina? Nakabati ako. Doon may nagakulas-kulas sa may bintana. Bukas gali ini. Pabangon ako. Sirhan ko ina. Hindi ko nalang pagpasigaw ng suga. Masanag man ang bulan. Nagalusot diri sa kwarto. Doon mapiyong nagit ang mata ko sa katuyo. Aring bintana. Isira ko ini. Hindi. Ang panulay. Hindi ako mahimo nga magsala. Siya ining nag-atake sa amon dito sa may probinsya. Hindi ako magpadaog sa akong kahadlok. Mahalin ka? O kung patyon ko ikaw? Hindi. Naghuni naman si liwat. Ang ikog sang pagi sa idalom sang kama. Kuhaon ko. Ari, kuhaon ko ini. Ari na. Mabalik ako sa bintana. Patilawon ko naman ikaw sang ikog sang pagi. Wala na siya. Ginkulbaan siguro siya. Isira ko na lang ang bintana. Justin? Nakibot si Hazel. Nga nagbangon ka. Magbalik ka sa pagigda. Magtulog ka liwat. Kalaay naman sang pamatsyag ko, Justin. Kainit naman sang lawas ko. Ha? Bebe? Kainit matuod sang liog mo? Masakit ba lang ulo mo? Ginatugnawan ka? Wala. Apang gindamgo ko naman siya. Ano? Oo. Medyo ginakulbaan ako, Justin. Kaysa akong damgo. Ara lang siya dira nagabantay sa gwao. Dira na yun sa may bintana. Hindi. Paano natabo? Ang iyadam ko nagamatuod. Tungod nakita ko ang aswang sa gwa sang bintana. Justin, hindi mo ako paghihatag sa aswang, ha? Kag nga ang ihatag ko ikaw sa aswang. Wala lang. Kay basi bala ko natakan ka na sa akon. Kag ihatag mo na lang ako sa aswang. Hazel, hindi matabo nga matakan ako sa imo. Ginapangako ko sa imo. Natubtob sa kamatayon ko. Ikaw lang ang higugmaon ko. Hala? Daw sa namot kagid. Ano kay ka-over na sa imo mo? Daw ga nakilig na gid ako, ya? Hindi ka bala mag-amo sinaw. Kinagadugang pag ang ka-inlove ko sa imo. Ote, kundi na in love ka? In love ako sa imo, Hazel. Kag nalipay ako, nga nalipay ka sa luyo ko. Justin, Pwede mo bala ako mabuligan nga mabuksan ang diary ni nanay ko, buwas? Nga gusto mo ini nga buksan? Gusto ko mahibalaan kung ano ang nabutang dito. Hindi ko abi gusto nga buksan ini nga pwersahon gid. Kay base bala kung maguba. Kay nga abala nga salsalon gid ang cover sadto. May lak matuod, apang wala naman sang yabi. Bisan gani ako, hindi man makahibalos ang sabat eh. Pero okay lang. Tingwaw naton nga mabuksan ina. Sige na. Matulog na kita. Kay gabi na. Kwan.
Oh, nga May ihambal ka pa bala sa akon? Justin, gusto ko kuntani nga ipapadyag mo sa akon subong nga gabi ang pagpakamahal mo sa akon. Ipapadyag sa akon, Justin, ang kainit sang imo pakigugma sa akon. Please. Hazel? Salamat kid Justin, ha. Siguro. Kinahanglan lang naton nga magsalo sa kalipay kung nagainit ang imo temperatura. Nga mo sina. Do hindi naman normal, ina. Gusto ko gid mahibalaan kung nga nga nagasubong ako sina. Apang alang-alang man nga mga lipay kita tungod lang kay kinahanglan ko. Hindi ka magkabalaka. Pangitaan ko sang sabat, ina. Kung paano mabulong. Pero sa subong, amulaan ay ina. Kaya hindi man namin sa lawas ang tao ang sobrang kataas ang temperatura. Paano kung wala ka sa mood? Ako? Never ako nga madulaan sang mood. Basta ikaw ang kaupod ko. Bisan san bisan diin. Ari lang ako sa luyo mo, love. Tilawan na binato nga isugid ini kay Marie? Ate, sige. Kung ina ang gusto mo. Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang umagsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila'y kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang
Ang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at nakaroon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa kolesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Alora, gayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms. Forget me as my life goes on.
Ato na si Dario. Nagbalik ni siya sa iya trabaho. Kag si Crisanto. Nga wala ko siya nakita sa palibot. Sa nadumduman ko, madua ka simana na sugod sang katapusan namon nga pagkita ay. Kamusta na ayan siya? Suno sa nabatian ko nga huring-huring. Nagpasyudad ko no siya. Kag wala sa may nakahibalo kung saan o siya mabalik. Ay. Kag hindi ako makahangop sa kaugalingon ko. Kung nga agi napangita ko siya. Nga dumay kasubo ako nga nabatsyagan. Kagkahadlok. Nga base kung hindi na siya magbalik diri. Husto. Si Luida. Hindi na lang ako magpasatom sa iya. Apang mangusisa ako. Bahin kay Crisanto. Ginbuhat man niya ina. Nagpauli siya diri, kanagsiling nga. Hindi na siya kuno magbalik pa sa iban nga pungusod. Apang naglakat man siya gihapon. Kag pila ka tuig man ka nakabalik. Pero basi subong, amo man naghihapon ang matabo. Ay, apang nagsiling siya kumabalik siya sa kubo ko. Apang wala na niya ginbuhat. Ay, day, oo gali. Nakita ko ka mga nagsugulano ni Dario kay ina. Anong ginambal niya sa imo? Mataklad siya kuno sa Sabado. Kagkaupod ka? Uy, hindi ba lang nga mapauli ka man sa Sabado? Oo. Yudi ah. Basi kung din pa ka mo magkadto antes magpauli ha? Day, ginhagad ka pala niya nga maglantaw sang sini? Aba wala ah. Kagbisan hagaro niya ako, hindi pwede. Kung nga hindi. Matingalang akon iloy kung hindi ako makaabot sa amon sa husto nga oras. Ay, strict gadi ang parents mo no? Kutigulang no sa imo. Hindi ka pa nila gusto nga pangaluyagan? Hindi ba lang nga sa inyo kaliwat? Uso nagapamanas ang temprano pa? Ang ginsugid gani sa akon sadto. 15 anyos pa lang may bana na kuno. Sang una ina no, sang panahon sang akon iloy. Apang sila sang akon amay, may edad na sa nagpakasal. Alura! Oh, ba? Si Itok? Itok? Ngangari ka diri sa talamnan? Ginsugo ako sang mayorduma sa bilya nga manguha sang litsugas. Uti, nga wala ka pa ng panguha, haw? Karon pa man niya'y naggamiton. Nga nakahibalo ka? Kay luto naman ang panyaga. Gani bahala siya nga magulat sang madugay. Bahala siya nga magpalanig asang ulat. Ibalibad ko lang nga may ginsugo pa sa akon si Dario. Ha? Nga si Dario? Kay hindi makig ang mayorduma kay Dario. Puro naluyag ni kay Dario. Hoy, Itok, kabuang bala sa imo mo? Kag-utro man ang Dario nga ina. Di pa Dario pa siya diri sa patag. Nga dito sa bukid. Si Tangke ang ngalan niya. Uy, Itok, hindi ka magkambal sina. Nga Nagapangaluyag si Dario kay Alora. Basi ko magsiling siya karon nga. Malain sang batasan si Dario. Hindi, kuya interesado kay Dario no.
Lain niyo ang gusto ko. Tingala ko man nga daw nagasala-sala ang mayordoma sa paghanda sa mga pagkaon. Manog pa uli gali ko na subong si Crisanto. Ay, tani, maabot na siya. Tungod hindi ko mahimutig, nga gusto ko siyang makita. Nakaibala ko nga hindi ini dapat. Apang anong mahimo ko kung ara na? Punggan ko na lang pala. Hindi ko gihapon pagbuksan ang pertahan para sa iya. Excited na ako nga makaabot sa Villa. Kung halos pa lang, daw ang balon kong driver ko nga padasigon pagid ang pagpadalagan para nga makaabot kami dayon. Gusto ko na gid nga makita si Alora. Siyang rason ko nga ang wala ko sang husto nga tulog sa sulod sang 2 ka semana. Hindi ko mapunggan nga maghihom kung madumduman ko siya. Kag sama-sami, kinahanglan ko nga magpabanyo agud nga mag-shower para nga mag-ugdaw ang kainit sa akong lawas. Ay, kag kinahanglan nga mahulid ko gid siya sa kama. Nakaibala ako. Amo lang inang makahatag sa akon sang kalinong. Madamo na ako sang ginhandom nga babae. Apang sobra-sobra ining ginabatyag ko para sa iya. Salamat. Nakaabot gid man kami sa Villa. Manaog ako dire sa salakyan. Masulod ako sa kwarto ko kag mag-shower. Kinahanglan nga mabuhat ko ining ari sa huna-huna ko.
Nakatapos na ko paliko. Kagpresko ng pamatyag ko. Nakapamutang na ako sang pahumot. Karon, makadto ako sa study room ni Papa. Ato ditong tanan nga yabi sa mga pamalay para sa mga tinaho. Kag sa tanan nga kwarto sang villa. Pangitaon ko ditong yabi sang kubo ni Alora. Sorpresahon ko siya. Malapit na ako sa kubo ni Alora. Apang hindi ako magsulod diretso. Manilag anay ako. Kay basi kung may iban pa nga tao dito. Tungod sang nagligad, pila ka bisis nga nagbalik-balik dito si Lida. Kag hindi na ako gusto nga magpanago liwat sa idalom sang kama ni Alora. Ari na ako. Manaog ako diri sa kabayo. Oh. Malinong sa sulod sang kubo. Masulod na ako. Ang yabi. Ihanda ko nga daan ini. Nakasulod na ako. Nga wala na batyagan ni Alora. Yatis. Nagapamalhas na ko ba? Ari na ako sa tubang sa kwarto niya. Buksan ko inisang mahinay. Oh. Ara. Bukas na. Kagara. Makita ko siya nga nagahigda sa kama. Kag nagakatulog sang mahamuok. Nagatakilid siya. Kag natungtong ang iya palad sa ulunan. Mapungko ako sa iya tupad. Katahom gid sa iya. Kag kanami tulukon sang iya naw. Kag wala sang bisan sino nga maguna-una nga kung maakig siya. Katalom sang panulok niya. Ikapon ko sang mahinay paagi sa akong mga tudlo ang iyanaw. Pareho sini. Alora. Halukan ko siya sa guya. Nagulak siya. Apang wala siya nagbugtaw. Padayonon kong paghalok sa iya. Alora,
Babe. Oh, nagbugtaw siya. Bay, Crisanto? Arisha, kinahalukan niya ako sa bibig. Kag hindi ko mapungga ng kaugalingan ko. Na hindi magpalos. Bahala na. I miss you, babe. Crisanto. Kadasig sang hitabo. Natugyan kong kaugalingon ko kay Crisanto. Kamusta ang pamatsak mo? Okay ka lang bala? Okay lang ako. Sigurado ka? Oo. Hindi ka lang anay mag-ubra buwas ha? Magpahuway ka lang anay. Hindi pwede. Basi kung matingala sila eh. Matingala pa bala sila kung isiling mo nga malain ang pamatsyag mo? Kaya ko man ah. Sigurado ka? Oo, no. Atasi ka na. Magtulog ka na. Sige. Good night. Good night, babe. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, so dagadinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Alora, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong latuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Ang baganihan ko. Direksyon, Marnie Mongkal. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang
Pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Kapag tayo lang dalawa, ang langit magkasama. Crystal, maging pangabay si Carmen. Hindi mo kuntani kuno pagpabuligon si Gilbert sa kay Elias. Kay basi kung magdaog si Elias, mapilitan siya nga tumanon ang iya pangako nga magpakasal kay Elias mo gatar. Tilawan ko nga buhaton ang akon mahimo, Marigold. Apang hindi ako makapasalig. Bangod si Gilbert, nagapati ako. Nga gusto lang niya nga makabulig sa aton lugar nga ini, sa kalalangan ni Elias Bugatar. Nakahibalo ako sina Crystal. Kag wala ako sang rason nga magdikta sina sa inyo. Apang nagapangabay si Carmen. Kag nagsiling ako nga hambalon ka, nga hindi na lang magbulig si Gilbert kay Mugatar. Basi magabihan ako sa pagpauli ha. May pasyente ako nga dapat kadtuhan, Crystal. Kun amo, hindi na lang ako magulat sa imo. Hindi na lang. Kinahanglan mong pahuway eh. Sige. Pero nalipatan mo nga dalon ini ho. Ano ina? Ang ginsulat mo, nga inughambal ni Elias Mugatar sa iya buhaton nga meeting. Crystal,
Sa din mo nakuha ina? Dito sa imo opisina, napalid inakainas ang hangin. Nakakig ka bala? Gilbert, nga kinahanglan po pangataguon ina sa akon. Crystal, hindi ako maluyag nga mahatagan ka pa sang problema. Hindi ako maluyag nga may iban ka pa nga butang nga dapat mong paligban. Gilbert, hindi problema sa akon kung madaog man o kung hindi si Mugatar. O galing, nabalaka lang si Carmen. Nga kung magdaog kuno si Mugatar, mapilitan siya nga maglayas diri. Iyan na ina problema. Amoy nang iyagin pangako. Natural nga tumano niya. Nagapangabay siya sa akon, Gilbert. Nga kung tani, hindi ka na lang kuno magbulig kay Mugatar. Nagapangako na ako nga magbulig kay Elias. Kagamoy nang ginahimo ko. May rason man si Carmen nga maghambal sang amo sina. Doktor ka, Gilbert. Kag basi kung magsala ka sa pagresita sang imo pasyente. Kag amo pa inang kabangdanan nga makuhaan ka sang lisensya. Hindi man na mo ako sinaka responsable nga itaya ko nga akong lisensya sa politika. Kung mag-amo sina, maguntat ka na sa pagbulig kay Mugatar. Nakapangako na ako kay Mugatar. Nga buligan ko siya. Tubtog matapos ang pinilyay. Apang Gilbert. Crystal, may katuyuan ako sa pagbulig kay Mugatar. Kinahanglan may ospital diri sa pulo. Ang mga tao wala sang kwarta. Agud nga magdala sang ila pasyente sa ospital sa syudad. Ang matabo, mapatay ang mga tao kung amoy ng matabo. Nakahibalo ako sina. Kag nagabatyag ako sa kaluoy sa ila. Paano kung wala ko diri magbulos sa kay Uncle Dave bilang doktor? Nakahibalo ako nga mabudlayan sila. Kag dapat may ospital diri sa labing madali nga panahon. Apang kinahanglan sang isa ka tawo nga among magaduso sina. Kag siya ina, si Elias Mugatar. Kag siyang dapat nga magdaog bilang mayor. May ginkasugtan kami nga duha. Unahon niya ang ospital diri. Kag ang taytay, magaangot sa mayor nga dalan sa pulo nga ini. Kag para lang sa kapretso ni Carmen, isakripisyo ko ang kayuhan naton tanan. Hindi ako mapatawad sa akon kaugalingon, Crystal. Nanumpa ako bilang doktor. Kinahanglan nga mabuhi kong mga tao nga nagakinahanglan sang bulig. Kag hindi lang kay tulukon lang para mapatay sila. Buhaton kong tanan, tubtob sa akon mabuhat, para lang matuman ang akon panumpa ng ina. Tungod na batyagan ko, nagbago na subong ang huyop sang politika. Ang mga tao nagapaminsar na. Kag nabatyagan ko nga magadaog si Mugatar. Kag matuman ang akon handom para sa duog nga ini, nga sa diin, magadako ang aton mga anak sa palaabuton. Anong siling ninong tibo? Nakahibalo na bala siya kundi na nagpanakayon si Dick? Wala na kuno nagpakita ang iyang espiritu. Ha? Nga wala. Pwede gilang niya mapahalin sa iya kaugalingon ng iya espiritu. Basta, amoy ng iya siling. Wala na kuno nagpakita sa iyang iya espiritu. Ay, kabudlay man sinayasang bana mo yaman. Nga nadula siya sang hinali. Kag nga wala gid siya magpahibalo sa imo kundiin siya. Apang nabatsyagan ko nga buhi siya. Kung nagpalagyo siya kaupod sa iban nga babayi, mabaton ko ina. Apang basi ko may natabo sa iya. Kag nagakinahanglan siya sang bulig.
Amoy nang ginapaligban ko subong. Wala man ako sa nahibalaan nga kadtuan para nga makabalita parte sa iya. Ay, oo gali. Si Magdal. Nakabalik na bala siya diri? Wala pa. Apang nagsiling si Magdal nga wala na kuno niya makita ang lalaki nga kanawong ni Dick. Masugilanon ako sa iya, Rusing. Ay, kung makakwarta ako, maupod ako sa iya kung magbaligya siya sa mga panapton sa duog nga ato. Ba? Si Cardo ina. Naghibi siya? Ara siya sa tupad ng hagdanan kag naghibi siya? Ano natabo sa iya? Cardo? Naano ka? Nga wala ka magsaka? Isaling lang siya kay may ngipon siya. Ha? Sino? Si Carlo eh. Kung magsaka ko, ginatagoy ako. Kaya kinasaroso, aking siya sa akon. Ba? Ara matuod si Carlo. Ato siya sa may ibabaw. Kag nagatamod siya kay Cardo. Ano ining ido nga si Carlo man? Hindi niya pagpasakaon si Cardo? Ara siya maguldo, bakula ba na siya? Para nga madudla. Naanar lang siya sa pagsika-sika sa akon. Cardo, magsunod ka sa akon ha. Kay masaka kita. Oo. Mauyat lang ko sa sidsid sang bayo mo ha. Oo. Sige na. Dira ka sa likod ko. Carlo, paagya kami ha. Maghalin ka dira sa alagyan. Hindi ka na magreklamo Halin na, paagya kami. Ato na siya. Dali na, masulod na kita. Oo Cardo, dito ka magpungko sa pulungkuan, oh. Oo Ato na siya. Ato. Nagpungko siya sa pulungkuan niya. Ay. Kung kaisa, nagabatyag man ako sang kaluoy kay Cardo. May bes nga mabuot siya. May bes man nga nagapasaway siya. Pero, natingala gid ako mo. Nga kontra siya ni Carlo. Kay siyang amos ang una ni Carlo. Kagdason, ginabinghal siya permi ni Carlo. Carmen, nahambalan ko na si Crystal sang gusto mo nga matabo. Kag nagsiling siya, nga buhaton niya ang tanan, agod nga maguntat si Gilbert sa pagbulig kay Elias Mugatar. Sa banta mo, mapasugot ayan si Gilbert? Hindi. Ano ang pulos ang inyo pagambalanan ni Crystal? Kung hindi man ang mapati sa iya si Gilbert? Basta nakita ko nga hindi magpasugot si Gilbert. Gani kung ako sa imo, Carmen, magpaminsar ka na lang sang paagi kung anong imo buhaton sa tion nga magdaog si Elias Mugatar. Oti, ano ang buhaton ko? Magpanago ka. Palagyuhan mo siya. Kung wala ka na, kag makakita siya sang babae nga iban, kundi malimtan ka na niya, pati nang iya panata,
Marigold, wala mo pa makilalang Elias ang ina. Nga ahaw. Basta, kung amo na ganing ina ang iya mindset, tindugan gid niya ina. Maayo kung si Salvador Castro, kay hukas-hukas ulo na iya. Ha? Sinong Castro nga ina man? Amoy nang kontra ni Bugatar sa politika Si Salvador Castro. Nagapanguluyag ina siya sa akon. Nagsiling siya nga kung hindi ko pagbatunon ang iya pagigugma, languyon niyang malapad nga dagat pakadto sa China. Ano? Languyon niya? Oo. Pero wala pa gani siya makapalayo. Nagbalik na siya. Nga nagbalik siya? Ginbiling ko no siya. Ti, base malumos siya Ay, amo gali. Pero kung si Bugatar ang magsiling languyon niyang China, buhaton niya ina. Bisan mapatay pa siya. Amo gali, Carmen? Oo. Amo inais si Bugatar. Basta ginsiling niya, buhaton niya. Kag nagsiling pagid siya, nga kung magdaog kuno siya, mapagunting siya. Kag ipakasal niya ako. Kag amoy na nga, subong pa lang. Nagapangitan ako sang paagi nga hindi siya magdaog sa politika. Kag matuman ang ina kung hindi siya pagbuligan ni Gilbert. Si Gilbert gadaan ang nagasulat sang ginahambal niya kung magkampanya siya. Amoy na, nga gusto tani si Crystal. Buligan niya ako. Nga balo niya si Gilbert nga utatan niya ang pagbulig kay Bugatar. Kagusto ko, buligan niya ako. Nga magpasugod si Gilbert nga maguntat na sa pagbulig sa partido. Ano? Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago, ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon
akon sang aton lawas sang vitamin D. Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabay naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasobrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog,
anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sang aton nga immune system kag makaamlig sang aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon
Human nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnant ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kagin-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran. Ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sang Iran national team sa among nga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million ukon pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga Philippine Standard Time, 43 minutos sa nakaligad sa tagnang ilas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto, Pizza 18 sa bulan sa Agosto 2022.
Webis karon nga adlaw, Webis edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong naman kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, nasyonal kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones. Tudong kita sa tagna nga launa imidya sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong udto pagupdan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome natin mga tagpalamati sa bilog ng Western Visayas. Subuman sa aton mga tagpalamati sa bilog ng kalibutan. Pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kag pagiman sa aton Bombo mobile app sa karong banwa. Makita ka mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa Bombo Radio Bacolod. Sa atong karong mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Sa ato mga top stories of the day, PRO6 ready na o kung preparado ni Banwa sa face-to-face classes nga magasugod na sa Lunes adlaw, Agosto 22. Bata sang mayor sang Calatrava, isa sa nadakpan sa ginpatigayon nga drug by bust operation sa San Carlos City. Pinaka mga punong barangay pabor sa pag-postpone sa barangay kag SK election. Kag mahimo na mga kabilang kamat ng ipangatag ang mga school supplies sa mga kabataan antes pa man magsugod ang face-to-face classes. Sa aton na balita national, ang ginaduso nga postponement sa barangay kag SK elections, mahimo nga questionon ini ang constitutionality mga kabyanan sa Korte Suprema. Kag sa balita international, Russian hackers nasunod na ang website sang nuclear power company sang Ukraine. Amo nato mga top stories of the day sa balita lokal, nasyonal kag international. Ato ni kapangalagad karon sa Webis edisyon sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Sa pila ka mga isyu kag topiko nga aton pagtalakayon, padayon kita nga magatalakay sa sining ginapagwa nga sugar shortage nga halos ang tanan hindi man magpati nga may aragin sang shortage. Kay may budiga to ganigin raid subong sa Pampanga. Linibo ka mga sinako to ang na-confiscate pero hindi to locally produced nga kalamay galing daw imported do. Hindi daw nagasinanga-sanga ang isyo sa likod sa sining ginapagwa nga sugar shortage kag ang sugar importation may ara pagigaling nga smuggling. Posible nga may mga smuggling pagid nga nagakatabo. Kag pagkatalakay man naton balik ining track oval sang Bacolod City National High School. Kag gitalakay naton sa nagligad na isla na lang ang principal, bago na sumong principal sang Bacolod City National High School, pero ang track oval nga gintinuntuhan sang City Engineer's Office kag sang isa ka kontraktor nga gintambakan sang ilang nga basura, wala gid mahawan hasta subong. Manugsugod na ang klase sa maabot nga Lunes nga adlaw. Kag istorya magkaroon ang ongoing road repair sa siyudad sa Bacolod. Saan o ini matapos? Ano ang timeline nga matapos ang ini mga road repair sa Bacolod? Mangin kaupo natong karon dugay-dugay si Engineer Jaime Havillana, ang District Engineer sa DPWH Lone District sa siyudad sa Bacolod. Sa samtang ang Siniko, doon nagalalain gito kagapon ng Siniko, kay sa post mga kabyanan sa Facebook page ng Bombo Radio, nabutang dito nga ang isa sa mga rason kung nga ang naga-trip off ang kuryente tungod sang mga sanga ka mga dahon mula nga nagasagid sa ilang linya, nga mo nang gitunaan nga naga-trip off ang kuryente. Di nag-react ang taga Siniko nga gambal nga siya, hindi niya mo ang rason na, yan daw na tinarso kita sina. Siya may dako nga problema kagapon. May dako nga problema kagapon, that's why nag-trip off.
Singkuti daw hindi lang man sa kagapon nalimpay sang Lunes nga kada magudto patay siga ang suga sang siniko. Siling sang ilang sining member co-op promotion head, promotion na division, ang head nila si Mamaluk Paruko. Siya ari lang kami di open gid ang line namon sa nga tawgan para nga ipaybalo kung ano ang problema. Hi ma'am. Inyo ni problema kamuya ang kooperatiba, kamuya kami mga kliyente kami. Di lang kami pa ma-effort nga magpamangkot na sa inyo. Tani automatic na iya kung may problema da ang linya sang siniko, kung may arada mga transformer nga lulupok o kung may ano man da nga linya nga nagkalautod, hindi na kamuya hulat nga tawagan. Kamuya manawag diri kang magpaybalo nga bumburadyo, gusto namon ipaybalo nga may amuni nga problema to sa kuano sa amuni nga area muna nga nag-trip up ang elektrisidad. Maulat pagili kamuya tawagan, kanami sa inyo ba? Hindi na lang kayo magpangaki ka, makadlaw na lang kayo banwa. Kanami, sa mga taga-siniko, siya open man kung ila-line. Open ninyo line, pero kung tawagan ka mo sa mga consumers, gani, Why man, di ba, why man sa mga sabat, tapos masinila nga, portigi dabi ka damo sang mga nagatawag mo. Hindi pa mabutang ang telepono, maring naman liwat. Pag butang, ring naman dayon, mo na nga busy kung tawagan. Siniko. Kanami sa inyo, no? Kami pa may effort nga magtawag na. Kag mamangkot kung anong problema. Hindi yan the other way around. Nga kamo ang mag-contact na yun sa mga nasalig kamo yan sa social media lang yan mo kay may Facebook page kamo. Ang inyong Facebook page ay na kinabasa sa mga pumuluyo. Kinatakaan na magbasa na. Kaya ang naanad yung mga katauhan, magpamati sa radyo. No? Magpamati sa radyo. Di karon kay balo na gid kamo nga may radyo nga among pinakadasig nga magdulong sa impormasyon, matutuod nga impormasyon. Pagka may problema da, hindi ka mo magatawag, araw-araw na. Maunad lang kamo yung tawagan. Pero hindi ba mo man ang rason sa nagligad nga pag-interview naton? Ang isa sa rason ining mga sangasang kahoy nga nagadikit kung nagpapaliron sa hangin, nagadikit sa linya sang kuryente. No? Amo na nga naga-trip off. Magluwasin na, amo na gani nga may mga clearing operation kamo ginapatigayon, di ba? Magluwasin na, may ara pa mga transformer nga nagalupok kung kisa kay overloaded, kay damo mga kawatan sa kuryente. Tina-identify nyo na gani nga may isa sina nga lugar nagalupok ang transformer kay damo nagapangawat, may nadakpan ka mo. Hindi ka mo magsiling nga itugyan nyo naman sa mga consumer. Kagang ikatatlo, banwa, malang gani kayo ay namon to nabutang sa post namon sa Facebook page ang Bumburadyo nga ang isa sa rason nga nagaka-trip off kay nagakasunog ang transformer tungod sa kung gisa may mga tuko nga nagasaka. May tuko nga nagasaka sa transformer. Damo pwede saka ng tuko nga sa transformer gi kamo masaka. Wala na. Ang tuko, ari na di sakon, nadakpan ko na itong. Nadakpan ko na itong tuko. No? Bantayan ta subong adlaw, daw wala pa man ka brownout na bumbumike. Alin ka gina sa agas, subong may pa man ka brownout. Sige. Bantayan ta na karon basi tapos sa news center, basi mautod-utod naman ang kuryente, ta di blao. Amo na si Nico, ipabalo ko na kadaan sa inyo. Kung may problema sa mga linya, nag-brown out, mag-inform ka mo dahil, mag-text ka mo sa radyo. Hindi nga, hulaton nyo pa nga kami matawag. Ma-inform ka mo dahil. Di mayo man yung NGCP kay automatic man nag-text dahil, nag-inform dahil mo. Pag sila nga may problema, ilalinya si Michelle Visera dahil niya ka-text. May mabaton ka rin ng mensahe.
Siya amo ni nga area nag-trip off kay may amo ni nga problema. May mga kasablagan sa amo ni basi madugay-dugayan pa pag-repair. Siya ipabalo lang kamo kung na-repair na kag okay na ang daloy sang kuryente. Di mahimo man na sa NGCP. Siniko hindi mahimo. No, araw-araw na nga hindi nyo mahimo ay ikaw mo pangilala sa media. Wala ikaw mo bisan isa ka reporter nga kilala nga pwede nyo tiksan. O kung basi nagatinamad lang kamo na. Abi siniko pagbutang mo sa isa ka tawo dira nga mo automatic bala nga pagka mag-brown out kag na-identify nyo naman ang cause nga nag-brown out sa sinang area, i-text na yun sa mga katapos sa media para nga ma-inform nato na yun ang mga pumuluyo sa kung anong matutuon nga nagkatabo. Di ba? Daw kasimple manang sa equation. Kung sa mga arithmetic, mathematics, bumbumay kwa lang na mo 1 plus 1. Ti 1 plus 1 abi anong sabat? 1 plus 1 equals 2 no? Hindi ka na yan magsiling nga 1 plus 1 let x be blah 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 equals to 1 half, 2 plus 1 half divided by 2 plus 1 times 2 times hindi ka na yan magdamo pa yung equation da. 1 plus 1 equals 2, tiyan mo lang nakasimple, kanasig lang. Di ba? Ano kayo, paliko-liko pa kita, fly me to the moon pa kita, iya. Oh. Di mga pumuluyo, grabing reaksyon kagapon, nga adlaw-adlaw na lang, nag-brown out. Adlaw-adlaw na lang. Di pasalamatan, ta subong ko kay why isang brown out nga natabo. Why isang brown out nga natabo. Why isang transformer nga naglupok. Why isang transformer na napugday. Why si may nag-short circuit. Wala sang tuko nga nagsaka sa puste. 5 minutos banwa na bilin ka magadangat kita sa tagnang alas 12. Karon dugay-dugay pagkatalakayon man naton banwa ang ining sabahin sang sugar shortage. Hala sige pamilit nga ipapati sa aton kag sa gobyerno nga may ara sang sugar shortage. Pero ang kamaturan way man sa aktual nga senaryo daw ay man nagapakita nga may sugar shortage. Ina ba lang ihambal mo, lain ang ginambal mo sa matutuod nga nagakatabo. Hambal kita nga may ara sang sugar shortage, pero damo man kalamay nga mabakal. Pero di man kamahal banwa ang presyo sa kalamay. Ara sa merkado nagabaha ang kalamay. Kaya mai-insister kita sang importasyon sa kalamay. Mabakal kita imported. Di subong nadiskubrihan may mga damo to stock sa Abudiga ho. Galing-galing ko to sa Thailand naman nga kalamay. Di kung aton iniiga duso kang iga duso, pagsigi kita yasang pahapos na lang nga mag-import kita sang kalamay kay shortage ang kalamay naton diri. Mayabot ang tsimpo nga magkalapugday ang mga plantadores, madako man nga plantadores, kung gamay man, mga small planters, tanan nga mga plantadores magkalapugday, maguba mga kabiyanan ang industriya sang kalamay. No? Maguba ang industriya sang kalamay. Wala na may matanom sa tubo. Diri kay tanan na lang kalamay nga gabati sa merkado, imported na. Tanikon, lainunta naman abi ang tirada sa pag-solve sa siyang problema. Kung may alas ang shortage ang kalamay, kay short ang aton nga production kada crop year. Ano ang imuon sang Department of Agriculture para mapasanyog ang production sang tubo? Mapasanyog ang sugarcane production nga pagkaangkon kita sang supisente nga supply sang kalamay. Di matuon naman kita sa Thailand. Nga kung sa bagay ko siguro gani daw kita pang pinakauna nga pinakamoderno sang una yang nagatanong sang tubo kag may mga sentrales diri sa Pilipinas ikumpara sa Thailand. Tiano matuon naman kita sila sang
kung ano ang mga baridad o kung variety sang tubong itanom nga damo sang duga nga makuha naton. Oh. Ti banwa, do tingwa naton karon nga ma-interview ang SRA kag subuman si Vice Governor Jeffrey Ferrer bilang personal advisor to the President. No, ang aton nga Vice Governor, ibalo naton kung ano mga meeting gipatigayon kan sa Malacañang sabahin sa silang pagsulbar sang kuno abi krisis sa Kalamay. Gapiait ang mga lagko nga kompanya, Coca-Cola, Pepsi, mga soft drinks company, no? May utod aton nga okay, sige. Piait karon mga kaibigan, nagkuan gid atubang gid sa presidente. Siya mawadaan na sang supply, way na kami sang imunin na kami makatimpla sang amon nga soft drink. No kay way nagidya sang supply. Ti sa gyapon do hindi magpate ang presidente ya pag hinugay gani ka muna. Damo pala supply niyo sa budiga. Ayo. Hindi na ka mo mag-manufacture sang kuan, sang hindi na ka mo mag-produce sang soft drink. Magka-afford ka mo hindi mag-produce ang soft drink nga mawadaan ka mo sang inyong revenue. Oh. Sige. So, ibalo nato karon sa kay Vice Governor Jeffrey Ferrer kung ano na ang mga naistoryahan dito sa Malacañang sa sining ginaligar nga shortage sa kalamay kag ginaduso nga sugar importation. Magabalik kita mga kaibigan. Upod na ang Bombo News Center, pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang saging nga saba. Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, ika-18 sa buwan ng Agosto 2022 sa ulo ng ating mga balita. Tambak ng mga asukal at iba pang produkto na naka-hoard sinalakay ng Bureau of Customs sa malaking warehouse sa Pampanga pagsalakay utos umano ni Pangulong Marcos. Si Justice Secretary Rimulya naman iginiit sa Senate hearing na hayaan na sa korte ang kaso ni dating Senador Laila de Lima. Metro Manila mayors nanindigang hindi ititigil ang no-contact apprehension sa kabila ng inihaing TRO ng Transport Group sa Korte Suprema. Ang panukalang batas na naglalayong mapaintulutang mailibing ang mga yumaong sports heroes sa libingan ng mga bayani, inihain ng isang mambabatas. At sa international news, NATO handang pakilusin at magpadala ng karagdagang peacekeeping force sakaling lumala pa ang tensyon sa pagitan ng Serbia at Kosovo. Ang Ukraine naman nagsagawa ng emergency drills malapit sa Russian-occupied nuclear power plant. At pilam na dating congressman sa Estados Unidos inaresto ng FBI dahil sa 28 bilang ng fraud charges at pagbulsa umano ng mahigit 100 million na halaga. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Inumpirma ni Executive Secretary Victor Rodriguez na mula mismo sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang ginawang pagsalakay ng mga ahente ng Bureau of Customs sa isang warehouse na naglalaman ng sako-sakong asukal sa lalawigan ng Pampanga.
Isinagawa ito ng mga operatiba ng Clark Base Customs Intelligence and Investigation Service at Enforcement and Security Service Quick Reaction Team at pag-alalay na rin ng Philippine National Police. Bit-bit ng raiding team ang Letter of Authority o LOA at Mission Order number 08-15-2022 519 nang isagawa po ang naturang pagsalakay. Isang Chinese-Filipino warehouse keeper naman ang namamahala sa naturang pasilidad na kinilala na si Jimmy Nang. Ang tumanggap po ng LOA at motion o ng naturang mission order. Mula po yan sa mga ahente ng Bureau of Customs. Natagpuan din sa pasilidad ang ilan pang imported na katulad lamang ng sako-sakong cornstarch. Mula po yan sa China. Imported na harina. May mga plastic products pa. May langis din mga kabombo na nasa plastic barrels. Meron ding motorcycle parts at iba pang mga kagamitan kagaya ng gulong, helmet, LED television at mga pintura. Maharap naman sa patong-patong na kaso ang mga nasa likod ng naturang sinalakay na warehouse. Sa dagdag pa nating balita, dako muna tayo dyan sa panig ng Senado dahil itong si Justice Secretary Boying Remulla ay humarap po sa mga mambabatas pero ginigiit na hayaan na dapat sa korte yung kaso ni dating Senador Leila de Lima kaugnay pa rin dun sa hindi pa matapos-tapos o hindi pa nariresolbang mga kaso ng naturang dating mambabatas. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis Bombo Ever, eto nga ata naninindigan si Justice Secretary Crispin Boying Remulla na ipaubay na lamang sa korte na may hawak sa kasong kinakaharap ni dating Senador Leila de Lima na may kinalaman sa iligal na droga. Ginawa ni Secretary Remulla ang pahayag sa kanyang pagharap sa organizational meeting ng Senate Justice Committee. At sinabi ni Remulla na ito ay sa harap na rin ng mga pagtatanong ng ilang mga sektor kaugnay sa sitwasyon ni De Lima. At una rito pala, Bombo Dennis, ay nagtanong itong si Senate Finance Committee Chairman Senador itong si Sani Angara na marami kasi yung mga ambassadors mula sa iba't ibang mga bansa ang nagtanong sa kanya kung kumusta na, ano ang status ng kaso ni De Lima at kanilang hinihiling na palayain ang dating mambabatas. At ang tugon naman dito ni Secretary Remulla ay labas na sa DOJ ang kaso dahil hawak na ang kaso ng korte. Iginit pa ng kalihim na sa ngayon ay meron pang ilang mga pagharap ng ebidensya na gagawin ng kanilang prosecutor laban kay De Lima. Pero for now daw ay mas mabuti na hayaan na lamang na magbibigay ng ruling ang korte dahil ito ang may hawak na sa kaso ni dating Senador Leila de Lima. Pakinggan natin yung naging pagpapaliwanag ni Secretary Remulla. Right now, there's one case that is already in the presentation of defense evidence. There's one case that also a drug-related case that is still has almost been terminated regarding the presentation of the prosecution evidence, and there has been a dismissal of a contempt charge, and another dismissal was reported to us, but I'm not sure of the case itself, Mr. Chairman. But I have been asked this question by the members of the diplomatic corps, and I have always told them this already is in the courts, and that most of the evidence is there, presented before the courts, and that the DOJ still has evidence to present in one case at least that we know of pending before Muntinlupa, Mr. Chairman. So yan, Bombo Dennis, yung naging paninindigan ni Justice Secretary Boying Remulla kaugnay sa mga nanawagan na iba't ibang mga human rights group, iba't ibang mga kinatawan ng mga iba't ibang bansa na palayain
itong si De Lima dahil nga sa paniniwala na ito raw ay political persecution ng Duterte administration. Pero ngayon ay nasa korte na at meron pa nga daw ihaharap na ebidensya ang ating prosecutor laban kay De Lima. Pero meron naman na-dismiss na gaya ng sinabi ni Remulla itong contempt charge laban kay De Lima, Bombo Dennis. So hari na ba ay ma-resolve ito ng mabilisan na para once and for all magkaalaman na kung guilty ba talaga sa illegal drugs charges laban sa dating Senadora Bombo Dennis. Okay, Bombo Raymond, kung di ako nagkakamali, meron din kasi talagang pahayag itong si Secretary Boying Remulla na nagsabi siyang i-review ng kanyang pamunuan yung kaso ni De Lima o sisilipin muli o pag-aaralan muli yung naturang kaso. Baka yun yung hinahanapan ng update. Kasi kung korte din naman ng bahala, baka sinisingil siya doon sa nauna niyang statement na muli niyang titingnan ang naturang kaso, Bombo Raymond? Well, pwede naman, maaari nilang i-review. Pero as the latest, yun nga, nanindigan ang kalihim na hayaan na sa korte na kumbaga magpatuloy sa kanilang pagdinig at proseso, Bombo Dennis, para malaman talaga kung may sapat bang ebidensya na iniharap. Well, ang nagharap naman ng ebidensya ay hindi itong kumbaga administrasyon ni Remulla, kundi sa yung nagdaan pa, Bombo Dennis, particular itong kung hindi mo magkakamali si dating Justice Secretary Vitaliano Aguirre. Sila yung mga naunang nagsampa ng kaso noon laban kay laban kay dating Senador Laila De Lima, na ngayon ay nakapiit pa rin sa PNP Custodial Center, Bombo Dennis. Okay, one just last point, Bombo Raymond. Bakit nga pala present si Secretary Remulla dyan? Ongoing na ba yung budget deliberation para sa mga departamento o yung sa, lalo na yung sa Department of Justice, o may ibang agenda, Bombo Raymond? Hindi pa. Baka next week pa or darating pa ng mga linggo yung budget kung matanggap na ng Kongreso yung isusumite ng Malacanang na 2023 proposed national budget, Bombo Dennis. Sa ngayon, ang nagpapatuloy sa Senado ay yung natawag na organizational hearing. So kumbaga normal ito, bawat komite ay ipinapatawag yung mga kinaukulang mga ahensya ng pamahalaan para alamin kung ano yung kanilang mga priority measures na gustong ipapasa o ipanukala sa Senado para tulungan ng komite na ito ay maisalang sa mga deliberasyon at maging prioridad sa nilang tinatawag na legislative agenda, Bombo Dennis. Maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naghatid yan sa atin sa oras na 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan mamaya, Filipino-American na dating congressman sa Estados Unidos, inaresto po ito ng FBI dahil sa patong-patong na fraud charges. At sa ating international news, yung NATO ay handa raw pakilusin at magpadala ng karagdagan pang peacekeeping force sakaling lumala yung tensyon sa pagitan ng Serbia at Kosovo. Yan at iba pang mga balita susunod na. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. Favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Inihain ng isang mambabatas ang panukala para sa pagbibigay ng unemployment insurance para sa mga displaced workers. Sa ilalim ng panukalang batas na ito na inihain ni Marikina 2nd District Representative Stella Kimbo, layunin nitong makatanggap ang mga manggagawa ng 80% ng kanilang sahod sa loob ng 3 buwan matapos na mawalan ng trabaho. Nilalayon din nito ang paglikha ng isang Philippine Job Insurance Corporation na kalintulad ng
ng state health insurer na PhilHealth para mangasiwa sa pagbibigay ng insurance. Sa nasabing panukala, kailangang maghulog ng contribution ng isang empleyado, gayon din ang mga employer at gobyerno para sa insurance fund ng mga displaced workers. Sa pagtaya ng mambabatas para sa minimum wage earner na sumasahod ng nasa 11,000 pesos, ang ihuhulog ay dapat nasa 44 pesos kada buwan para sa empleyado at karagdagang 44 pesos din para sa employer at 44 pesos din para sa gobyerno. Sinabi din ng mambabatas na nakasaad sa kanyang panukala na gagawing mandatory na ang job insurance contributions. Oras natin sa buong kapuluan, 12 minutos na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Kuha muna tayo ng mga karagdagang update mga kabombo. Mainit hong usapin dito sa Kalakhang, Maynila yung no contact apprehension. Yung mga Metro Manila mayors, meron hong nabuo na ito ho yung kanilang consensus at alamin ho natin kung mananatili ba itong no contact apprehension para sa mga motorista na nagkakaroon ng violation sa mga traffic rules. Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, Bombo Everly, nanindigan nga itong Metro Manila mayors na hindi daw nila ititigil itong no contact apprehension sa kabila pa rin itong mga temporary restraining order at iba pang mga dokumento na isinumite ng ilang transport group sa Korte Suprema. Sa joint statement na inilabas ngayong araw, sinabi ng mga alkalde ng Metro Manila na nagpapatupad ng NCAP or itong No Contact Apprehension Program na tuloy-tuloy daw ang kanilang programa at patuloy din yung kanilang pagpapaganda ng kanilang infrastructure at road conditions para mas ligtas ito sa environment, lalong-lalo na dito sa mga motorista. Kabilang sa mga nakapirma dito sa naturang statement, sina Valenzuela City Mayor Wes Gatchalian, Parañaque City Mayor Eric Olivares, Quezon City Mayor Joy Belmonte, maging si Manila Mayor Maria Sheila Lacuna at San Juan Mayor Francis Zamora. Nanindigan din ang mga ito na ni minsan daw ay hindi nila na-disregard ang due process para sa mga motoristang nahuhuli dahil ang lahat naman ng mga local government units ay merong traffic adjudication boards. Dito na pwedeng ireklamo ng mga motorista ang kanilang mga violations. Kung maalala, nagpasok lolo nga sa Supreme Court ang ilang transport groups para hinging maglabas ang Korte Suprema ng temporary restraining order laban pa rin dito sa mga local ordinances na may kaugnayan sa NCAP sa 5 lungsod sa National Capital Region. Ay naman kay Supreme Court spokesperson Brian Keith Hosaka, kasama sa mga inireklamo itong City of Manila, maging ang Quezon City, Valenzuela City, Parañaque City, Muntinlupa City, kasama na rin ang Land Transportation Office o LTO. Sa panig naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, dapat nga raw ay ipatupad itong NCAP hindi lamang dito sa National Capital Region kundi dito sa buong bansa. Sinabi ni MMDA Task Force Special Operations Chief Bong Nebriha na naging disiplinado yung mga motorista dahil pa rin dito sa ipinatutupad na NCAP. Kung ganyan, pakinggan natin si MMDA Task Force Special Operations Chief Bong Nebriha. Makikita mo yung mga nilagay na fiber optic sa EDSA. That is to improve our CCTV cameras. Para sa ganun, mas malinaw yung makikita. And just to tell you, recently nasa Metro Base ako, nakita ko kung paano nila kunin yung plate number ng motor. Plate number ng motor, napakaliit yan, pero kaya na pong kunin yan ng NCAP namin. Kaya, I mean, that's a deterrent. That's also a road safety tool that we are utilizing para sa ganun, iligtas lahat po ng ating road users sa kalsadaan. So, yan si MMDA Task Force Special Operations Chief Bong Nebriha. So, sa kahaba ng EDSA, Bombo Dennis, mayroong mga CCTV at dyan nagsimula itong NCAP at patuloy yung paglalagay nila ng mga CCTV cameras at maging itong lahat ng violations na uhuhuli dyan, yung number coding, maging itong mga nagva-violate ng mga simpleng rules and regulations pagdating sa kalsada
ay talagang naire-record dyan. At ang masikit dito, Bombo Dennis, mabigat yung mga parusa or mabigat yung ipapataw na multa dito sa mga lumalabag sa naturang batas. Pero depende yan dito sa mga local government units na nagpapatupad at yan ay hindi makakapagrehistro at hindi mairerehistro ng mga motorista yung kanilang mga sasakyan sakaling mahuli dito pa rin sa non-contact or no-contact apprehension na ipinatutupad ngayon dito sa ilang lungsod sa Metro Manila, Bombo Dennis. Okay, konting kaliwanagan lamang, Bombo Gerald, lalo na doon sa mga, hindi naman na dadayo dito sa Metro Manila, lalo na yung nasa kaduluduluhang bahagi ng ating bansa na nakikinig, nanonood sa atin ngayon. Bakit nga ba tinututulan ng mga motorista, o hindi man lahat, pero marami ang kumukontra dito sa no-contact apprehension ng ating mga otoridad, lalo na ng MMDA, Bombo Gerald? Oo, una riyan, Bombo Dennis, kasi itong paghuli dito sa no-contact apprehension, yung plate number kasi yung kinukuha ng mga sasakyan, Bombo Dennis, at kapag yung plate number yung kinuha, ang mga magmumulta, yung may-ari ng sasakyan, hindi yung driver. So kapag yung sasakyan mo, Bombo Dennis, ipinahiram mo sa isang tao at nag-violate, ikaw yung magmumulta, Bombo Dennis. At pangalawa, sobrang laki ng multa dito sa National Capital Region. Yung pinakamura dyan, Bombo Dennis, nasa 1,500 pesos. Si Bombo Colay, nahuli daw 2 beses. Hindi niya mairehistro yung kanyang motorsiklo. So, pangatlo, itong problema dito kapag galing ka sa ibang lugar, lalong-lalo na sa probinsya, at dumayo ka dito sa National Capital Region, halimbawa sa Manila, Bombo Dennis, na hindi mo naman alam yung traffic rules and regulation dyan, bigla kang nag-swerving na hindi mo alam, walang magsasabi na traffic enforcer na lumabag ka sa panuntunan or itong NCAP dahil padadalhan ka na lamang ng sulat, Bombo Dennis, pagkatapos mong mahuli at kailangan mong magbayad doon sa lugar kung saan ka nahuli. Kung sa Manila ka nahuli, Bombo Dennis, doon ka magbabayad, at kapag nakauwi ka na sa probinsya, kailangan mong isettle yung iyong babayaran or yung multa dito pa rin sa naturang LGU na yan, Bombo Dennis. Kaya nga lang, sabi dyan, kung ano yung batas, yun talaga yung masusunod dahil wala pa naman TRO. Abangan natin yan, Bombo Gerald, kung may ilalabas talagang TRO ang kataas-taasang hukuman. Maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin mga kabombo, mga Kastar Nation, 19 na minuto na ho. Makalipas ang alas 12 ng tanghali, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Tala naman, naglabas ng abiso ang Department of Transportation para sa mga motorista kaugnay sa nakatakdang pagsasara ng ilang bahagi ng Ninoy Aquino Avenue mula yan bukas, August 19 hanggang sa araw ng Lunes, August 22. Ito ay dahil na rin sa isasagawang konstruksyon ng Ninoy Aquino Station ng Light Rail Transit 1 o Line 1 o LRT1. Ayon sa DOTR, pansamantalang isasara ang southbound at northbound lanes malapit yan sa may Imelda Bridge sa may Ninoy Aquino Avenue na nagkokonekta sa Pasay City at Parañaque City sa oras ng alas 6 ng gabi hanggang August 19 hanggang alas 5 ng umaga ng August 22. Pinapayuhan naman ang mga apektadong motorista na dumaan muna sa mga alternatibong ruta. Sa mga magmumula sa northbound, kumanan lamang patungo yan sa Old Sucat Road sa may harapan ng isang mall diyan sa may C5 Extension Road, Multinational Ninoy Aquino Avenue. At maaari din kumaliwa patungong Kabihasnan sa may Victor Medina Street po yan sa may Quirino Avenue o kaya naman ay doon sa may Cavitex Coastal Road. Para naman sa southbound, kumaliwa lamang patungong Multinational C5 Extension Road, ang Vela Ninoy Aquino Avenue o kaya naman ay kumaliwa sa may Multinational C5 Extension Road sa may Old Sucat Road exit. At gayon din, pwede namang dumaan sa may Quirino Avenue, doon po yan sa may Kabihasnan sa may Ninoy Aquino Avenue. Ganap ng 20 minuto, makalipas ho ang alas 12 ng tanghali. At sa ating karagdagang balita, isinusulong ho ni Surigao del Norte 2nd District Congressman Robert Ace Barbers ang isang panukalang batas na naglalayon na mabigyan ng pugay ang mga yumaong sports heroes
lalo na sa pagpapahintulot na mailibing ang mga ito sa libingan ng mga bayani o Heroes Cemetery. Inihain ng mambabatas ang naturang panukala ngayong araw huyan at umaasa naman ang naturang kongresista na hindi pa huli para mabigyan ng pugay ang mga sports heroes kagaya na lamang ho ng sprint queen na si Lydia De Vega Mercado. Ang naturang panukala ay isang token of gratitude para kay De Vega at sa iba pang sports heroes na pumapanaw na dahil sa iba't ibang kadahilanan. Sa naturang bill, tinutukoy na ang mga sports heroes ay mga distinguished Filipino athletes na nagtataglay ng karakter at integrity, pati na yung pagrepresenta at minsan pang nagbigay ng karangalan sa ating bansa na nanalo ng gintong medalya sa anumang Southeast Asian Games, silver medal o ano pa bang Asian Games, Asian Cup at kung sakali kahit bronze medal sa anumang Olympic o World Games o naging world champion sa anumang professional sports competition. Bombo International News. Nakahanda ang North Atlantic Treaty Organization o NATO na pakilusin at magpadala ng karagdagang peacekeeping force sa Kosovo sakaling tumindi pa ang tensyon sa pagitan nila ng karatig na Serbia. Ayon kay NATO Secretary General Jens Stoltenberg, aabot sa 4,000 na military troops na meron ang NATO sa Kosovo. Una nga rito, nag-ugat ang tensyon sa pagitan ng Serbia at Kosovo ngayong buwan lamang nang i-anunsyo ng Kosovo ang pag-obliga sa mga mamamayan ng Serbia na naninirahan sa may north na gumamit ng car license plate na inisyu ng Kosovo. Humupa naman ang sitwasyon matapos na pumayag si Kosovo Prime Minister Albin Kurti sa tulong ng US at European Union na rin na ipagpaliban muna ang pagpapatupad ng number plates rule hanggang sa September 1. Kung magugunita na naipanalo nga ng Kosovo ang independence nito mula sa Serbia noong taong 2008, bagamat itinuturing pa rin ng Serbia bilang bahagi ito ng kanilang teritoryo. Samantala, nagsagawa naman ng isang disaster response drills ang Ukraine sa may Russian-occupied na Zaporizhzhia Nuclear Power Plant. Kasunod ito ng ilang serye ng pagpapasabog sa naturang planta na itinuturing na largest drill sa Europa. Bilang bahagi ng emergency drill na ito, ang Ukrainian first responders ay armado ng full protective gear at nirescue din ang isang individual na nagdisguise bilang biktima. Pagkatapos ay nagsagawa din ng radiation scan sa pasyente at binalot ito ng isang shiny silver film na dinala sa isang ambulance. Sinuri din sa radiation scan ang mga responders bago nila tinanggal ang kanilang mga gears. Inaasahan na magsasagawa pa ang Ukrainian authorities ng mga drills sa mga susunod pang araw. Sa ngayon, patuloy pa rin na pinapatakbo ng Ukrainian technicians ang naturang planta kahit na nakubkob na ito ng Russian forces noon pang buwan ng Marso sa unang yugto ng Russian invasion sa Ukraine. Huwag muna tayo ng dagdag na ulat. May Filipino-American na dati ho itong kongresista doon sa Estados Unidos ay inaresto ng Federal Bureau of Investigation dahil sa patong-patong na bilang ng fraud charges. Alamin natin ang ulat na nakalap ng Bombo Radio Iloilo. Inaresto ng Federal Bureau of Investigation o FBI si former U.S. House of Representatives member Terrence Jano T.J. Cox sa California dahil sa fraud charges. Si Cox na isang 59 anyos na Filipino-American ay nahaharap sa 28 counts ng fraud charges, kabilang dito ang 11 counts ng money laundering at 1 count ng campaign contribution fraud na inihain sa U.S. Department of Justice. Ayon kay Bombo International Correspondent Dido Nasco Thompson, direkta sa Estados Unidos, inakusahan si Cox ng paglipat ng mahigit $1.7 million o tinatayang nasa 94 million pesos na client in company funds, investment and loans sa hindi otorisadong off-the-books bank accounts sa pamamagitan ng peking representasyon. May aligasyon din laban sa kanya na ginamit niya ang kanyang kandidatura noong 2017 upang illegal na i-reimburse ang kanyang pamilya at mga kaibigan ng $25,000 o 1.4 million pesos para sa peking campaign contributions.
Ipinag-utos ng korte ang temporary release kay Cox matapos nitong sinurrender ang kanyang passport at travel documents. Kapag napatunayang guilty, Sai maaaring makulong ng 55 taon at papatawan ng multang $2 million o mahigit sa 111 million pesos. Nakatakdang humarap ito sa korte sa ika-12 ng Oktubre ngayong taon. Si Cox ay anak ng Chinese at Filipino immigrants at nagsilbing Democratic Representative ng Fresno mula 2019 hanggang 2021. Siya ang nag-iisang Filipino-American member ng 116th United States Congress. According to an unsealed indictment issued by California's Eastern District, Cox is facing 15 counts of wire fraud, 11 counts of money laundering, 1 count of financial institution fraud, and 1 count of campaign contribution fraud. Cox is accused of diverting over $1.7 million in client and company funds. Si Bombo International Correspondent Dido Nasco Thompson. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Team Bagsik ng Pilipinas palaban sa ginaganap na IFMA Youth World Championship 2022 sa Kuala Lumpur, Malaysia. May ulat ang Star FM Iloilo. Super proud si Muay Thai coach Precious Okaya de Larmino sa performance ng Team Bagsik sa ginaganap na IFMA Youth World Championships 2022 sa Kuala Lumpur, Malaysia. Ayon kay Coach Precious, 2 na ang gold medal ng Pilipinas, 1 silver at 1 bronze. Gold medal ang nasungkit ng duo na sina John Briggs Ramiscal at Keith Margaret Balinas sa mixed doubles category, habang silver naman sina John Din Aldana Jr. at Alisa Kylie Malyare. Gold medal din ang nasungkit ni na Clark Fatit at Edel Alingina sa male 14 to 15 open division. Dagdag pa ni Coach Precious na sa combat category, 4 pa na kabilang sa Team Pilipinas ang maglalaro sa finals, habang sa Y Crew ay 7 ang lalaban sa finals. Magtatapos ang IFMA Youth World Championships 2022 sa August 20. Makikita naman natin na alam mo yon na pang world class na yung level ng mga athlete natin ng Muay Thai. Actually, yun nga, hindi lang pang Asian, nakakapag-champion din tayo sa mga World Games. Ang pahayag ni Coach Precious Okaya de Larmino mula sa 99.5 Star FM Iloilo. Ito po si Star DJ Ter nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Ang sports news ay nihatid sa inyo ng Cherry Pearl. Samantala, 6 na atleta ng Team Wado Rio, Pilipinas na galing sa Dagupan, Pangasinan, isasabak naman sa Thailand 2022 International Open Karate Championship. May pag-ulat ang Star FM Dagupan. Pinangunahan ng Vice President ng Karate Pilipinas na si Dr. Alejandro Vasquez ang delegasyon na magre-representa sa bansa para sa 2022 International Open Karate Championships sa May Phuket, Thailand. Sa eksklusibong panayam ng Star FM Dagupan kay Dr. Vasquez, sinabi nito na handa na at excited na siya sa nasabing kompetisyon na magsisimula sa August 19, 2022 at magtatapos naman sa August 23, 2022. We will be playing the Thailand Open International Championships. Makakalaban natin dito England, Luxembourg, Thailand, Indonesia, Malaysia, Vietnam, Algeria. Sana po ay pagdasal niyo po yung kami na maging physically fit. Excited na po ako. 6 na atleta ng Pilipinas, Wado Rayo Karate do Renme, na nakabase rito sa May Dagupan, Pangasinan, ang susubok na makasungkit ng karangalan hindi lang para sa lalawigan, kundi para na rin sa buong bansa. Kung maalala, ilan sa mga produkto ng Pilipinas, Wado Rayo Karate do Renme, ang mga world-class talents na sina Jason Ramil Macaalay, John Enrico Vasquez at Matthew Manantana na nagrepresenta rin sa Pilipinas sa nakaraang 31st SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, alas 12:30 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. At yan na po ang kabuuan ng ating mga balita sa Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo!
Babalik naman kami sa ato ng pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuanay sa Udto. 33 minutos sa kiligan sa tagdang alas 12. Sa aton nga pagbalik banwa, magingko po naton si Attorney Guillermo Tihida sa Sugar Regulatory Administration. Nakaupod siya banwa sa ginpatigayon nga raid sa BOC, Bureau of Customs. Sa isa ka warehouse dito sa Pampanga. Kag nakita dito ang pertikadamo nga sinako sang kalamay. Kag may report pa kita na baton bagugid lang nga may isa man to kabudiga sa Bulacan ang gin-raid man. May mga around 75,000 sacks sang kalamay ang adto man dito nakatago. Nanara na. Oh, birahan tani pang ukay ang mga budiga tanong taginabi kon may kakulang kita sa supply sang kalamay. Balikan natin ini Banwa, pagkaligad lamang sang pinakamayimportante ng mga panumdum. Standby. Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa itong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
Natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang korte. Pabalik naman kabanan sa ato na pangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. 46 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Mangin kaupod naton banwa dugay-dugay si Attorney Guillermo Tejeda, siya ning SRA Deputy Administrator for Regulation. No, hibalo naton kag makuha kita sang dugang panga-update. May kanta na sa raid nga ginpatigayon sa Pampanga, no? Kag pamangkuton ta man karon dugay-dugay kay samtang nagaprograma kita diri, may gin-raid man to nga budiga sa Bulacan, do simultaneous nito damo di budiga ang ipang raid. Hala ka mo. Diri sa Bacolod dayan may maridan diri nga budiga. Hindi lang guro budiga sa trader, kundi pati sa sentral. Kay ang may mga sentral kuno diri nga damo man sang nakatambak nga mga sinakus-akus ang kalamay sa ilang warehouse.
O ibalo nato ni Nabi. Siling sang kilala ko, siling ni Bernie. Siya bumudan ang tubo, daw tawo man na, kung kulang abuno, jutay man duga ya. Nga nagadjutay duga sa ita. Kung kulang-kulang sa abuno, ati pa rin mas tao, no? Abuno ya para sa tubo, vitamins para sa tao. Kung kulang-kulang vitamins na nagkakaging man to ng panit, no? Ayo. May okay na da si Atty. Tihida. Okay. Okay, sige. Do ara da sa kwan. Ari na lang bumbo mic, no? Ari lang bumbo mic ang kwan, ari lang ang number, no, ni ari, no? Bumbo mic, ari lang number ni Tihida, no? Kay dumalang-alang sa Zoom, kay tungod nga ongoing ang ilang nga inventory, no, kag raid nga ginapatikan banwa ginapakita nato ang litrato sa warehouse sa Pampanga. Ang ini nga mga kalamay nga ginpang raid o kinin budiga ginpang raid, ang kalamay na diskubrihan nga imported mga Japon. Hindi sa not necessarily imported, kundi nagikan sa iban nga pungsod. Pero hindi siya imported. Kaya why naton gin bakal, why naton gin import ini nga paagi sa legal nga proseso, paagi sa importasyon, kundi gin paagi ni sa backdoor, gin padala din sa Pilipinas nga wala ya naglisensya mo. But sing ganon, smuggled, gin pang smuggle. Ano patungalan sa kwando? Ano patungalan sa sako niya? Bais? do bais patungalan sa iyang sako to. Sa nga kalamay, kanong damo kilisang kalamay sa budiga, paano nga ma-short? Kung mga import kita sa kalamay banwa, hindi na yan mag-abot ang kalamay pag sila nga, okay, magsiling nga Vice Presidente Bongbong Marcos, sige, okay, mapasugot na ko nga ma-import sang 300 mil ka metric tons ang kalamay. Hindi na sila nga pagkabuwas maabot o dasun semana maabot, binulan pa na banwa. Tinagasugod na galing subong. Pagkabot sa kalamay sa butang tabi, August kita subong, no? Mga October mabot ang kalamay. Pagkabot sa kalamay sa October, banwa. Ang aton nga production pero tinakadamo. Kay sige-sige na galing mo. Kag wala sang, remember, wala sang tubong nga mga nagkalalitan subong. Kay wala man niya bagyo gid nga naghapay sa tubo. Kag bisan pa, ganing nga may bagyo sa nagligat to, gamay man lang porsyento na damage sa to sa pananom nga tubo. Tikon na, pero siling sang iban diri, no, nga nagatanom man sa tubo siya, dapat pa anubuan na sa gobyerno ang may mo pa maging gobyerno mapanubuan ang presyo sang abono, kay bisan ano pa kuno nga variety sang tubo ang itanom naton diri. Kung kulang-kulang man sa abono, kuritoy man gyapon na. Sa piya ka linya, ang SRA Deputy Administrator for Regulation, si Atty. Guillermo Tihida III. Sir, mayong udto? Mayong udto bumudan, mayong udto sa ating matagpalamati, mayong hapon man sa tanan. Sir, ara ka gidra nag-upod sa sining ginpatigayon nga raid sa isa ka budiga sa Pampanga? Yes sir, nakaupod kita sa, actually ang raid nila kagabi pa. Kagabi pa nila raid. Basta kagina, ginakatuan ng SRA. Upod namon ang Bureau of Customs, nila deputy. Pag ang mga taga-DTI, no? May mga CIDG man, verify atong mga sugar. So may ara to kagina sa Pampanga, actually subject to verification pa ni further kay may misklapas ang mga kalamay mo, pero initial information nga may ara 120 ka sako nga kalamay nga imported kag may ara man local. So upon check yung sa amon record, so ining bodega sa Pampanga wala sang nagakaigo nga registration document sa amon sa SRA. Ang tag-iya, subject to further verification, hindi man registered bilang trader sa SRA. Sir, nakita ko bala sa ginpadala nimo nga mga images, no, diri sa Bumbo Radio. May amo ni guro ang ginambal mo nga mix ini siya do may ara sa gikan sa luwas sang pungsod, kay may ara locally produced kag
may sinako dito nga nakita ko nga may Bais City, Bais Azucarera di Bais Blanimo, Negros Oriental. Oo, Bais na siya, cab, amo na siyang cab. Pero, inibumbudan ng klaroon ka lang, ang mga ginambal sa customs nga imported sugar, ginadepende pala na nila sa pag-check sa labeling, sa packaging. Oo. Dito, nakita ang sako labeled sa Yaka Thailand, no? Thailand nga kalamay. Pero ini, subject to verification na, ang kamila na sa SRA, makakumpirma sina, kay ang procedure na sa customs ipa-check na sa amon, no, laboratory analysis na namon ang kalamay kung bala refined, kay may mga parameters man na kung ma-determine kung refined kag i-verify namon kung diinggid man ni sa nga country kay kisa basig na packaging na repacking na ni sa mga trader. Pero ini nga ang initial naman nga investigasyon niya, record naman sa SRA, bumbudan hindi ni sa trader kag hindi registered warehouse. Ang ara sa Pampanga kagina. Actually, as we speak, ari ko di subong sa tubangan sa isa ka warehouse. Sang Pampanga, Bulacan, I mean. Ari ko subong sa Bulacan kay Toya kagina may 190 bags lang refined sugar na imported. Diri initial nga pag-istorya naman sa mga taga-DA nga mga USEC, kag ASEC, kag ang mga taga-DTI, kag CIDG, kag Bureau of Customs, medyo dako-dako sa bumbuda, no? This is 40,000 bags nga ay subong susulod sa warehouse, subject sa verification namon kay magdugay sublon pa namon ang bodega. Amo ning sa Bulacan. Oo, ari sa Bulacan, amo na di subong sa Bulacan. Okay. Ari may sa isa warehouse 40,000 or 42,000 bags. Ang information nga nabaton ko dito mga 75,000 bags mo. Ang base ang bilog na sa bumbudan because as we speak, so may may gagawa naman na rin sa mga news nga may mga series of raids nga ginapatigayon ng Bureau of Customs. This is not only there sa Metro Manila, nationwide may operation sila bumbudan. Pero sa subong hindi pa naton ano ang matawag naton sini makabig ini nga imported or ano ang kinalain sa imported kag smuggled? Kibabalaan tama na sa after analyzing, no? May laboratory analysis kay may laboratory ng SRA, amo na siya gani subong niya ang pagsulod sa customs, hindi ni subject niya sa verification bumbudan kag of course may due process ginapagitaan pa man sa dokumento, they still have the right nga mag-rebut abi kung may mga allegation magid sang hoarding, may allegation magid sang smuggling. This is not conclusive. Gusto ko lang ipa-klaro nga ang ini ang operation subong sa customs with SRA, DTI, DA, this is not yet conclusive. Of course, due process would dictate na gaan man na tsansa nga maka-explicar. Pero manang initial ko nga istorya gina sa taga-DA, si ASEC Asiste, hambal na sa akon daw, it seems nga wala registration in nga warehouse. But it would seem na hindi man trader, licensed international sugar trader, ining owner, no, Chinese citizen owner. Bumudan klaro ko lang ng garantos kung malipatan. Ang pagsulod nila ang amon di role sa SRA. Hello sir. Namon, kung bala ining warehouse registered, di ba? Una. Ikadua, bala ang ining tag-iya international sugar trader. Butang ta international sugar trader siya. Is he or she a participant of any import program sa SRA? Kaya basi hindi, violation yapon sa ngamon nga mga pertinent rules sa SRA. Hello sir. Matagalog kita na kadali sir kay para sa amon nga Bumbunyo Center, no? Sir, hindi pa madetermina ito mga nasabat na mga sugar from the warehouse sa Pampanga at saka sa Bulacan, kung ito ay part of the initial na inimport ng bansa natin or makonsider ito na smuggled talaga. Walang mga papers na ipinakita kung ito ay dumaan sa legal na proseso ang pagbili natin from Thailand. Yes
Yes, sir. Tama po yun. This is all subject to verification. Of course, we have procedures to follow. Even the Bureau of Customs, the CIDG, may mga procedure po yan. So we cannot also conclude now. Yun nga lang po, the conduct of the raid, nasa balita na rin po yan. Andito lang po kami to witness kung ano po yung laman ng bodega. So yun po yun. Pero klaruhin natin ito, sir. Itong pagkandak ng raid sa mga bodega, hindi lang ito upang matukoy kung mayroong talagang smuggling na nangyayari, kundi para mapatunayan talaga na marami pa tayong naiimbak na mga asukal from locally produced sugars from dito sa ating bansa, sa mga centrals natin. But it can work both ways sa Bombodan o Bombo Radio Philippines kasi yun nga, it will only be after a thorough probe or investigation into these shipments or stocks sa warehouse na masabi po natin kasi nga this is not conclusive yun nga, hindi pa po ito conclusive. We have to tie the knot. We have to puzzle this all out together kung ano ba talagang nangyayari dito sa mga warehouses na to. Sir, pag napatunayan ng mga itong mga nakikita natin mga asukal ngayon sa warehouse, pag napatunayan na smuggle dito, ano ang mangyayari? Well, the Bureau of Customs, it would depend. The Bureau of Customs kasi Bombodan, Bombo Radio Philippines has the primary jurisdiction to determine na may smuggling doon sa imported sugar. No? So the DTI naman has jurisdiction to determine whether there is hoarding. Sa amin naman sa part ng SRA, of course, pwede naman po namin i-sanction sila for violating our pertinent rules. Yun nga po, kabilang po dyan ang hindi pag-rehistro ng kanilang warehouses sa amin, kundi kaya economic sabotage din in support of the Bureau of Customs kasi nga wala po silang kaukulang permit if mapatunayan. Yun po yung premise natin, if mapatunayan. Kaya nga andito rin kami, lahat ng interagency partnership ng DA. We are here to, of course, closely and jointly determine kung ano po ba to, ano bang kabuuan, ano ba talaga itong mga shipments na to, di kaya yung mga nasa warehouse. Thereafter, only can we determine who are liable and what action should we take as government as a whole. So siguro masabi natin na blessing in disguise itong pinalabas na mayroon tayong sugar shortage dahil sa nagsagawa tayo ng investigation at mayroong ginawang pagbukas ng mga warehouse. Nagkasanga-sanga na tuloy yung yung issue, hindi lamang sa sugar importation kundi pati na yung smuggling na possible, mayroong smuggling na nangyayari dito sa ating bansa at saka maraming mga may budiga na hindi pala rehistrado sa SRA. Yes sir, providential po itong nangyayari kasi nga nationwide na rin po yung effort ng government to track all these issues. So we hope, kami sa SRA, for one, we hope to learn from this. We hope to use all these findings, kung ano man yung makikita namin. Also for our policy making, in coordination po sa interagency partnership na matagal na pong nabubuo. Yun nga, so maybe we should enhance all the more our efforts to curb whatever illegal activities. Kasi nga, gaya ng sinabi ko kanina, hindi naman po natin masasabi na may kasalanan na itong ganito o sino. Kaya nga po, this is ongoing process. And after this, I'm certain na yung BOC as the lead agency ngayon, will come up with a report which will be, of course, presented to our government leaders. Sir, balikan natin itong issue na baka smuggled sugar ito. Ano pong mangyayari pag na-confiscate ng government natin? Iko-condemn ba ito yung sugar or sisirain ba ito or ipagbibili ito sa murang halaga or ibigay sa mga institusyon ng gobyerno? Normally, yung process ng mga illegal or seized na mga contraband gaya ng sugar na to, if ever proved, kaya nga, di pa tayo conclusive, if ever granting, this will be proved to have been illegally shipped to the Philippines, wala kaukulang papeles, yung mangyayari po dyan, unang-una, kakasuhan po ng
administrative or criminal cases yung mga nasa likod nito, re-revoke yung mga license sila if ever mayroon man sila, they will be prosecuted by the Bureau of Customs. Magtatayo po bilang expert witness lang naman po yung SRA dito. Then, after that, usually the procedure would be to offer the sugar at public auction. Yung participation naman ng SRA dito is to have to determine the floor price of the sugar to be sold at public auction. Kasi nga ini-install din ng DTI na walang hoarding so that the public may consume. And those involved, sugar should be sold to the public. So yun nga, nagsasanga-sanga na po lahat na ito. Yung kagandahan lang is talaga yung effort ngayon ng yung government is medyo okay na. So sa initial na accomplishment ngayon, sa initial findings na mayroong maraming sako-sakong asukal na nakatambak lang dyan sa warehouse dyan sa Pampanga at saka sa Bulacan, pwede na ba natin sabihin na parang mayroon talagang hoarding na nangyayari? Yeah, gaya ng sinabi ko, Bombo Radio Philippines, hoarding or whatever illegal activity is an evidence-based statement. So yun, hindi natin, personally I cannot say that for now, kasi nga hindi pa natin masabi nga na kung illegal ba to o hindi. Kaya na ginagawa yung pagsusuri ngayon to determine whether there are violations, and we hope that all those behind this should be prosecuted accordingly. Sa palagay mo kaya sir, dahil sa development na ito, magiging slim na kaya ang tsansa na mag-approve yung presidente ng importation? Titignan po natin. Kaya na una, are these illegally shipped? Or kung legally man, part ba ito ng import program? Marami po kasing factors sa Bombo Radio Philippines, yung i-determine natin. So, the importation issue is, again, I say, sensitive issue po yan sa ating government leaders. Kami naman po, right after na buo na namin pong puzzle ng lahat ng to, I know this is not a one-night engagement. Hindi po natin mariresolve to overnight. So, siguro after considerable number of days or weeks, kami sa SRA, we will propose something. It would be dependent on the results of the entire process po. Hindi lang po ito. And the entire web of sugar as an industry and the activities behind it. Ano po ang inyong reaction dahil marami po mga netizens ang nagsasabi na although na mayroong data na pinalabas yung SRA sa kung ano kadami yung na-produce nating asukal sa isang crop year, at may data na pinalabas ang SRA kung gaano kadami na ang na-dispose. Pero parang ayaw pa rin maniwala ang ilang mga netizens na nagtatanong ano daw ka-accurate ang data na yan, or baka daw basta na lang ipalabas yung numbers na nandun sa data na ipinalabas ng SRA. Sir, Bombo Radio Philippines. So, yung data naman ng SRA, it is officially published. Now, we have stakeholders. So, we welcome naman po any statement on that. Then, maybe as a way forward, we can seek audience with them or they can seek audience with us. Pwede naman pag-usapan yan among the stakeholders kung meron man silang gustong tukuyin na ano ba yung accuracy na nasasabi ng ibang sektor o ng ibang kampo. Wala naman po kaming problema kasi government kami, SRA so, government. Open naman ng SRA. Publicly published naman po yung data namin. Okay, sige. Sir, sa tingin mo kaya may marami pa mga bodega na i-raid sa mga darating na mga araw? Well, it's for the BOC, Bombodan, to determine and say. But if ever there are, and if it can help in this problem ngayon ng ating sukal, we will welcome it po and we will be there to witness those raids. Okay, sige. Attorney Guillermo Tihida, sir, madawag niyo salamat sa mga oras kag mayong hapon sa liwat. Mayong hapon and more power sa imo, Bombodan, Bombo Radio Philippines. Good afternoon. Si Attorney Guillermo Tihida III, ang SRA Deputy Administrator for Regulation, no? Sige, ang mayo man ganini blessing in disguise banwa. Bangod sa sining issue sa sugar shortage kag sugar importation, ginpang-raid ang budiga.
Kaya dito ni baluan nga may mga imported or may mga sugar, may mga kalamay nga nagikan sa Thailand. Nga hindi pa ni madeterminar subong kung ang ining kalamay nga ara pagyapon sa budiga, amo pa ni ang kabahin sang unang part sang sugar importation nga natigayon gid sa nagligad. Kaya ining 300,000 metric tons nga ginaduso nga i-import nga kalamay, dugang pa ni siya dugang ni siya sa kabahin ni siya sa una na itong nakasulod na. Di gina-determinar karon kung ang ining mga kalamay nga gikan sa Thailand, nga ara karon sa budiga sa Pampanga, nga may mix man gani nga mga kalamay nga locally produced gikan sa Central to sa Negros Oriental. Ti gina-determinar kung bala ano ini siya, part sa importation or smuggled sugar. Ang ginsmuggle mga kabyanan, nga buti nga wala mag-agi sa legal nga proseso, nga gin-shortcut bala, nga ang pagbakal sini, ano maluso, nga pag-transaction kag pagpadala, pag-ship diri sa pungsod Pilipinas. Ti damo gali kalamay, ti sakto kita sa aton nga komentaryo diri banwa. Damo kalamay. Why isang shortage sa kalamay? Kaya kung may shortage sa kalamay, nga dapat kita mag-import, dapat why nakita sa may mabakal sa merkado kay shortage mo. Tingnan damo kita sa may mabakal sa merkado, ginpamahalan lang ang presyo. Mag-import kita sa kalamay, magpasugot ang presidente sa importation. Tisano pa ang kalamay maabot niya mga 2 months pa. After 2 months, mga kabyanan, ginabaha na kita sa kalamay, kaya damo na isang kalamay nga nausap ang mga sentralis naton. Damo na isang tubo nga ginusap ang sentral, nga nagkapagwa na sa madamo nga volume sa kalamay. Di mano kita, mabaha kita di sa kalamay. Kung magbaha naman sa kalamay, pila naman presyo sini, tagi 5 pisos ang kilo. At bugto ang hinurangos ang kwani. Bugto ang hinurangos ang mga planters. Guba ang industriya ng kalamay. Uy kita. Di may lang kun na permanente lang nga importation. May lang kun na sa siling-abi nga masalig kita sa Thailand. Hasta sano kita magsalig sa Thailand. Kung guba na nga itong industriya ng kalamay. Kaya wala na siya may mag-produce. Wala na siya may magtanom. Kaya nagkalapurdoy ng mga planters. Ano ang matabo? Ha? Tiway nakita, nga kita. Kunway kita sa baklan sa kalamay sa iba niyang pungsod, ano matapos aton? Ay, hindi lang kita mga pi. 10 minutos man na nakaligid sa tagnang alauna. Sa aton nga pagbalik, mangin ko po natin si Engineer Jaime Havillana. Pamakuto natin kung ano ang update sa sini mga ongoing road repairs diriya sa siyudad sa Bacolod. Pagkaligid lamang sang pila ka may importante nga mga panumdum. Stand by. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop. Pabalik na magkabiran sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhan ay sa unto. 17 minutos sa nakiligan sa Tagnang Alauna. This time talaga kayo nato nang sabahin sa mga sabahin mga kabiran sa sinibang ongoing road repair sa siyudad sang Bacolod sa mga mayor pa rin yung mga dalanon nga lang yung pang bungkag. Karon banwa may nagasiling yati tapos ng eleksyon ano pa daw naguntat man ang pagtrabaho sang sining mga dalan no. Ibalo nato na bisa kay Engineer Jaime Avillana ang district engineer sang Lone District, the DPWH Lone District sa Insyudan sa Bacolod. Ano gid man ang status sa sining mga dalan nga ginpang repair? Sa piya ka linya si Engineer Jaime Avillana. Sir, mayong hapon. Hello, sir. May hapon, Bobo Daniel, sa tananta nga mga tagpalamati sa Bombo Radio. Ang aton road rehabilitation, repair, construction, ongoing subong. No? So, nagapangayog ko una sa tanan sa pasensya, sa inconvenience nga na experience ang aton mga pumuluyo kag mga motorist. Okay. Oo, ginpa-clarify ko ginisi mo subong sir kay damo abi nagasiling kay tapos ng eleksyon, tapos ng campaign period daw naguntat naman dayon ang pag-repair sa dalan. So gusto ko lang ipa-clarify ini nga why niya koneksyon ang eleksyon sa construction o kung pag-repair sa dalan, sir? Sakto gina Bombo Daniel nga ang ato niya nga pag-obra suno iya sa construction schedule. So wait na iya nagtanaw sa mga activities, no. Although nga kung may mga activities abi pareho sang paabot abing Mascara Festival, so siguro aton amon ayon ang kontraktor nga mas padasigon ang obra kag kung matapos nila sang ahead of schedule para nga during sa Mascara hindi ta maka-experience gid sang traffic. Oo. Mga ano pa nga dalan diri engineer ang nga dapat pa nga i-repair, mga ano kalawig pa ini, ano ano kalaba? Actually, Daniel, may ara tada subong ongoing tatlo ka projects along sa shopping area. And subong actually ang ilan nga targets sina nga completion supposed to be sa December or sa January pa. Pero amo to nagpromisa man ang contractor, nag-commit siya nga kung masarangan niya matapos sa October, tapuso niya. Oo. So why man ta sa ibasol pa sa contractor kay way pa maglaps ang kontrata sa kung saan ginabi dapat matapos ini. Sakto na Bobo Daniel, no. So siyempre sa pag-implementar ta sang proyekto kag sa contractor, may ara ginatada nga kakulangan da, no, or mga kita tada bala nga diferensya. So ang amon opisina nagawa-welcome gid sang nga makabaton sang mga feedback, no, complaints, no, o mga suggestion paagi abi sa pwede man sa akon nga contact number or sa contact number sang amon chief sa construction section para ma-action ng tadayon. Okay, sige. So, sa initially sa inyo pa istorya sa contractor, ano ang time frame abi nga ginhambal sa contractor nga matapos ini nga inabalang hindi na kinahanglan nga ubuson gid ang kalendar ang kung saan niya binatalana nga tapuson
nga maabansin nila abi matapos sir? Oo. So amo ginaang follow up ginamon kag ginamiting gid namon dayon ang kontraktor, especially kung may mga mabaton kang complaint sa aton motorist, sa aton mga pumuluyo, gina-aksyonan ta ginadayon, kag amo na pangayo kami kung pwede ipabalo na lang kami direkta, hindi na pagpaagi sa iban, sa ipadala pa sa region or sa central office, kay mas madugay pa na, mas mayo nga irikta na lang pabalo sa amon. Oo, sir, na-mention mo bago lang tinag-istoryahan ka mo sa contractor kag daw ginapangabay mo nga antes pa man magmaskara, basi mahingagaw Manila tapos. Pero ti ang maskara sa kwan na sa Oktubre, August 18 na kita subong daw ka gamay na lang sa mga may aral lang sa nga duha ka mga isa ka bulan, sobra isa ka bulan. Daw kag magmaskara festival na. Kag considering nga daw subong nga daan ng tsimpo daw na mainulanon, makaya yan ni sa kontraktor. So amo nang aton nga actually amo na ga-coordinate kita kag ang kontraktor namon sa aton nga traffic authority, no, ang bitaw Bacolod Traffic Authority, para nga kung ano ang mahimo nga hindi ni makadulot sang trapiko kung may mga activity ta diri sa Bacolod. Okay, sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag may ngapon sa liwat. May hapon po Daniel kag sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio. Nabatan mga kabyanan si Engineer Jaime Avillana, ang DPWH o kon ang District Engineer sa DPWH diri sa siyudad sa Bacolod. Tara, sige ang pag-obra, no? December to January pa man na ang kontrata nga dapat tapuson sa kontraktor ang ining nasabit nga road repair. This time mga kabanan, kuha nato na ang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ano na to natabo sa track oval sa Bacolod City National High School. Atensyon, City Engineer's Office. Sa nagligad kapag interview natin, ginako ninyong responsibilidad. Ngayon yung responsibilidad, kay kamuya nag-ayo nga diri matambak sa mga waste material sa construction. Ang inyong mga waste material sa DPW, sang City Engineer's Office, kag sumuman sa isang kontraktor. Kay nagpromisa ka mo, nga himuson yung man dayon. Kaya sa subong wala nyo mahimo sa nagligat pa ni naton ginambal. Kag kada talakayo naton ni sa radyo, may bakho man da nga nagakalkal, kag may dump truck man nga nagahakot. Pero tagpila lang kahakot, way naman dayon. Irason ta lang kay sige inulan, kay wala sang alagyan, kay kadanlog sa alagyan kay ginatambakan. Ati labanta sini sa kwani, labanta siniya sa Enero, Pebrero nga kanta, hasta naglabot ng Disyembre, hasta nag-Enero naman liwat. Tiyog-tiyog kita sini sa puno sang kamatis magamuni ang istorya. Ginpakatuan ko liwat banwa ang ining truck oval nga ini nga sang una duwalos pa agyan sang salakyan sa tunga kay kuno maguba. Igo katapusan gubuon man lang. Kag kun sinutoy ang persona nga hindi ginawa nga halong sini nga hindi maguba nga way si may magtabok nga salakyan sa truck oval. Do mo man ang same person nga nagapasugot nga tambakan sang mga basura. Siguro anong natabo sa kalibutan nga ini. Daw kung kisa do masiling ko nga dumalayas na ako sa kalibutan daw. May star na lang ako sa Mars. Kaya kung sino man yung tao nga primero daw naghalong gid sa siniya nga area, daw mo man to maguba malanggali man. Kaya tanawan nyo blabanwa kung anong itsura sa sining sang una ginahampangan pang di softball, ginahampangan football. Subong tanawan lang itsura. Pwede ka panago ang mga drug-addict daw sa mga kilamunan. Kung magrin ang bulanay, mga kabataan, kaya pinanago ng mga bugoy, pwede gid. Kaya perti ka taga sang ilamon, ay may lonely bakho, nga nagaduko ang iyang kalandos. Masiling kita nga lonely bakho.
Kaya siya na nag-isanon nga nag-kwan daw. Ara dira nag-standby sa nasambit niya nga lugar nga nagahulat lang man nga manduan. Nagahulat man lang nga may magpungko dira kag mag-operate sa iya. Natubuan naman gani isang kuano ang yang ano gani aruga. Tawag sina ini ruida niya bla aruga na no. Natubuan na ilamon. Oh, damo na ilamon sa palibot. Ay nano. Buti nga nun nga binula na yan nga nag-standby dahil wala giw-giw. Oh, di ang ining heavy equipment ni ginimo nyo pa estatwa. Ang purpose ning bakho gamiton pang kandos na sa mga boulders daw. Hindi niya nga estatwa ni Jose Rizal nga ginatindog na daw ay giw-giw. Ay, sus na ano iniyaman. Bumbo Carla, please come in. Sa Bombadan, so amo ni subong ang ginaugtasan sa bago nga principal sa Bacolod City National High School Bombadan ang nagatumpok nga mga duta sa likod mismo sang ila sining buluthuan Bombadan no. So suno kay Sir Richard Hilangre, amo ni subong Bombadan na ginhimuan na nila letter nga ginapadulong kay Mayor Albi Benitez para mahatagan concern ang ila sining ginaugtasan sa subong Bombadan no. Kay makita naton nga ang likod sa Bacolod City National High School may mga duta nga nakatumpok, may mga debris pagani sa dalom sina Bombadan no. Kay tungod nga hindi lang ang hindi man iya sang City High mga duta ang nakatumpok dira o kung hindi gikan sa City High ang mga duta nga nakatumpok dira Bombadan ang ina nga mga duta gikan ina sa mga dalan nga ginpangbungkal Bombadan. Makita na gani naton previously nga pagpadulong man didto naton na sang mga nagliligad nga mga binulan Bombadan nga may mga ano pa na dira no, may mga buka pa nga mga ang ahalin bala sa dalan bala Bombadan mo na dira ang aton sini nga makita. So makitaan man naton nga nagligad ginamat-amatan sa subong ginamat-amatan lang ang muman Japon Bombadan. So ginahingyo lang kun tani nga matapan na dira Bombadan no. Kaya before makitaan na dira nga area is ano gid Bombadan green gid bala may mga grass ginadaya Bombadan kanami pa na dira before o galing kay tungod nga nagpandemic sugod lang sang pandemic amo ang pagtampok dira sa mga duta. Yes Bombadan. Kanami ginadaya nga lugar ako naka-witness ko dira kay ang nagatubo na dira nga hilamon Carabao grass. Ginaanon mawer pa na sang una tapan-tapan na da. May naginampang na football, may naginampang na da softball. Ang mga estudyante kanami yung magdagan-lagan dira sa field. Yes. Ti subong tanawa lang itsura, makadlagan ka pa da, hindi kaya makulbaan ka ba si unahan may kubra nga naganganga? Mugid gani Bombadan no, kadelikado gid kay tingnan kung tugon da ang mga kahoy da ang mga do forest na gani suno kay Sir Richard Hilangre ang likod Bombadan no. Ti amo na ang ginahingyo nga kun tani pwede tapan kay tungod nga syempre ang eskwelahan ang bulutuan sa Bacolod City National High School Bombadan nagakompete gid ni sila sa mga track and field, softball, baseball, amo gining ila sini nga ginakompitan. Yes Bombadan. Kung kisa makapaminsar ko nga nagpasugot ang eskwelahan nga tambakan ang disang basura no. Pinayan ano kadamol ayan nga rason sini basi may madamol nga rason blaw. Amo gigan Bombadan ati kay kuno lang sa may madamol nga rason sino man kaabiya nga halimbawa principal ka dira or administrador ka na sa eskwelahan sa imo nga right mind nga ngining maayo nga field nga ginampangan sa mga kabataan pasugtan mo yang butangan sa mga ginpanghakad to nga mga dalan nga siminto kag tambakan sa mga basura sa konstruksyon. Bumbo Carla? Ti Bombadan na hindi naka-deny ang school Bombadan no bangod nga gingamit ang pangalan sang city Bombadan na mabutang temporarily. Kwaon lang dayon na Bombadan pero nalabutan na tinuig madlaga na 3 ka tuig ang tumpok sa mga duta kag mga debris dira sa may likod sa City High wala sa gihapon nakuha Bombadan. Bumbo Carla? Nagtatlo na ka principal ang nag-agi na sa City High. Huwag yapon makayuning ilan ning field. Nga ginampangan sa mga kabataan. Daw sa akong pagka-intindi, natabo niya ang pagtambak. Kaya daw ang nagpasugot daw sa time ni Blaniro Rosarial mo. O tapos,
si Rosarial ginbuslan ni Pumada. Si Pumada ginbuslan ni Hilangre. Si Hilangre subong ang principal. Ti amo lang yapon ang itsura o. Masugod na ang klase sa maabot nga Lunes. Ti amo ni ang makita makita sa mga estudyante. Do makulbaan man ni sila yung mag-agida nga basi dugay-dugay may mangbuntog blada nga kubrahaw. Amo gigani Bombadan no ti hindi lang mga kasapatan ang makita dira Bombadan basi kung may mga matalom ba lang ang mga bagay kag posible nga matapakan sa mga kabataan Bombadan ti ang pagahimuon sang eskwelahan temporaryo samtang wala pa naka-respond ang ila sini nga letter nga ginhatag sa mayor's office Bombadan balibutangan na anay nila signs no nga hindi pwede dira magkagto ang mga kabataan. Bombo Carla, sining sang migo ko, sinya, due to how much you mean to me. Oh. Dala na kuno ang budlay yambal magsiling ka nga kabudlay man malisyan tada nga pati ang principal or administrador na may kabahin man sang transaction kung nga natigayon nga ipangbubo da mga basura sang construction. Amo gani Bombadan no ti naga-suffer sa subong ang mga bag-o pungko dira Bombadan no nga mga teachers man nga mga principal nila pungko dira Bombadan ti subong ang mga kabataan hindi gid nila magamit ang field amo pa naman Bombadan kung nantawon naton ti mas lapad-apad nini nga field no sang una Bombo Carla basigin kwan gi Manila gin basigin basi sa ila balang foresight nga amo gin maning matabo kay nga sang una kwan ada mo track and field relay, no? Ginapatigayon. Yes. Subong ya, obstacle race na, obstacle course na, ang area. Pero hindi safe Bombadan, no? Obstacle area, pero hindi siya safe. Namita ni Bombadan kung naplastar siya sang maayo-ayo Bombadan, no? Galing kay ti hindi. May ganun na kayo natural yung pagka-obstacle? Pero laing gida Japon na Bombadan niya, no? Ay gida sa gihapon na Bombadan, kag mabutang sa delikado ang mga kabataan. Bumukan lang? Yes, Bombadan. Nagkanto-kanto kagina, kinagkuha sang video, aminin, way kagina magkanto to sa mga siut-siutay, nadlukay. Siyempre, Bombadan, basi kung mayara to sa nagatago, Bombadan, nga dako na, no? Kay ti 300 ka tuig, imagine, di ba? Si kung may naga-star na to yan, no? Nga manog, bala Bombadan, na mugin ang pinakadelikado. So, yes, Bombadan. So, pamatian wala nato ng pahayagikan kay Sir Richard Hilangre. Ginaugtasan ko, no? Nga we are preparing for the forthcoming opening of classes nga si may full blow na this coming August 22. And yet, maglibot kaniko to ka makita ko nga daw nahimo na forest ang field dito nga supposedly kanami na da sang mga grasses bla sa una. So subong puno iya sang mga tanom na nga mga grass, mga shrub and then si dalom sina ara dira mga dagko mga debris sa mga semento nga ginpanglukat pagulo sa mga dalan nga ginobra sang I do not know kung sino contractor. And then naglisensya, I heard naglisensya diri sa previous principal nga for a while anay kawala sa tabakan ni kwao nila. After almost 2 years na nga COVID, wala pa makuha. Maklase na kita. Ara direya sa sulod. We are expecting 8,000 students. Sit A, Sit B. Sa isa kadlaw, more or less, may 3,000 to 4,000 students kita. We do not want nga siya maging daw block na sa alagyan sa kabataan, mag-silo from one building to another, for example, sa ilang mga laboratories, no? So kabay pa nga kumakabati ang contractor sini through the city engineer. Himuson dira kay ginhimos man nila pero wala matapos. And then I wrote already a letter to Mayor Albi Benitez nga mabuligan kami. Kay wala kami sa ikasarang kag resources nga ipagwaon nina nga mga debris. Kay tama gi kalapad do almost na kuan gin nali o isa gid ka field sini nga may special program for the sports kami. Ti kinahanglan na dira magdalagan ng kabataan ti ang pagdalagan nila kay puno sang mga debris kag forested nang was na o delikado na sa kabataan. So matapos nila guro kuha mga debris kinahanglan i-grader na
i-flatten uli kay para nga magtahom uli ang field dira mo Bucarla. Yes, sir. So, okay lang yes, sir, kung wala sang may ipatindog dira nga building o kung na do gym para sa mga kabataan, basta ma-flat lang siya temporary. So ma-flatten gid siya guro, ma-flat gid siya da kay naga-produce kita sa mga runners mo, mga football games, mga softball, softball. So ginausan nato ng field kay para nga pag kita development tas ang isa ka bata kay hindi lang mentally capable kundi nga maayo gid ang panglawason kag may inclination sa sports kag gateway man na nila nga makalakat sila sa abroad kag mag-eskwela sila sa uli sa college amo nang ilang ginausar nga ang ilang talento kag ilang abilidad sa sports ang field makabulig nila sa ilang talento. Yes, sir. So sir, before sir, anong ginessensyalan nila nga mabutang lang sila duta amo lang na? So we heard also sa mga reports kay Bubudan no sa pag-istorya taman sa mga previous principal nga hindi man sila makaindi kay during COVID time. And then nagaayo ang kontraktor sa syudad pero abot adunat no kung inusara ngalan sa syudad siyempre ang principal hindi man makapangindi kay ang hambal temporaryo igulusot nga gasigi-sige ang COVID at pa nga pila ulo kadlaw puno na dari na hindi na mabawi pa so amo na nga sa subong nga manugsugod na gid ang face to face this coming August 22 so we hope nga himuso na ginadaya sang kontraktor. Sir, hindi na da inyo duta ang yung pangtampo. Hindi diri halin sa city. So hindi na di halin sa guwasang school. Okay. Kung may bungkal sila to nga ginpangkuha nila. So dira nila anay gintampo kay guro sila tampukan hasta sang ulihi na puno na dira. So may ginobra man guro ang sa BCC pero hindi lang sa BCC no. So we heard nga ang iban pa tong mga areas nga mga dalan guro or ano da pa nila gin pangtampo. Ti kalaway bla kay ginimo nila daw basurahan ng eskwelahan. At kung salsalo na ti mapuslan niya ti kuwaon niya sa mga scrapper no. Pero labangin na dagko ang mga semento kay ti daw mga dalan nakita naton. Tipo sige nga may salsalo kasi sa delikado para sa mga mga delikado kayo. Gid kag ang ati ari ang akon nga mga department head so kag ako mismo whatever happens to a student inside the school ang direct nga ginapamangkot kag ang may liability ang school principal ang mga school officials ti ano karon sa bata da karon niya kay palayo lang madisgrasya mga kabataan dira kundi dako na yang sakit sa ulo on the part of the school officials. Yes, sir. So sir, temporarily ano ang pagaymuon sa school kay samtang hindi pa nadara makuha? So bawalan lang namo nga magtabok dira ang mga kabataan kag butangan ng uros ang signages ang amo DRM nga hindi kamo di magtabok bawal dira kay base matuno kamo or whatever. Amo na lang. Amo na anay. Temporarily. Okay, Bubucarla. Gaulat ka na lang response. Okay, Bubucarla. Yes, Papa Dan. Nagaugtas gid si Sir Langre kay sino man labi ko na kuman principal siguro da duma wild ko na guro nga sa kanami nga field gin amo na gin kwan nila gin sus ngano man naman do gin kamasaan nila ni. Amo gigani abong badan no tisunod man kay Sir Ben nga obstacle course na da abong badan kag mayarap sa nga ako na jamboree o kon plus may kon inapatigayunan padadara sa nga jamboree abong badan ang area sa nga City High sa likod bombadan ti sakto gid na makita naton kay lapad magid abong badan no maka-enjoy gid ra iya ang mga kabataan bombadan ti dako gid nga kahalitan ang mga nabutang dira nga mga duta, mga debris, mga kung ano pa dira ang nabutang bombadan pero makita naton duta gid ya bombadan ang ginpang butang dira bombadan. Kaya mo gani ti tanawon tani kay napadangat naman ni Mr. Hilangri sa kay Mayor Albi Benitez basi maaksyon na naman niya. Amo gid gani bombadan so kabay nga maaksyonan bombadan ang concern sa nga Bacolod City National High School bombadan. So bombadan igadugang ko na lang ini isa ka dance instructor ang gintiro patay sa may Burgos Street, Barangay 4 sa may Prince Hypermart, Hinigaran, Negros Occidental, Abomadan. Ang biktima diri among ginkilala kay Clint James Tumasar. 30 years old, isa ka Zumba instructor kag residente sa Barangay Narawis sa Hinigaran, Negros Occidental, Abomadan. So ini siya
padulong ini siya sa isa ka dara sa may galyon Bombodan. So mapasulod pa lang ini siya kung tani sang hinali na lang ini siya naging na tiro sang wala makilalaan nga lalaki nga gasuksok sang stripe nga t-shirt kag mayara sang gasuksok sang brown tactical pants 6 pockets kag dark color nga baseball cap Bombodan. So after sang gintiro ang biktima, ang suspetsado nagsakay sa Yamaha Mio 125 F1 nga scooter Bombodan. Sa subong nagapadayon ang investigasyon sang kapulisan sa Hinigaran Municipal Police Station Bombodan. So Bombodan, pamatiyan nato ng pakayagi kan kay Pulis Lieutenant Colonel Neserato Sabando. Nabigla rin kami. Ang nangyayari. Kanina mga 18 ng umaga. Na allegedly na balalsikan dun sa si Clint James Tomasal. Doon na Padihilaw. 40 years old. November 18, 1991 pinanganak. Isang lalaki at single, Sumba instructor at president ng Barangay Narawis, Hinigaran, Negros Occidental. So siya ay Sumba instructor. So doon sa press hypermart, doon siya sinundan ng suspect at binaril ka agad sa ulo. Sir, sa investigation niyo po, ilan po yung suspectado, sir? Isa lang. Isa ang suspect natin. Isa lang. Ano po yung suot ng suspect, sir? Ito, identified siya, pero siya wearing striped t-shirt and brown tactical pants. Okay. Dark colored baseball cap. Yes, sir. So, after, sir, ng after nung binaril niya na po yung biktima, saan po pumunta po yung suspect? Wakas na. Sir, may ginamit po siyang vehicle po sa pagtakas niya? Mayroon siyang Yamaha Mio 125. Okay. Scooter. May naghihintay na po talaga sa kanya or siya po yung ng motor? Siya lang. Posible po na sinundan po ng suspetsado yung biktima? Nandito sa report po, sinundan siya papunta sa Galleon Enterprises Hypermart. Papunta pa lang further. Papunta siya doon kasi nasa 18 pa lang. Doon sa labas siya binaril, hindi sa loob ng okay. Front lang ng Hypermart. Sir, ano po yung trabaho ng biktima, sir? Zumba instructor. Okay. Sir, wala naman pong background case yung biktima dyan sa Hinigaran po? Wala. Okay. So, ano po yung initial investigation niyo po dito, sir? Ano po yung rason, sir? Sa ngayon, hindi pa natin ma-determine kung anong motive talaga ng pamamaril dahil i-imbestiga pa ang mga pulis natin ngayon ongoing. Bombodan. Okay. So, Bombodan, ongoing ang investigasyon sa kapulisan sa Hinigaran Municipal Police Station, Bombodan. So, Bombodan, igadugang ko na lang ini, no? Doon ka na magiging subong sang igalaga. Iubusan na lang na. Yes, magiging Bombodan. So, Bombodan, ang isa diri ka suspetsado sa gimpatigayon nga by bust operation sa katapos sa San Carlos City Police Station sa Salasuriaga Street, Barangay 6, San Carlos City, anak o kung bata sa alkalde sa Calatrava, Bombodan. So, bali, ang subject diriya sa by bust operation, amo si Chito Atienza, nga mayara ini siya sa previous nga case Bombodan. So ginahibalo pa sa kapulisan sa San Carlos City Police Station kung paano ini siya nakagwa sa prisuhan Bombodan, pero ini siya sa gyapon din consider nga street level individual kag Bombodan nakibot ang aton sini nga mga kapulisan nga mayara pa sang duwa sa mga nagahupot, no, o kung nagabaligya sang illegal nga droga dito mismo sa puluyan ni Chito Atienza nga kanday Nestor Era Jr. kag si Rosalia Nimenso Bombodan. So ining si Nestor Era Jr. amo ini siya ang bata sang alkalde sang Calatrava municipal akon sang banwa sang Calatrava Bombodan, no. So Bombodan, sa information ini siya nagagamit sang illegal nga droga Bombodan, pero wala ini siya sa list sang
drug watch list sang San Carlos City Police Station kag ti amo pa ning ginahibalo nila kung may record ini siya sa area sang Calatrava. Pero ini si Rosalia Nimenso, si Bombadan na labandera ini siya ni Tito Atienza kag si Bombadan ini siya na anhandugman nga gamit sang illegal nga droga Bombadan. So ini sila nga duha nakuhaan man sila sa ila sining posisyon sa illegal nga droga Bombadan. So Bombadan, pamatiyan nato na pahayag gikan kay Police Lieutenant Ruby Aurita. Ang subject nato nga si Chito Atienza, previously naga-engage na gid man ni siya ma'am sa illegal drug trade diri sa San Carlos. Where in fact nakuha na ni siya sa aton trupa way back 2019. And wala lang ta kakuan pagid no update nga kun nga nakagwa siya. But after nga may information kita nga nabaton nga nakagwa na ini siya, gin-continue ni ang pagmonitor sa iya. Yes, ma'am. And medyo sa umpisa nagaglaylo. And then lately nagbalik gid siya sa iya nga nga negosyo. So amo ni ang gin-continue monitor sang aton nga operatiba. And sang kagabi na successful gid ang aton nga bayba sa iya. Yes, ma'am. Still SLI Japon ni siya Bombo Carla. Ang duwa ka mga nadakpan pagid ma'am, ano ni ang mga backgrounds nila? Ining isa nga si Nestor Era Jr. and si Rosalia Nimenso. Ining si Nestor is taga Calatrava ni siya. And actually wala ni sa aton nga monitoring no. Nakibot lang gid kagabi ang aton nga mga operatiba nga aton ni siya sa sulod sang balay sining aton nga subject nga si Chito Atienza. While ining si Rosalia Nimenso may information na gid man ang aton nga mga kapulisan sini sa iya nga user ini siya and labandera ini siya sang aton nga subject person and kagabi a momento wala gid sang information man nga ato siya dito sa sulod no pero nakibot na lang kita na during the operation naabtan ini siya dito kag sa chase sang illegal nga droga boss sa ila ining si Nestor Era Jr. Tag ining si Rosalia Nimenso may nakuhaan gid sang nagaka-illegal nga droga sa ilang nga posesyon. Okay. Ma'am, i-confirm ko lang kung ining si Nestor Era Jr. related ini siya sa mayor sang Calatrava. Bata ni siya ni Mayor Ira sang Calatrava, ma'am. So ma'am sa inyo, sini nga ma'am nga pag-check man sa area sang Calatrava, may records ining duwa ni ma'am? Ining si Nestor Era Jr. as per information, user na gid man ini siya kuno dito sa sa Calatrava. And ining sa nahambal ko na ining si Rosalia Nimenso, bisan diri sa aton may information na nga habitual na ni ang paggamit niya sang droga and she is connected with the subject person kay siya ang labandera si Chito Atienza. Ini lang ang aton nga subject person nga si Atienza amo lang ni ang ari sa aton nga drug watch list. While ining duwa nga si Nestor Era Jr. and si Rosalia Nimenso wala ni sa aton nga listahan, ma'am. Okay, ma'am, ano sila nga level, ma'am, makonsider ining duwa, ma'am? Makonsider man naton sila nga street level individual pareho. Okay. Mamang area kung sa diin ini sila nadakpan, baligi na pa nag-iyahan, gid ini ni Chito, kag ma-consider as a drug den? Hindi gid naton ma-prove nga drug den siya. Considering nga ang iyang negosyo or ang iyang business when it comes sa illegal drugs is more on selling lang. But nagahatag man siya chance sa iya mga parokyano nga kung gusto magsuyop, pwede lang magsuyop dito sa iya kwarto. Pero not necessarily nga drug den siya. Yes, ma'am. So, ma'am, hindi sila napasakaan, nagid sang kaso? As of now, Bumkarla, dahulat kita sang result sang drug test nila nga ginpatigayon kagabi, no?
And aton nga IOC nakaprepare naman sa mga nagakaigo nga mga dokumento, and hopefully within this day mahingagaw naton file ang kaso batok sa ila as soon nga makaabot ang drug test results nila. Okay, sige. Wala man din sila grupo, ma'am. As of now, Bombo Carla, tikong bibig pa ang patulong nga ini, and we are hoping as days goes by, makakuha gid kita sang information regarding sa sining illegal nga aktibidades nila. Bombadan. Oh, Bombadan, tiyan mo na, Bombadan, no? kaya mo na drugs pa more. Kinulso later. Amogid gani, sakto gid na, Bombadan, no? Drugs pa more. So, Bombadan, tiyan mo ni higing kasaini nga bypass operation kahapon na Bombadan, no? Ti subong ni ginagwa nga isa ini siya gali ka bata sa nga alkalde sa nga Calatrava, Bombadan. Oh, di wait ka kinana makwanta statement ang mayor sa Calatrava. Gani, Bombadan, i-try ginaton nga malabot ang Bombadan, no? Ang iya sini nga Iloy o ko ng mayor sa nga Calatrava nga si Mayor Marilyn Era, Bombadan. Okay, sige. Bombadan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo ka na may depensa para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent for all mabawan sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Carla may defensor. Kalipay sa droga now. Hibi isa sa sulod prisuhan later. Ayo, ingagawan ko na report di Bomboan Sindol Sorilia. Ini mga school supplies sige panghatag antes pa man mag klase. No, antes pa man mga kabiyanan magbukas ang klase. Okay, sige. So, ara na ang aton nga mga school supplies na pamakan na ini. Ready na ginanang inyong panagtag. Tanaw na ito labi sa report ni Bumbuan. Kaysa nagligad ng mga administrasyon nag-December, kung di ka bukas ang klase, Hunyo. Huwag pang pahatag ng school supplies, nag-Unyo, nag-Hulyo na, nag-Agosto, nag-Setyembre, no? Nagtapos na ang June bride, damo na pinangkasal, naglabot ng July, nag-Agosto na nagtikiriwi, huwag pagyapon, hasta nag-Setyembre na, nga nag-Bermant na, nag-Oktubre na Mascara Festival, hasta nga nag-November, nag-Tigkalalag, hasta nag-Christmas. Pagka-Christmas, para panghatag sa una mo. Kamay pang hindi nila masulit ang mga umusin nga sitwasyon. Sabi ka niya, Bumbuan, please come in. Bombodan, ginapasiguro ina sang subong nga administrasyon nga hindi na masulit bala sa mga tinalikdan to ang experience sang paghatagay sa mga school supplies. Kay suno dre sa konfirmasyon sa aton sa Bombo Radio sang chairman sang Committee on Education sa Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod, Al Victor Espino, since mayara na sang go signal halin kay Mayor Albi Benitez sang tinalikdan iya nga si Mana Bombodan nga manghatag ang syudad sang school supplies base sa ordinansa nga ang ordinance nga ni author ni siya ni former Councilor Cesar Distrito nga every year dapat ang syudad manghatag sang school supplies. So next week most likely may bidding na. Kay on the process subong sang identification, meaning gina-check na pila gid bala ang numero sang mga kabataan nga hatagan sang school supplies. Ini ang ginatumod naton sa mga elementary school students sa siyudad sa Bacolod. Kay once ma-identify ni siya Bombodan suno kay Councilor Al Victor Espino, masugod na sila sang bidding kag Bombodan, although August na subong pero tihambal niya ang face-to-face classes will be on November pa man, no? November 2, so before that ipanghatag na nila ang school supplies sa mga kabataan. So which means August, September, October, more or less mga duhak bulan sobra Bombodan ang preparasyon sini sang syudad sa Bacolod antes nila mahatag ang mga school supplies. Pamatian naton si Councilor Al Victor Espino. Well, ang atong school supplies, no, we are on track. Si Mayor Albi has declared already that we will, no, be giving the provisions to our students. Matag kita sang school supplies. This is a product of a city ordinance. Ngagin author ni Wala panawagan naton dapat former councilor Attorney Cesar Distrito kag may alokasyon ining 15 million pesos. No? So we are now on the process of determining kung pilagi ng aton nga enrollees
pilang aton kinanlanon, and ang aton nga possible fund sources are from our special education fund and our general fund. Saan mo bidding? We hope, no, para malambot nato ng timeline, hindi pa sa August 20 ang distribution. So August 20 will be the opening of classes. However, our classes will be on a blended format. Ang actual nga face-to-face will be happening on November 2. So we are exercising all means nga para ma-deliver naton, and this will be the first time nga ma-deliver naton ang, hopefully, no, nga ang ma-deliver naton ang school supplies on time prior sang opening of face-to-face classes. Waay pa ko kabalo mabalaan ni siguro hopefully by next week. But with the closing of the week, siguraduhin naton nga tanan are already in order. Na-determine na ni Attorney Chu ang number of... Wala pa kami nakaistorya, but masaka ko siya karon, mangkuton ko siya kung pila because he was tasked to review kung pilagin ang exact numbers. Yes, we are considering this as an urgent matter because ever since no sa akon nga pagdumdum wala gid nahatag on time. So sa idalom sa administrasyon ni Mayor Albi, tingwaan tagid nga malambot naton ang timelines nga mahatag naton ang school supplies on time. School bags, may aran na siya usually school bags and of course the school supplies, notebooks, writing pads and pen. So, Bombodan, gina-consider ini, no, sang subong nga administrasyon nga urgent, meaning siguraduhin nila nga by November, mahatag nila ini sa pagbukas ang face-to-face classes. And hopefully makasugod na ang bidding sa masunod iya nga semana, no. So so far Bombodan sa aton iyang kauturan kay sa aton ni mga kabombo amo inang update kay kinibalawan ta by Monday, di ba? August 22 sa mga public schools masugod na yang klase, although sa private na iyate nag-iban nagsugod na, pero ang public schools siya Bombodan sa Monday pa. So hindi pa ni sila sa Monday makabaton sa school supplies, pero ginapasiguro sang syudad nga before ang November, sa November mahatag gid ina iya ang mga school supplies Before November. Oo. Basta November 2 hambal niyang klase mo, before that mahatag nila as a face-to-face namin naton na Bombodan sunod sa kay counselor Diba lang ni by next week kung makasugod na sila sang bidding. Ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Mayo man ako makahingagaw ang mga school supplies. Okay, para nga hindi na magka-problema pa mga ginikanan. 1 minuto na bilin ka mga dagat kita sa tagnang alas 2. Ginakulabos kita sa oras. Dili sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa untop na makita buwas. Upod sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang
ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman
sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayeras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang